Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Tagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kamusta ka mo ni Usang? Okay lang. Nadulaan ka na blasanggana kay Usang? Kag simuli paghihapon ang gusto mo? Si Usang, dito na nagatinir sa ama niya. Kaya wala na sa Gapauli kung Domingo. Kag wala na kami magkita nga duha. Amo gali? Pero nga aman Migbaldo, Kung makita mo siya, silinga siya nga maghalong. ha? O nga si Rob lang naghahandom sa iya sa pagpatay? Sang una may tao nga naghandom sa pagpatay sa iya. Ugaling kay nabtan ko siya sang nagapamunit ako sadto sa aton sudan. Hindi Ah. bala? Oo, gusto. Nadumduman ko yun na, Migbaldo. Amo galing nga ginabantayan ko siya kung magpauli sa kung Domingo sang hapon. Pero subong nakahibalo ako nga dito na sa nagatinir sa ama niya. Tugod, amo lang gusto sang ama niya eh. Amo gali. Basta isiling mo sa iya na maghalong lang siya. Ate, sige. Salamat kid sa imo, Migbaldo. Hambal ko yun na sa iya. Amo naman lang kinahanglan mo ang pagpanomdom sa kay Usang. Dala na lang ina.
Ang matuod, nahidlaw man ako sa imo migtom. Amo gali. Pero Galing, madamo sang ginasugo nga akong boss eh. amo gali. Madamo pa siya sang trabaho nga illegal. Amo gali, Migbaldo. Pero hindi kayahan sila magbalik naman sa prisuhan? Darakpon ka pagkadaan eh. Hindi na matabo ina, amigo Tom. Bright na ako subong. Hindi na ako mangin matay bangod lang sa isa ka babae. Ako naman ang ginaigo mo, Migbaldo, ha? Pero bright naman ako subong. Abi mo lang. Apir! Apir! Malayo nini. Ang usang ginatumod ni Daryl. Amo ang usang nga naluyagan ni Migotom. Gusto ni Daryl nga patyon si usang. Kapos mo lang buhaton ina. Pero das hindi ko mabuhat. Tungod malahalon siya kay Tom, ang akong amigo. Apang ano ang sala ni usang nga gusto ni Daryl nga patyon siya? Ahaw man lang siya isa ka maid? Kag wala ko sa makuha, kung amo man lang sinampatyon ko. Apang nga, sa anong rason? Excited ako nga makaabot kita sa San Fernando, Rosie. Amo man ako. Matahom kid ba lang San Fernando? Oo, matahom ko no. May balaan naton ina kung makaabot kita dito. Ay, ginauhaw ako. Mabakalaan na ako sa soft drink sa kantin Sige. Hulatan ko ikaw diri. Sige. Kadamo sang pasahero diri. Tanan sila. Makadto sa San Fernando. Ba? Atong tao nga nagatalikod. Si Harry pala ina? Do siya gid. Apang nakahibalo ako nga hindi siya si Harry. Kinapananaw ko lang siya. Amoy na nagkakatabo sa akong permi. Makita ko siya nga nagalakat. Apang nasalaan ko lang dali siya. Ay, hindi siya madula sa akong kaisipan. Bisan pa nga ginatuyo ko siya nga kalimtan. Pakasal na ayan siya kay Hana. Ay, Hari. Paalam sa imo. Apang bisan din ako makaabot. Dala ko perming aton masadya nga naglikad. Okay na bala, Daryl? Nahuman na bala ang plano ni Baldo? Agud mapatay niyang usang nga to? Bahala siya kung anong buhaton niya. Mahimo niya nga patyon ang maid niya ato. Sabisan ano nga pagi. Kag wala sang may mangita sa iya. Buwas, suguon ko si usang nga mag-grocery. Mahapos siya nga mapatay sa sulod sang tindahan. Madamos ang tao dito eh. Kag wala sa makakita sa iya. Kung may maghando sa iya sang matalom kaayo nga kutsilyo. Okay. Hambalon ko karon si Baldo. Sige. Tagpahibalon mo ako dayon sang resulta, ha? Basta ikaw, Lynn. Sweetheart.
Luyag ko ngang madason mo nga ibalita. Amo nga patay ng usa nga ina. Bantayan mo siya sa merkado. Mamalaklon siya karon. Kag sa kadamos ang tao, hindi makatalupangod ang bisan sino nga nadosan mo na siya sang patalom. Amo na sila kahapos. Mahapos pa ina sa 1 to 3. Gani kinahanglan niya matuman mong akong ginasugo sa imo, Baldo. Para nga magapabilin ka nga ginasaligan ni Darrell. Amo gali ining San Fernando, girlie. Mataho matuod. Kung mag-amo sini, malingaw kita diri. Mapaayaw-ayaw kita bakasyon diri. Kag sinang makapakot? Basi, diri naton makita ang aton nga Prince Charming. Ikaw, wala ka ba lasang nabilin nga Prince Charming sa inyo? Wala. Kun amo, pangitaon naton sila diri. Okay lang sa imo? Okay. Salamat. Nakakita giman ako sang trabaho diri sa San Fernando. Waiter ako sa isa ka restaurant diri. Kag bisan paano, mabuhi ako. Apa nga mga kabayo dito nga ginaatipan ko. Kabay pa, nga si tatay ang maatipan sad to. Binbilin to sa ako ni Uncle Peter. Apang subong, malayo na ako. Kagambot kung makabalik pa ako dito. Kag si Rosie, ayan nalimtanan niya ako. Kasubo sining natabo sa akon. Apang hindi pa ining tion. Agud nga makapahibalo ako kay tatay. Kag kay Mama Veronica kundi na ako. Hindi pa ining tion. Maglakat ka san temprano, Osang. Madamo ako sang ipabakal sa mga grocery. Oo, Ma'am Molly. Malakat na ako. Magbalik ka dayon, ha? Kaya may kaladtuan ako. Ati, oo, Ma'am, Mabalik ako dayon. Kuhaon ko lang ang listahan sang imugin pabakal. Ato na siya. Hindi ka na makabalik diri, Osang. Amo na lang ining katapusan ko nga pagkakita sa imo. Nagahandom ka nga gubon ang plano ko. Ikaw ana ang dulaon ko sa banas ko. Hello? Ako Darrell. Oh, Len, sweetheart. Anong balita? Nakalakat na si Osang. Mamakal siya sa grocery. Maging babakal ko sa iya. O ano? Handa na ba lang tao nga ginsugo mo para nga magpatay sa iya? Handa na. Kag hindi ka magpalibog. Maghulat ka na lang sang balita nga may isa ka babae nga ginpatay sa downtown. Kag kung sinong nagpatay, wala pa madakpan. Sige. Mahulat ako, Darrell. Apang luyag nga wala sang hasol nga krimen, ha? Akong mahibalo. Isalig sa ako ng tanan. Nagsiling si Bossing. Nga rin na dire sa merkado si Usang. Kilala ko siya.
Kag hindi ako mabudlayan sa pagsunod sa iya. Ato siya. Siya ina. Si Usang. Kag nagaupod siya sa madamo nga tao. Nga nagadali-dali man sa pagpamalaklon. Kagaring patalom sa akong bulsa. Inguran ko lang siya. Kag idasok ini sa iya kilid. Tapos na siya. Amo lang siya nakapos. Amo lang inang buhaton ko nga pagpatay sa iya. Pagkatapos, malakat ako nga daw sa wala lang sang ano. Kag makita na lang kag mabilin si Usang nga nagahugsoy na sa duta. Kag wala na sang kabuhi. Madali-dali ako sa pagpalapit sa iya. Sorry lang, Usang. Pero kaina pa ako nagahulat. Hello? Ate, anong natabo? Kaina pa ako nagahulat. Hulaton ko ikaw diri sa akong apartment. Hindi kita magamalanay sa telepono. Tungod delikado. Apa nga Mahulat ako sa imo diri. Ari na ako, Darrell. Anong natabo? Napalpak si Baldo. Ano? Napalpak? Siling ko hindi ba sa liga ng Baldo nga to eh. Makailinit. Naglaom ako. Ngayon din na makasinabad sa ako ng osa nga to. Apang palpak pagali? Dos anak kong tani ni Baldo sang iyan handa nga patalom si Usang. Apang hinali lang nag-alabot ang mga pulis. Kag naghalap-laag ang mga tao. May ginalagas nga kawatan ng mga pulis. Kag sang balik doon ni Baldo si Usang, wala na niya ina makita. Amo ina, nga wala niya matuman ang akong misyon sa iya. Amo gali. Lynn, sweetheart, madamo pa sang kahigayunan. Sa madason, hindi na mapalpak si Baldo. Kag parte kay Usang. Hindi lang ana naton pagambalan ng Osang nga ina. Si Rosie, among hambalan naton, Darrell. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tagdagala sa 11. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay South Tupit sa 8 kita sa bulan sang Hulyo, tig 2022. Biyernes karon nga adlaw, biyernes edisyon sa aton na pagpangalagad, magadulon naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sige pa sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Leksyon, istop-top kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga unto pagabdang kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasayin sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kita ang mabatian kag makita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaroon ka mga nagapangunang mga balita sa balita lokal, numero sa mga personnel sa bitaw ginapanubuan samtang minor committee chairmanship sa isa ka konsyal hindi makaupang agod maghimo sa madamo nga ordinansa kag resolusyon. Suno naman ini sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Boksidor nga taga Ilog nakita na ang iyang patay nga lawas matapos ini nga maanod sa baha sang nagligad ngadlaw sang Lunes. Kag sa balita national pag
Abulish mga kabinan sa PACC, gintawag sa nga pila ka mga senador nga good development. Pero daw mo man nga mga senador ang nag-conforme man sa kay anay Presidente Digong Duterte sa gintuko din ng PACC, ang Presidential Anti-Corruption Commission. Istoryahan na karon dugay-dugay. Samtang sa balita international, British Prime Minister Boris Johnson nagtaliwan na o kung nagbiya sa iya sining pwesto. Samtang may ara kita sa breaking news manual. No, ang anay Prime Minister sa Japan, si Prime Minister Shinzo Abe, ang ginlutang kag sa pinaka-latest karon nga report nga to nabaton daw wala na to sa vital sign. Although wala pa man ginadeklarar kung ibla siya na patay, ang nasabit niya nga anay Prime Minister sa Japan, Banwa, sa diin ang may invitation niya sa isa ka speaking engagement. Pagkatapos siya sining speech, no, may isa ka tao ang nagpalapit kay gini siya ang ginlutang. Kuha na to na ang dugang nga detalye sini sa aton nga news bureau o newsroom sa nga Bombo Radio Bacolod, upod sa kay Bombo Erlin Bayonita sa piyak nga linya. Bombo Breaking News. Bombo Erlin, please come in. Bamudan ginayon niya ginadala sa ospital ang anay Prime Minister sang Japan nga si Shinzo Abe or Abe Shinzo. Bamudan matapos sa ginatiro samtang nga naga-deliver sang speech sa dalan. Kay natabo ang ining insidente, bamudan magugid lamang sa may city of Nara dito sa Japan sa dughan ginaigo ani Prime Minister or former Prime Minister Abe or Shinzo Abe. Ang mga information na dakpan dayon ang suspetsado mamudan, pero hindi pa gid ma-establish sa subong kun sa diin ini siya nagplastar samtang nga hambal o kung naga-deliver sang speech ang former Prime Minister. May mga nagagwa nga mga information but hulat-hulaton ni naton kung ano gid ang mga report sa mga otoridad. Kay ginahulat subong kung ano ang iyang medical status. Ang medical status ni former Prime Minister Shinzo Abe, but he was unconscious, unresponsive. Bamudan sang naigo sa dughan. Hindi pa niya Abe may establish kung wala or tuo bala nga part sang dughan niya naigo ang former Prime Minister. Pero nag-deliver ini siya sang speech sa political event sa western city of Nara. So, sa mga local media report. May nadakpan, isa ni siya kalalaki, bamudan, medyo bataon pa manigani, young and middle-aged man. So, sa national broadcaster nila nga NHK. He was rushed to a hospital and unconscious after the attack. May yara sa mga nagagwa nga mga report nga base kon cardiac arrest pagid wala ini after sang pagtiro sa iya kay actually tama ni kay stricto gid ang gun laws dito sa Japan babudan. Kag dengdo malaka lang gid bala, very rare ang mga pareho sa mga shooting kaangay sang unlike niya gali sa Estados Unidos. Kag nakakibot gid ang tanan. In fact sa video nga makita subong sa aton na Facebook live nagkinaragkaran ng mga tawo didto asang natumba si former Prime Minister Shinzo Abe and subong ginahulat-ulat naton kung ano iyang kondisyon bangundan but ang mga nagagwa nga mga information nga daw wala siya kuno sang vital signs and he was unresponsive. So nadakpan madayon ang ining suspetsado nga isa ka lalaki medyo bataon pa ni bamudan. But so far, amo ni mga natipon naton nga information na gikan sa Japan sa liwat former Japanese Prime Minister Shinzo Abe gintiro sa dughan samtang nga naga-deliver sa speech sa Nara City, Japan. Nagapag-amot ka dughan. So, yes. Ano ni samtang naga-deliver o tapos na siya pag-deliver siya nga speech ng gintiro?
Naga-speech pa siya Bombo Dan. In fact, na may mga naga-replay ni subong sang iyang pag-deliver bala sang speech. Dutay malang abi mga tao nga nagatambong kay actually do nagatungtong ini siya sa kita mo ng abot ang tawag ganin sa ng do platform siya bala ha. Udan nga do kahoy man lang bala. Parang at least do mas mataas-taas ka kung ikumparar sa iban nga mga palita tao. na kabing tungtungan niya. Oo, amo na dara lang na yan nagatindog si former Prime Minister Shinzo Abe sang siya ang ginatiro. But hindi pagidathag subong ano to yung motibo sang lalaki nga ang gintiro niya ang former Japanese Prime Minister. Si Abe Shinzo Bomodan makakilibot man ni nagligad nga nag-resign siya mo bilang Prime Minister sang Japan kay bumayara ini siya kondisyon bala, medical condition nga daw kabudlay gid bala bulngon. So kabudlay sa iya kun sagad siya bala travel outside Japan kag baton sang mga mga diplomat sa bedra or iban pa nga mga heads of state kay tiamo ning kondisyon niya. So ag-incite niya to ang iyang health condition bilang rason kun nga ngati siya ang nag-resign asang last year Bombo Dan. So sige lang magapag-angot kita dugay-dugay kay Bombo correspondent Josel Palma, director dito sa Japan for more update sini. But amunin mga tipo naton nga mga information nga unresponsive si former Japanese Prime Minister Shinzo Abe kang gindala sa hospital. Okay, sige. Kini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Bombo Breaking News. Salamat gid Bombo Erlin Bayonita. 27 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. So wala pa kita sang mga update no, sa bagin sa iya sini nga latest medical bulletin. Pero sang gindala ini siya sa hospital unresponsive na ini kag wala na sang vital signs. Kag ang dughan ang igo niya no, sa ginang ginlutang si Shinzo Abe mga kabyanan ang nabunag ini siya sa tong September 21, 1954. Isa ka Japanese politician man nga nagserbi as Prime Minister of Japan kag nangin na presidente sang Liberal Democratic Party o kon LDP from 2006 to 2007 kag liwat ka presidente ini siya sang 2012 to 2020. Amo ni siya ang ginakabig nga longest serving Prime Minister sa Japanese history. Si Abe mga kabyanan nag-serve man ini siya bilang Chief Cabinet Secretary from 2005 to 2006 under sa kay Junichiro Koizumi kag nangin madasig lang niya pag leader sa opposition sa tong 2012. Kag ginkuan man siya, hindi na siya nga basta prime minister lang, no? Kaya antes siya nag prime minister amo ni iya nga mga posisyon, politician ini siya kag kapili ini siya mailiher. Kaya giniliher man ni siya sa House of Representatives sa 1993 election. Kag sa ulihi daw nagkuan siya nagpahuway sa politika kay may ginabat siya gani nga hindi mayo sa iyang lawas pero nagkuan ini siya nag-comeback nag-political comeback ini siya kag ginaperdi niya ini si Shigeru Ishiba nga former defense minister kag kadamo pa ini siya sa ang mga ginuyatan nga posisyon sa pungsod Japan kag isang ulihin nag-resign ni siya as Prime Minister sa Japan bangod mga kabinan sa health reason. 29 minutos sa kaligat sa tagnang alas 11 ginangan naton ang linya ni sa aton nga Bombo International Correspondent sa Japan si Bombo Correspondent
Jusel Palma. Okay, magkuha kita sa latest update direktamente dito mga kabayanan sa Japan. This time balikan naton ang pila pa ka mga dalagko nga mga issue kag topiko nga aton ginatalakay diri sa o kon pagatalakayon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ang aton isa sa mga pag-istoryahan ang ining ginpahayag sang Sugar Regulatory Administration sa aton SRA o kon ang aton nga Sugar Regulatory Administration nga si Rafika nagpahayag mga kabayanan nga aton administrator nga nagpapahayag nga may shortage nga matabo sa supply sang kalamay. Kagrabe pa itong pahayag ni administrator si Rafika. Siling niya may shortage sang kalamay nga luntad by the end of July kag early part sang August. Kung hindi kita mag-import sa Japon, ini sa pamatyagan ko may koneksyon sa pagkansilar bla sa pag hold in abeyance or gin-suspend anay. Sa pag-suspend sa iya sining sugar order number 3 ang sugar importation. Kung digin balabagan to, kung isa sa nagabalabag sini, amo mismo ang isa sa dako nga federasyon sang mga plantadores sang tubo sa bilog nga Pilipinas nga ang presidente ari di sa aton sa Negros si Mr. Manuel Lamata nga mangin kaupo daton karon daw sa aton nga talakay sa sini nga isyu ginpunggan mga kabayanan nag-file sang TRO sa korte agod nga punggan ang sugar order number 3 nga amo ang pag-import o kon sugar importation. Di karon naman daw gusto gid di si Rafika nga i-justify banwa nga kinahanglan gid mag-import sa kalamay. Kay bati ko to sa una nga hugnat kuno sa importasyon sa kalamay. Do ka nako gito kuno sang naganar gid. Way ko kay di na ko magambal kung sino may nagganar pero nakapatindog nakabakal sang nakapatindog kuno sang kadako nga balay sa Manila. O bangod sa ganansya sa rice importation, sino yan iniman? Galing kay ikaduhang hugnat sang sugar importation. Daw naunsyami ang sugar importation kay ginpunggan ini mga kabayanan. Ti karon para nga ma-justify nga kinahanglan makasulod gid ang importasyon sa kalamay. Ti amo ni daw nagagawa ang iya report nga mismo sa kay SRA administrator si Rafika nga kinahanglan gidatong kuno mag-import sang kalamay, otherwise maubusan gid kita kuno sang supply, may shortage. Pag-istorya nato nila karon banwa upod sa kay Mr. Manuel Lamata ang presidente sang UNIFED. Kag subong man sa pila pa mga pagatalakayon naton nga issue kag topiko, balikan naton ini banwa ang sabahin sang pag-abolish ni President Ferdinand Bongbong Marcos o nagid niyang executive order executive order number 1. I-abolish ang gintukod ni Presidente Rodrigo Duterte nga Presidential Anti-Corruption Commission. Bungkagon. Daw okay naman lang tani ni kanya talakay ko ni gapon pero daw hindi gid gyapon okay ko ni naton pagsumpunan subong nga may pila ka mga senador nga nagkomporme nga nagpayag nga siya maayo ini nga development maayo nga development ini nga ginbungkag ang Presidential Anti-Corruption Commission. Pero banta ko ini mga senador nga nagpahayag subong kay nagsiling maayo nga development ini banwa ang pagbungkag sang PACC. Daw mo maniguro mga the same senators nga nagpamalakpak man sang gintugod ini ni Presidente Rodrigo Duterte ang ining PACC. Kita nyo lang gid. Di ang justification sini sa nambal ta kagapon kay duplication na lang kuno. Duplication na lang ining
pagtukod sa o kung pagtukod sang PACC kay kadamo naman sang may ara naman sang ahensya sang gobyerno nga nagatutok sa korupsyon. Siling ni Atty. Baribar kagapon siya. Hindi man niya wala man niya sang problema kung nagdulubli. May gani nagdamo ya ang nagabantay da sa palibot sa posible nga mga korupsyon nga nagakatabo. Kung sa bagay, way man problema kung damo namin gani kung damo kay bululigan. Kung may Presidential Anti-Corruption Commission mas mayo pagid. Anyway, kung magpasaka kaso kung may makita daya nga kamalamalahan nga ginihimo sa pila ka mga government officials, ipasaka man nagyapon na ang kaso sa ombudsman. No? Kagang ombudsman naman kung makita nila nga may aras ang probable cause ang ginapasaka nga complaint, ang information nga ginapa-forward sa ila to sa Office of the Ombudsman, i-forward man na ang kaso sa Sandigan Bayan para madesisyonan kung guilty o kung hindi. Hindi daw mo man nakasimple, why man na nag-question ang hindi man na mag-question ang ombudsman or hindi man kita sinama technical kung magsiling nga ang kaso nga ini ginuyatan sang PACC or ang ini nga kaso ginuyatan sang DOJ nga mo nag-investigar, why man na sang problema dira kay hindi man na yang ma-file na ang DOJ or ma-file pagid ang PACC nga doble lang filing. Hindi man na matabuin na kay isa man lang ni gyapon na ma-file. O galing ti tanaw naton kung ano ang wisdom sang aton nga mga good senators nga subong nag-conformate siya good development ini. At mayo gid nga development din do sa ano bla nga wala na yasang PACC nga nagadugang sa existing naton nga ahensya sa gobyerno nga nagapangusisa sa korupsyon. Nabuhin-buhin na kundi medyo malululigwa kag mahalog-halog naman gawa ang paghihot ha. Kung may imuong kitang kakamalamalan kundi daw medyo hindi tamakulbaan kay way sa mga manugbantay dira nga under gid direct sa supervision sang presidente. Ay kasadyan. Balikan na karon dugay-dugay 37 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay sa Udto. Siling ko tapos sa tutani ang ako ginatalakay blatong manug atong gusto magtabid sa pa-Amerika sa mga manughambang sa softball sa Little League World Series. Galing may mga nagaduga magidiyatay sa information, no? May ara pagid gali kuno yang nga lihitimo gid nga mga coaches, mga coach, no? Nga mo ginaya ang kabalo sa ginatawag nga softball. Anay sa subong sa mga final na nga listing sa staff bala kag mga coaches, waay na ngalan, no? Waay na kuno ang ngalan kag may lain na nga ginbulos, ang ginbulos nga ngalan amo tong way giya sa experience sa softball. Samtang ang halinsang unaya mo na niyang naga-training sa mga kabataan. Makaupod man sila pero hindi na coach ang ila kuno designation. Ano ka matuod ini? Hala. Daw nagadalo mao. Ano ka matuod ini? Ako ya hindi lang ko magtumod kung sinugid. Pero ang information gin forward sa aton diri subungo, ang matutod nga coach sa final listing sa staff nga magapadulong sa Amerika, hindi na siya coach. Kuha na siya, lain na yang ginauyatan. Samtang atong hindi coach, nga way sa experience sa coaching, amo na yung aras sa listahan nga siya ang coach. Ay kasadyan yun. Ariglahan nyo na da, Diped. Ariglahan nyo na da. Hindi man magtama ka hindi man magtama ka bahol bla, no? Sa aton piu-piu ang pinupinuhon taman gawa, no? Parang hindi ta mabutang sa rimalaso. Sige, basta amo lang na akon dira, no? Sa issue sinadra sa Little League, okay lang na mag-inupod bisan bilog pa nga pamilya sang Diped bakulod inupod ka mo da. Inyo lang personal kwartang gastuhan nyo, no? Amo lang nakasimple na, hindi lang magpangayo sa kwarta sa gobyerno kay taxpayers money na yan mo. 39 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto.
This time, kuha ko na report sa patrol upos kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Unahon nato nining report, may kangtanan sa sining pagnubo sa numero mga kabyanan sa mga personnel sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw ikumparar sa original nga listing, original abi nga request nga muna kadamo ang personnel nga traffic enforcers daw ginapanubuan di tanawon talang ikon insaktuhan na ang kadamuon sa nga bitaw o kung sa nga mga personnel sa bitaw kaysa una sa time ni Asibutsi nagasigi gito si hambal nga kulang-kulang gidya ang tao sa bitaw. That's why nga hindi mahilob ang bilog nga syudad sa Bacolod mga intersection nga mapangbutangan sa mga traffic enforcers. Pero tikisubong ko na ginbuhinan pagid basi nakita guro sa subong administration nga hindi maging tama kadamo ang dapat plastaran sang ukon pang deployan sang mga traffic enforcers. Sa subong abi hindi pa rin sa nagligad nga samtang may face-to-face classes pa, pero tingin man ang sinambunot sa mga salakyan. Ang aton nga mga traffic enforcers ginakulangin man. Di sa itong pag-pandemic daw nagtawhay-tawhay gawa, pero by end of 2022, basig magbalik naman tanan sa face-to-face. Kay si Presidente Bongbong Marcos, nagpayag nga by November dapat 100% ng face-to-face. So amo ni ang pila ka mga ginalantaw naton nga basibla kun jutay nga aton nga mga traffic enforcers kag ati mahayar na magita dugang kun ara na ang tion nga kinanglanon gid sila. Yari ang report sa Piega Linya Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Mamudan ginbuhinan ang numero sa bitaw officers no bangod sa pagbanta man sa budget sini nga tuig 2022 according kay Police Major Junji Libano ang OIC sang bitaw. Sa babadan kumalum ta ang report ni God sa aton yara sang 280 tanan no ka mga traffic enforcers sa idalom sang Venidas Administration ni Syudad sa Bacolod. But subong din 255 na lang subong babadan. From pila gani? 255 from 280. Okay. Kung nag-255 na lang. Uy, dami so, gano'ng buhin ba? Gani. Ang diri sa 255 pamulan nga existing susubong, ngara sang 200 sa mga personnel nga kin-deploy sa tahin sang enforcement. Wala, no? 200 ka mga enforcers. 55 diri ang ara sa engineering na dason ang mga sa office pala, no? Sa administration kag ang iban pa no? Na mga librakon sang bitaw. So, komodan nga kwaon. So, di pangamusta taman gani pamodan ang ila sa nga performance, no? Kay pila pa lang man kaadlaw nga nagpungko ang aton sining nga alkalde sa siyudad sa Bacolod. So, ang ila sining nga performance wala man ginatago. Subong to sigaw pa siya. Tagid ka okay gid, no? Ang performance. According kay Police Major Liba, nga makulang pa. Bali, mapatigay na siya sa seminar bombodan sa mga inisyatibo yaman. Kay ara sa 80% bombodan ang mga tao sang bitaw nga dudaan na sila nang pang-hire lang malaliwat. No? Okay man sila sa 80% gid? Yes. 80% gid sa subo nga naga-duty ang sa una nga sa nagligad administration sila man.
Yes, mamudan, pero daan sila, as in daan na bala tapos ginhire lang sila liwat. Oo. Bali, hindi sila nabilong sang una, sa last week administration. Okay. Bali, daan sa gate. Oh, Siguro ang mga daan niya nga mga traffic enforcer nga sa traffic enforcer ini sang time ni former Mayor Puentevilla nga pag pungko ni Mayor Bing Leonardia pinanghalin man ni sila kay islan sa kay Leonardia man nga mga traffic enforcer di subong ay ning traffic enforcer nga sa una sa time ni Mayor Monico Puentevilla mo naman ang ginhire. Yes, Bamadan. Okay. No. So, ara sa 80%. Okay man sila sa hand signaling bala, Bamadan. Siyempre may experience naman sila. Pero dira ma-focus liwat kung dugangan ni ang ila sining nga seminar sa conduct no kay kadamo sa mga kauturan sa District sa Bacolod ang nagareklamo kay hindi sila makita daw mo na wala Bamadan ang bagong head no sang bitaw nga si Police Major Junji Liba ang magkayo sini kag para magbakod pag ang ila sini nga performance Bamadan. Bamadan, pamatian tang pahayag ni Police Major Junji Liba. As of now, ma'am, though close na gyud ta kay filled up na tanan ng as required. Ang ginambal ko nga required, amo na siya ang ako lang nga kita na for the meantime kay medyo hindi sa sure ang budget niya remaining na sa 2022. So nag-priority lang kita na isang deployment and then maybe ma-adjust kita by 2023. So may number lang kami subong kay close na gid ang again pa close ko na again na actually subong gina-work out ko maka print out sang final list and then I will submit sa NGC. So mga pila kita nan subong sir. Sa subong mayara kita existing 255. That includes na tanan ng aton nga mga 200 from the sa aton nga enforcers. Pag ang the rest gaman sila na ang gaman sa aton engineering, education and then admin kag mayara pa kita nga track ban. So naligad sa number mo to 80 subong to 55 na lang. Yes, to 55 nag-adjust lang kami. So that's why na may mga reserve pag man kita. The moment na ma-identify tagi kung there is a need na magdugang in coordination dito sa kay Mayor. So maybe fill in naman namon liwat. So for now, close lang po sa 255 as depende sa basically sa aton area. So kamusta nga Major ila mga performance kay pag-o pa man lang no pag-o gini sila ya? Well, amo na nga kon pa ni medyo nga adlaw-adlaw ko nga ginaman-manan sa mga dalan. Kay so far 80% sa nga aton nga mga na-hire are dating nga mga enforcers. Okay, Bumbo Grace. Yes, Bamadan. Bamadan. Okay, so kinalanon gid gyapon ang training sa sini mga daan nga mga traffic enforcer. Kay ti daw dugay-dugay naman nga wala sila ka kumpas-kumpas na sa kagidupa-dupas dalan. Yes, Bamadan. Basta gani dugay nga wala nato na practice kinang ginaya sang refreshment bala no. Refresh kay dugay nga ti ginakalawang man. Ti mas mayo nga Kailangan i-refresh sila. Ito dalawang liwat sa seminar. Kung susuliton, okay lang man. I-refresh sila pagi sa pagkandak sa training. Yes. Kaya hindi sila pag-i-refresh kag dalon sa refreshment. Okay naman kasi sa iban nga mga nag-duty pala, no? Sa iban nga dalanon Bombodan. O medyo ka pigaw tuod, no? Mas mayong mag-undergo liwat sa mga seminars and trainings para nga mabalik ang siguro kumpiyansa pag Bombodan sa kagalingon. Okay, sige. So sa subong amo ni mga traffic enforcers nga makita naton nga nakaputi na sa mga tunga sa dalan nga nagakumpas
So, grabe Yes. man ang pagtigbaliw dayo, no? Basta nga maglain na ganang administrasyon, tigbaliw man din ang color, no? Sa nagligad Oo. nga pula to, kitaon ganyan nga pula. Subong naga puti naman. Gani, mamudan. No? Nami Pula. tani kung islan na sang lain nga color, hindi lang puti. Kaya ang puti daw, hindi mo masyado makita. Ang man gani, mamudan. Ambot ko na nung Nakita ni- obserbasyon sa aton nga mga kuturan nga nagaagi sa dalan, ang aton nga mga traffic enforcer subong puti ang ila ginasuksok nga bayo, ang sa upper bla nila puti, no? Ang pamangkot ti okay lang ni siya nga amo ning color, although nga ti amo ng color abi political color ni Albi Benitez, pero mas mayo ta diya sa mga gadire sa traffic ang color sang ginasuksok. Dahil na blang striking colors, bala nga layo pa lang makita mo na gidlaw. Yes, mamudan, mas nami kung mayara sang more emphasis bala, no, sa color, just like Abby, butangan to sang blue, nga duga silk bala, no, gidlak balang color, may white lang, para makita agad ang mga traffic enforcers. Kay kung puti lang mamudan, mawayawan ko ligad pangita mo. Oh. Kaya wala pa print ang iban, no? Ilang ang mga bayo, wala pa print. Nakaputi lang, gid plain lang. Ang iban, di may print na. Basta may gidya, kung ma-emphasize gid ang ila sining nga bayo at traffic enforcers, kay para nga makilala gid sila, no? Although nga may ginasuksok man is lang vest, nga may reflectorized bala. Yes, Nga ano na gining color niya, neon color na siya nga green mo, no? Pero lain pagidya siguro kung ang ginasuksukin mismo ang color niya bla kaisog blaw. Oo. Kung hindi ka mo sa kung hindi ka mo sa pula, pangitaan ng lain nga color nga blang layo pa lang makita mo na nga nagabaga-baga blaw. Gani, kay para bakod pa gid, no? Kaya mo na walan tatak ano bala, asenso, Aha. di ba? Sige nantara pa mo dahil basi mo mag-uma na nila sa nga uniform. Oh. Butangan tada orange para nga mas silaw pagid. Kung ang pula to sa una, masilaw ka na to sa color. Ibutang tabla orange subong para nga kitaong gid mga traffic enforcer. Yes, striking brown sa mata, numudan. Nami kung may combination nga masilaw-silaw nga color. Aha. Umumadan, amo ng berita nga nagikan sa Pasul. Ini si Bombo Grayson na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 9 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 12. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Kay dugay-dugay ara naman ang aton nga Bombo News Center. Anyway, isa pagid sa aton nga pagatalakayon banwa, no? Patsimpuhan ko lang ni kay istoryahan tagid ni ang sabahin sa edukasyon. Kundi sa nagligad to ginpa ipa-review ang ining K-12 program sa DepEd. Ang akong suggestion kung ipa-review niyo na gid man ang K-12 program, reviewhan na lang dayon ang mother tongue, no? Ang gipatuman nga mother tongue wala gid pulos. Wala gid sang pulos ang pagpatuman sini mother tongue mo ning ginadumtan ko nga ipa-review. wala labot sang K-12 ang mother tongue ipa-review. Pila na katuig nga ginapatuman ini mga kaibigan ng mother tongue, pero until now ambot ano ang signifikante kag may kayuhan nga ginadulot sini sa mga kabataan be? Kay hindi ta naman pwede nga balikan pa to ang isang una nga lingwahe. Kay na-create na gani ang bago subong nga mga tinaga para mapapos ang pag-communicate naton. Anay nga napapos ng pag-communicate naton, mabalikan tatoy ang mga dinumaan. Di ko magamo naman lang nga balikan tan dinumaan, itudlo naman lang ang alpabito nga sinang unang alpabito sang pungsod Pilipinas, ang alibata. Ang alibata lang nga kwan. Kada na sang alibata. Alibata nga ano ni nga aton yang kwan nga klase sa pagsulat, no? Ang alpabito nga alibata mo nang balikan ta naman abi. Imagine mo na banwa nga
Huwag isang kapuslanan ang ining kuan mo, ining mother tongue nga ginatudlo sa mga kabataan. Sa bago subong nga committee chairman sa Committee Education, pamangkuto naton abi. Sa dason si Mana lang niya, i-reserva ko ning issue kag topiko kay sa dason si Mana paburuan tani ang sabahin sang mother tongue, ipamangkot na bisang sa bago naton subong nga committee chairman sa Committee on Education. Sige. So, nami man nga pag-istoryahan kay isa man isa naghatag sang sakit sa ulo sa mga kabataan. Nadumduman ko lang ni Banwa, may nakita ko nga post bala sa Facebook nga nag-aisip siya sa numero nga isa ka manunudlo, guro, guro tong ginaisip niya tong. Siya napulog 7 kag 2, napulog 7 kag 4, napulog 7 kag 5. Sa inyo, abi, mainisipay kita. Mga may istorya pa kita mga kalimaan. No? Kalimaan kag 1, kalimaan kag 2, kalimaan kag 3. Isa kalaksa. Tikita mo na, no? Di sino makintindi sa isa kalaksa, abi? Itsura ni Education Secretary Briones, oh. Ayo, do typical gid nga manunudlo no alin sa una blao. Ina madumduma mo pa sang elementary ka nga may mga teacher ka blang nga shadow ka terror blao. Pero maayo man to sa una Banwa, no. Bisan mga terror mga mister nga pang hampak stick sa palad kung magsala ka sa spelling. Buga paningwa ka man nga hindi magsala sa spelling mo. Sa spelling pala nga daan kun pila tong imo nga wrong. Amo man ang ihampak si mo palad sa stick. Grabe sa una. Pag siling nga 1 to 10 nga spelling abina sa 1 to 10 ang imong nag-correct nga spelling 8. Ti may duhagid mo, duha man kalagapak mo. Sige. Isa sa aton nga baga istoryahan kag dapat nga matutukan para nga mapasanyog naton ang mapasanyog naton ang sistema sa edukasyon diri sa pungsod Pilipinas. Plus pagid nga ang DepEd, ang mga public schools na tingala kita Banwa nga kundi pa to public school nga iya ka gobyerno nga supisyente kayo sa pundod lagko ang mga sweldo, tanan gina-provide, may mga chok allowance, may uniform allowance, tanan may akapera, may kung ano-ano pa da. Dito pa kay daw hindi maayo ang produkto sa mga naggraduate sa pampublikong eskwelahan, no? Iniya pasensya na sa mga maigo nga mga manunudlo o kung mga nagatudlo dira sa public school, pero amo na yung obserbasyon sa halos tanan. That's why kung may kwarta ka, mas ginapakamayo mo ang imong bata ipa-eskwelahan mo sa private school. Kay grabe kay diya sa private school kag daw mas madamo blang matun-an sa kabataan kung sa pribadong eskwelahan ikumpara sa pampubliko nga sa pagkamatuod suli ini Banwa. Dapat ang pampublikong eskwelahan amo yang mas pinakakampiyon ang public schools nga at tanan nga resources ara mo. Ang sweldo sa mga maestra praktikal lagko. That's why gani ang mga manunudlo nga sa private schools. Kung may tsansa pa lang nga makasaylo sila sa public school, masaylo sila sa public school. Kaya lagko yung sweldo. Ang tanan ginasupply man may mga amo na siling ko may chok allowance, may uniform allowance, may allowance nga gikan sa syudad sa Bacolod o kung sa diman nga LGU. Bastante may mga kung ano pa nga mga bonuses, may mga performance bonus, may kung ano pa yung mga kadamo mga bonus. No? Kadamo mga bonus, galing ang problema lang. Damo mga bonus, damo man ang hunos. Tanan ara, ang resources ara, building ara, way problema. Kag hindi ya mapurdoy, hindi ya masiling nga ma-delayed ang sweldo. Abansi na yung sweldo, ay ka-delayed. Pero sa gyapon do ka pigaw sang mga pangtudlo, no? Ano abi kay halalang training, ang mga nagakandak sang training kag seminar da ang katuyuan hindi man niya para mapasanyog ang pagtudlo kundi para sa ilang promotion. Ti kun ano-ano lang mapinsaran nga siya muning innovation daw pero impractical nga mga innovations. Impractical kay daw hindi manggid sila hands-on ining mga naga-seminar nga sila nakaagi sila sa kun ano ang pagdeal sa mga kabataan. Ang ilaba sila nga sila nga pag-research mo niyo maseminar naman ta. Kay kuan naman ta kay kun damo naman ta sang seminar ti amo naman ni kapital naton sa ranking para sa promotion.
O doon mo na kung nagkakatabo. Sige, magabalik kita mga kabyanan. O kung sa ito yung pagpanumbalik, may kaupo na natin ang Bombo News Center. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infection. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Kamo nga ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ng Biyernes, Hulyo 8 na 2022, sa ulo ng ating mga balita. Sa international news, dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe pumanaw na matapos umanong binaril habang nagtatalumpati. Samantala naman, usap-usapan pa rin ngayon ang Pangulong Marcos posibleng magtungo ng New York sa buwan ng Setyembre para naman magtalumpati sa United Nations General Assembly. Ang sangkap naman sa paggawa ng tinapay patuloy na tumataas habang ang presyo din ng tinapay posibleng magtaas din ayon yan sa Flour Millers Association. Samantala naman, sa ibang dako ng balita, yung Energy Regulatory Commission abay may payo din sa publiko. Magtipid naman sa paggamit ng supply ng kuryente sa harap ng hindi kontroladong pagtaas pa rin ng presyo dulot ng iba't ibang dahilan kabila ng patuloy na giyera doon sa Europa. Ang cabinet members naman binibigyan ng kalayaang maglabas ng kanya-kanyang mga abiso, hindi na obligadong idaan pa sa Malacanang. Sa police report naman, 2 maintenance crew patay, 2 sugatan sa pag-collapse ng isang elevator sa isang gusali sa lungsod ng Makati. At former Catholic Bishops Conference of the Philippines President Archbishop Lagdameo pumanaw na rin sa edad na 81. Sa sports balita naman, Pinoy WBC World Champion Mark Magnifico Magsayo at dating World Champion Ray Vargas nag-face-off kanina bago naman ang big fight sa linggo doon sa Texas. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Ginulanta ngayon ang Japan maging yung ilang bahagi ng mundo sa nangyaring pagkabaril kay dating Prime Minister Shinzo Abe kanina. Sinasabing patay umano ito at habang nagtatalumpati daw ito sa isang camping event at bigla na lamang umalingaw-ngaw ang magkasunod na putok. Agad naman umanong isinugod sa ospital itong si Shinzo Abe. Sa ngayon, wala umanong vital signs at ang unang isugod ito. Pero ngayon, ang mga report na tatanggap ng Bombo Radio Philippines ay binawian na ng buhay ang dating leader ng Japan. Si Abe ay 65 anyos at siya po ay naging Prime Minister ng Japan at naging presidente ng Liberal Democratic Party mula taong 2006 hanggang 2007. At muli siyang nakabalik sa pwesto 2012 hanggang 2020.
Siya ang itinuturing na pinakamatagal, longest-serving Prime Minister sa kasaysayan naman ng Japan. Mamaya patuloy tayo magkipag-ugnayan din sa iba pa nating mga correspondent dyan po naman sa Japan sa naturang nakakagulat na pagbaril sa dating leader ng bansang Japan. Samantala naman, si Pangulong Bongbong Marcos ay posible namang magtungo ng New York sa buwan niya ng Setyembre para magtalumpati sa United Nations General Assembly. Alamin din ang ating pag-uulat hinggil sa balitang yan. Samantala, sa iba pa nating mga balita, matapos na purihin ng ilang mga senador, kinilala rin ng ilang political analyst ang hakbang ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagbuwag sa ilang mga tanggapan na dating umiiral na karaang administrasyon. Pinuri rin ni Professor Tony Lavinia, dating dean ng Ateneo School of Government, ang pag-abulis ni Marcos sa Presidential Anti-Corruption Commission at ilang pang tanggapan. Aniya, indikasyon daw ito ng good management style para maging simple yung mga government functions. Ayon pa kay Dr. Lavinia na dati rin nagsilbi na undersecretary, marami naman daw paraan para habulin ang mga tiwaling opisyal ng pamahalaan kahit wala na ang PSCC. Pabor din ito sa desisyon ng Malacanang na hawakan na lamang ng Office of the Executive Secretary ang dating mga function ng PSCC. Batay nga sa desisyon ng Pangulong Marcos, ang abolition ng PSCC ay ibibigay na ang mga anti-corruption functions nito sa ilalim na lamang ng Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, habang yung Cabinet Secretariat na umaasisti naman sa Presidente sa mga cabinet meetings ay babalik na muli ang trabaho nito doon naman sa tinaguriang PMS. Ito po yung Presidential Management Staff. Samantala naman, mga sangkap sa paggawa ng tinapay abay patuloy pa ring tumataas, kaya naman yung presyohan po ng tinapay posible din na magtaas. Mga detalye na yan mula kay Bombo Gerald Ulip. Tama ka dyan, Bombo Elbar. Hindi nga raw malayong tataas pa itong presyo ng mga tinapay dahil na rin dito sa pagtaas ng presyo ng pangunahing sangkap na ginagamit dito, yung harina. Kasunod na rin ito yung patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay Rick Pinca, itong Philippine Association of Flour Millers Incorporated, itong lahat daw ng factor sa paggawa ng tinapay ay tumataas ang presyo sa ngayon. At yung harina sa paggawa ng tinapay ay galing daw yan ngayon sa Estados Unidos, Canada at Australia. Anya, nagkakaagawan kasi dito sa supply ngayon ng trigo sa buong mundo dahil sa digmaan sa Russia at Ukraine, kung saan naman ang gagaling ang maraming supply ng trigo. At sa atin ngang panayam noong isang araw dito sa nagmamay-ari ng isang bakery sa Makati City na si Arthur Miranda, sinabi nitong yung presyo ng kanilang tinapay sa ngayon ay nagtaas na ng hanggang piso dahil na rin dito sa halos lingguhan daw na pagtaas ng presyo ng mga produkto o itong mga sangkap na ginagamit sa paggawa ng tinapay, kagaya na lamang ng asukal, maging ang harina. At sinabi niya na nagtaas itong presyo ng kanilang tinapay at posibleng masundan din ito sa mga susunod na linggo. Kung na nito ay meron naman siyang kahilingan sa kasalukuyang administrasyon. Narito pa ang tinig ni Arthur Miranda sa panayam ng Bombo Radio. Yung sa ngayon naman, wala rin naman tayo masyadong magagawa kasi nakadepende rin sa sitwasyon sa labas ng bansa eh. No? Kasi yung presyo ng langis sa labas ng bansa, presyo ng trigo sa labas ng bansa. Although maganda naman siguro yung pinaplano ng bagong upo nating presidente kasi siya nga hawak ng Department of Agriculture, no? So siguro meron siyang plano na baka naman pwede magtanim na lang tayo ng trigo imbes na mag-import tayo. So yan yung ating panayam dito sa nagmamay-ari ng bakery dito sa Makati City. So yun nga, Bomba Elmar, ang sinasabi niya kung pwedeng pag-aralan daw ng Department of Agriculture kung posible may mga lugar sa Pilipinas na pwedeng magtanim naman ng trigo para hindi na tayo kukuha sa ibayong dagat dahil sa ngayon nagkukulang na itong tinatawag na harina dito sa bansa at hindi rin sila sigurado kasi dito sa cocoa flour or itong harina naman mula sa niyog
dahil hindi nila alam kung ano yung kalalabasan ng kanilang ititindang tinapay kapag yan na yung ginamit nila, Bombo Elmar, Bombo Everly. Bombo Gerald, sabi nga yung payo sa atin ng bagong DTI Secretary, dapat sa panahon ngayon matuto rin tayong tumanggap ng mga options, ano? Yung mga native nating mga pagkain, ano? Yung sa lupa na tulad ng ano tawag ito? Kamote at iba pa, Bombo Gerald, di ba? Sa hirap ng panahon, matuturing tayong magtungo sa mga dapat na kainin na makakatipid at doon sa ating mga kababayan natin, ano, Bombo Gerald. Oo, Bombo Elmar. Actually, may inilunsad na yung coco pandesal, yung gawa na dito sa flour or yung harina na nanggaling sa itong tinatawag na niyog. At meron din, Bombo Elmar, actually maraming mga version. Meron pa sa probinsya yung mga tinapay, yung malunggay na pandesal. Meron na rin, Bombo Elmar. Do gumagamit pa rin sila ng kaunting harina para panghalo dito. At yun ngayon, yung sinasabi, pinag-aaralan ng DOST na kung pwedeng gamitin itong harina mula naman sa niyog. At mayroon nang inilunsad dito noong nakaraang buwan yung isang bakery dito sa Manila para na rin siguro maibsan yung kanilang problema dito sa mataas na presyo ng harina. Na itong harina ay mula yan sa trigo na galing naman sa ibang bansa na kinukuha pa natin doon. Kaya medyo mataas yung presyo ngayon dahil sa digmaan doon sa Ukraine at itong Russia, Bombo Elmar. That's right. Ano? Sige, Bombo Gerald, maraming salamat sa mga tips mo. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pa nating balita, nilinaw ng Department of Health na nanatiling voluntaryo at hindi mandatoryo itong pagbabakuna kontra COVID-19 sa bansa, kabilang itong booster doses. Ginawa ng ahensya ang naturang paglilinaw matapos ang napaulat na pagpayag umano ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa proposal ng Department of Health na pagmamando ng pagbabakuna ng unang booster dose. Iginit ang tagapagsalita ng DOH at Undersecretary Maria Rosario Vergeire, maging yung kanilang ahensya ay walang inisyu na anumang statement na mandatoryo na ang pagbabakuna kontra COVID-19, gayon din sa booster dose. Paliwanag ni Undersecretary Vergeire na kanilang binibigyan din ang pangangailangan na may taas ang antas ng nababakunahan ng booster dose sa ating bansa dahil sa nakikita raw ng ahensya at ng eksperto na mga humihina na yung immunity ng populasyon ng ating bansa. Gayun din, andito kaya Undersecretary Vergeire, under review pa rin sa ngayon itong panukalang pagkasama sa unang booster dose para masabing fully vaccinated na ang isang individual. Noon na rin tinihag ng Pangulong Marcos na kanyang suportado nga itong pagbibigay ng anti-COVID-19 booster dose sa mga bata kasabay ng target ng bagong administrasyon na pagpapatupad ng 100% ng in-person classes sa buwan ng Nobyembre. Samantala muna, bago tayo magpatuloy, kasama na natin ang ating Bombo International News Correspondent dyan po naman sa Japan. Nakakagulat po itong pagbaril. Di umano, dito po naman sa dating leader ng Japan na talagang kilala siya sa buong mundo, si Shinzo Abe. At mula dyan sa Japan, ang ating Bombo Correspondent, Miss Leia. Kumusta na ngayon? Anong oras pala ngayon dyan sa Japan? Dahil sa Pilipinas ay 11 minutos makalipas ang alas 12 ng katanghalian, Miss Leia. Yes, magandang tanghali, Bombo Elmar at ating mga kabombo at mga ka-Star Nations. Alauna 11 o 12 na dito rin sa Japan sa oras na ito. At isang masamang balita ang hatid ko sa ngayon, Bombo Elmar. Dahil kaninang alas 11:30 ng umaga ay nabaril itong ating dating Primero Ministro dito sa Japan na si Shinzo Abe. Summer dito sa Japan sa ngayon, Yes, nawawala si Miss Leia Bartikin dyan sa Japan. I-check ulit natin yung kanyang signal.
Okay. Kaugnay ito nang nangyaring na masaklap. Yes. Yes, please come back, Miss Leia. Yes, Bomboy Elmar, suspect sa si Yamagami Tetsuya, nasa 40 anyos ito. At kanina nga ay dinala na si Prime Minister Shinzo Abe, dating Prime Minister Shinzo Abe, doon sa Nara Medical University by a hospital. Una siyang dinala sa isang normal lang na hospital, pinakamalapit dito sa Nara. Ngayon ay ini-airlift siya, by helicopter doon sa Nara Medical University. 2 putok ang narinig ng mga tao sa paligid at posibleng ang pangalawang putok ang nakatama kay Prime Minister Shinzo Abe. Miss Leia, so nahulugan kahit hindi na Prime Minister itong si Shinzo Abe, it seems na nasa limelight pa rin siya dyan sa Japan, Dyan sa issue sa politika, bumabandera pa rin itong si Shinzo Abe. Kaya sabi mo nga dito, nagtatalumpati siya, Miss Leia. Yes, totoo yan, Bombo Elmar. Aktibo pa rin siya sa mga aktibidades ng politika, lalo na ang pag-promote ng kanyang project dati na itong Abenomics nga. Kaya tumutulong pa rin siya sa gobyerno hanggang sa ngayon. At may mga naririnig nga tayo ng mga nakaraang buwan at mga ilang buwan pa na posibleng bumalik siya kung ano man ang mangyari ngayon at nag-o-observe lang siya sa mga kaganapan ngayon sa bagong administrasyon. Kaya andyan pa rin siya, nasa tabi lang pero active pa rin siya sa kanyang mga political na mga actions. Naalala ko, Miss Leia, ilang beses nang bumisita sa Pilipinas si Shinzo Abe at talagang kaibigan din to. In fact, may mga tulong din dito sa Pilipinas ang Japan nung panahon niya. So talagang malapit yung Pilipinas yung relasyon, yung mga dating presidente dito kay Shinzo Abe. Miss Leia. So, paanong pagtingin pala dyan kay Shinzo Abe ng mga Japanese nationals, Japanese citizens sa dating leader? Kasi ang sabi dito, siya yung pinakamatagal, pinakamahaba na naging Prime Minister ng Japan, Miss Leia. Sa mga iba't iba, ang mga reaction ng mga tao dito. May mga tao naman na nalungkot dahil nga sa nangyaring ito. At itong pangyayaring ito, Bombo Elmar, ay hindi minsan lang mangyari dito sa Japan. Dahil pag meron silang mga speech na ganito po, ay wala talaga silang mga security aid sa paligid nila. Sila lang po ang tumatayo at nakikita sila ng kahit kanino man. Pwede rin silang kunan ng video. Kaya ang mga tao dito, may mga yung antay sa kanya, siguro alam na nila kung ano ang mga rason na nasa likod nito. Pero yun namang mga pro din sa mga projects na nagawa niya at na-appreciate yung mga nagawa niya para dito sa Japan, sa kanilang ekonomiya, ay medyo nalungkot din sa nangyari sa kanya. Kaya iba-iba ang mga reaksyon ng mga tao. Pero ang pinakamalaki talaga is na-shock, ang karamihan sa mga tao dito dahil sa nangyaring ito. Tawag ka dyan, talagang pambihira na may mga report na may ganitong binabaril dyan sa Japan, lalo sa mga leader. Anyway, sa mga susunod nating mga programa pa, magpapatay ng mga dagdag na mga impormasyon, sa nakakagulat na pagpatay. Ano ba ito? Assassination itong nangyari, dito kay Shinzo Abe. Diyan siya. Maraming salamat, Miss Leia Bartikin. Unless otherwise, meron pang dagdag impormasyon dyan sa Japan. Yes, hindi pa po kumpirmado kung ano ang sitwasyon niya sa ngayon dahil in cardiac arrest pa siya. Kaya papatnubayan din natin at susubaybayan din natin kung ano ang mga kaganapan sa kanya habang nandun siya sa Nara Medical University Hospital. Mula dito sa Japan, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Leia de los Santos, Bartikin, Basta Radyo, Bombo. Alright, direkta po yan sa Japan. Nakakagulat yung nangyari. Dating leader at kilalang kilala sa buong mundo. Itong si Shinzo Abe, pinakamatagal na naging Prime Minister ng Japan na binaril dyan habang nagtatalumpati. Dyan po naman sa bahagi ng Japan. Samantala naman, sa mga balita pa dito naman sa Pilipinas, kabilang umano ang bansa nating Pilipinas sa mga bansa sa buong mundo na laganap ang pag-atake sa mga software o computer system. Batay sa datos mula sa Kaspersky Security Network, mula sa dating nasa 30 pwesto sa mga bansa, umakyat ang Pilipinas sa pang-4 na pwesto sa loob lamang ng 5 taon. Batay na rin yan sa global ranking ng most attacked countries.
Lumalabas na mula sa anya sa taong 2017 hanggang taong 2021, umaabot sa 50,544,908 na ang mga pag-atake sa mga Filipino web users. Noong kasagsagan naman ng pandemya sa nakalipas na taon, mas dumami pa ang mga pag-atake sa mga computer sa pagitan niyan ng taong 2019 hanggang 2021 na umaabot sa 141%. Sinasabi naman na bumaba ang pag-atake ng mobile malware sa mga internet pero merong mga bagong Trojans na nagpapakita lamang ng lalo na naging sopistikado ang mga cybercriminals. Dahil dito, kabilang sa payo ng mga eksperto ang 76 million users na maging bukas sila sa mga security measures at digital educations bilang bahagi na rin ng cybersecurity. Samantala naman sa ibang balita, nais daw ng Chinese government na mapalakas pa ang educational cooperation nito sa Pilipinas para ma-enhance pa ang pangunawan ng mga kabataang Pilipino hinggil pa rin sa China. Ang naturang proposal ng China ay kasunod na rin ng pagpupulong sa pagitan ni na Chinese Foreign Minister Wang Yi at DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte. Sa isang statement, sinabi ng Chinese Ministry of Foreign Affairs na sang-ayon si Vice President Sara sa naturang proposal at looking forward sa prospect ng kooperasyon ng dalawang bansa. Iniyag din ng ministry na handa ang China palakasin pa ang educational cooperation nito sa Pilipinas para mapatatag pa ang pundasyon ng public support para sa pagkakaibigan ng dalawang bansa at pagbibigay ng intellectual support para sa bilateral practical cooperation. Suportado rin daw ng China ang pag-aaral ng mga Pilipino sa kanilang bansa at tutulong daw sila para sa pagbabalik ng mga estudyanteng Pilipino sa China. Nakanda rin daw ang China patasin daw ang engagement sa vocational education at language training at tulungan ang Pilipinas na ma-improve pa ang teaching facilities, ganyan din naman ang pag-modernize naman sa pagtuturo. Samantala, payo pa rin ng Energy Regulatory Commission abay magtipid sa paggamit ng kuryente. May detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, dahil nga sa patuloy na pagtaas o inaasahan na pagtaas sa singilin ng kuryente, at itong pinangambahan na shortage o pagkukulang ng supply ng kuryente ay merong ilang mga paalala ang Energy Regulatory Commission o ERC. At kaugnay nga niyan, Bombo Elmar, ay nanawagan ng ERC sa publiko na gawin ang pagtitipid sa kuryente sa gitna ng aniyaya na tiling hamong kinakaharap ng bansa na may kaugnayan sa langis na nakaapekto sa enerhiya. Sinabi ni ERC Chairperson Agnes de Vanadera na bagamat may ginagawang paraan ang pamahalaan para maibaba ang binabayaran sa kuryente, hindi naman agad-agad itong maramdaman. Ang tinutukoy niya ni de Vanadera ay ang natawag na net metering at retail aggregation. At sa lahat ng aniyay mga factors na nakaapekto sa pagtaas sa presyo ng kuryente gaya ng giyera sa Ukraine at ibang foreign policies ng ibang bansa, sinabi ng ERC official na hindi dapat maging asyong aksaya. At kaugnay sa usapin ng enerhiya sa bansa, ay nagipagpulong na nga ang Pangulong Marcos Jr. sa mga opisyales ng Department of Energy. Narito ang bahagi ng mensahe ni Chairperson Agnes de Vanadera. Yung pagtaas ng kuryente, wala sa control ng national government ng ating bansa kasi may mga factors na ang nakakaapekto dito katulad ang gera ng Ukraine at ibang foreign policies ng ibang bansa. So ang ating panawagan, meron naman tayong mga programs para sa ganon mapababa natin ang pagbabayad ng ating mga kuryente, although hindi ito pag ginawa ngayon, matatapos bukas. Ang tinutukoy ko ay itong mga net metering at retail aggregation. Yan ang bahagi pa ng pahayag ni Chairperson Agnes de Vanadera. So malinaw na kung hindi naman kailangan na nakasaksak o naka-own yung mga appliances, wala namang tao na iwan o gumagamit, ay dapat na tanggalin sa saksakan. Lalo na kung wala ka namang aircon, ay huwag gumamit ng aircon. Magtiyaga na lamang muna sa electric fan at mas matipid pa. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Samantala naman, mga cabinet members binibigyan pa rin ng kalayaang maglabas ng kanya-kanyang mga biso, hindi na obligadong idaan pa sa Malacanang. May mga detalye mula sa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Binibigyan ng kalayaan ng Palasyo Malacanang ang mga ahensya ng gobyerno na maglabas ng anumang mga patalastas, abiso at iba pang impormasyon hinggil sa kanilang tanggapan na hindi na kinakailangan pang idaan dito sa Palasyo ng Malacanang. Ang naturang hakbang ay upang mabigyan umano ng kalayaan at kapasidad ang bawat ahensya na maisakatuparan yung kanilang mga proyekto na hindi na nag-aalala pa doon sa kinakailangang mga koordinasyon na dapat ay mula sa simula ay naging maayos na ang ugnayan sa pagitan ng Palasyo Malacanang at ng mga ahensya ng gobyerno. Ibig sabihin, kung may mga patalastas, kusa itong ilalabas ng kalihim ng naturang tanggapan o iba pang mga opisyal ng naturang opisina. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Office of the Press Secretary. Bago yan, Bombo Dennis, nice ko rounding itanong, kanina kasi may report tayo tungkol sa posibleng pagbiyahe ni Pangulong Marcos doon sa New York. Ito yung sinabi ni Ambassador Babes Romualdez, ang ating ambassador ng Pilipinas patungo ng Washington DC. This could be ang first trip kaya ni outside the Philippines ni Pangulong Marcos sa New York, Bombo Dennis. Meron pa ba dyan mga niluluto pa rin na biyahe ni Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Well, doon sa pakikipag-ugnayan natin ay lumalabas na posibleng unang ikonsidera itong mas malalapit, Bombo Elmar. Lalo't ngayon ay may mga tinatapos pa, may mga kinakailangan pang gawin. Ang pangako nga ng Malacanang ay hindi magkakaroon ng mga biyahe ang Pangulong Marcos nang hindi buo ang kanyang gabinete. Ibig sabihin ay tatapusin ko, kumpletuhin muna yung mga miyembro ng kanyang gabinete, mga kalihim, bago sisimulan itong mga biyahe. Napakarami na ang imbitasyon. Actually, Bombo Elmar, kabilang na yung binabanggit mo sa Estados Unidos, pero yung sa China, ilang opisyal na, personal na dumalaw dito sa ating bansa para imbitahan ng Pangulong Bongbong Marcos. So yan yung inaantabayan na natin, lalo't ito ay malapit lamang sa atin at malaki ang ugnayan sa aspetong pang-ekonomiya, Bombo Elmar. Sige, balikan natin itong si PCOO Secretary o Press Secretary Trixie Angeles sa Bombo Dennis. Narito. The details of which should be discussed by the cabinet members themselves. They will make their own releases or will address you directly at a later date. So we just discussed with you the topics so you're aware of what happened at the cabinet meeting in Juan. Yan ang maikli lamang na naging pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles at mamaya may mga makakapulong uli na mga miyembro ng gabinete si Pangulong Bongbong Marcos at yan ay nakahanay na doon sa mga pangunahing agenda, Bombo Elmar, mga pangunahin na pinag-uusapan lalo na yung aspeto tungkol sa agrikultura, sinasabing food crisis at issue ng enerhiya. Yan pa rin ang buod ng sinasabing mga tatalakayin sa naturang mga pagpupulong. Bombo Elmar? Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Tala balita naman mula sa lalawigan, ang dating Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Archbishop Lagdameo pumanaw na sa edad na 81. Alamin yan sa balita ng Bombo Radio Iloilo. Pumanaw na si dating Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP President Archbishop Angel Lagdameo. Si Lagdameo ay pumanaw sa edad na 81 anyos. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Father Angelo Colada, Director ng Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro, sinabi nito na binawian ng buhay si Lagdameo las 8:30 ngayong umaga sa St. Paul's Hospital of Iloilo. Anya, nagkaroon ng komplikasyon si Lagdameo matapos ang operasyon sa kanyang panga. Si Lagdameo ay ipinanganak sa Lucban, Quezon noong Agosto 2, 1940. Siya ay nirang ni Pope John Paul II bilang ika-12 prelate at ika-5 Archbishop of Haro noong Mayo 9, 2000 hanggang Pebrero 2018. Bago pumanaw, nagsilbi si Lagdameo bilang Archbishop Emeritus ng Haro. Disyembre 1, 2005 hanggang Disyembre 2009, nagsilbi itong bilang presidente ng CBCP.
Archbishop Lagdameo is our Archbishop Emeritus that died early this morning at 8:30 in the morning sa St. Paul's Hospital due to complications. Underwent a jaw operation, something like that. While he's the Archbishop of the Archdiocese of Haro, he became the President of the Catholic Bishops' Conference for 2 terms. That was in December in 2005 and up to December 2009. Si Father Angelo Colada. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cristiano Echanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Samantala, mga plano naman ng bagong Transportation Secretary para naman sa mga mananakay sa Metro Manila. May mga detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Transportation Secretary Jaime Bautista na kanila pang pagbutihin ang pagbibigay serbisyo sa MRT Line 3 sa mga mananakay na nagbigay din ito ng kanyang rekomendasyon matapos sorpresang magsagawa ng inspection sa tren. Tinukoy nito ang mga lugar na dapat magkaroon ng improvement. Nagpanggap ng isang ordinaryong mananakay ng tren ang kalihim para personal nitong ma-experience ang first-hand services ng rail line at nakipag-usap pa sa mga commuters. Kwento ng ilang mga commuters sa kalihim, ang hirap lamang sumakay sa tren ay dahil sa napakahabang pila. Ang mga naging obserbasyon ng bagong transport chief sa isinagawa nitong inspection ay ang mga sumusunod. Dapat malinis ang mga palikuran, may dagdag na platform para waiting seats sa mga senior citizen, person with disability at pregnant woman. Dapat magkaroon ng accessibility ang consumer welfare desk, dagdag na x-ray machine, kailangan ng full ticket counter complement, availability ng emergency medical technician sa lahat ng mga istasyon at i-promote ang value o stored value tickets imbes na ang single journey na nagpapahaba lamang ng mga pila. Sa pahayag ng pamunuan naman ng MRT3, nagpasalamat sila sa kalihim sa kanyang mga naging puna at pagkilala sa mga pinabuting serbisyo pa ng MRT3 kasunod ng kanyang sorpresang pagbisita. Kasabay nito, tiniyak naman ng pamunuan ng MRT3 na patuloy ang gagawing improvement sa mga nasabing lugar. Sinabi pa ng pamunuan ng MRT3 na pagtitibayin nito ang kanilang pangako sa pananaw ni Secretary Bautista na maging ligtas, abot kaya, accessible at komportableng pampublikong transportasyon ang MRT3. Nabigyan na rin ng kopya sa naging mga observation and recommendation ni Secretary Bautista si Undersecretary for Rails Cesar Chavez at Ofelia Astrera, ang OIC General Manager ng MRT3. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Yung Filipino athlete player sa tinatawag na e-sports gumawa ng kasaysayan. May detalye ang Star FM Baguio. Gumawa ng kasaysayan ng e-sport player na si Kyrie Rayos del Sol bilang kauna-unahang e-sport Pinoy import ng Mobile Legends Bang Bang matapos itong kunin ng isa sa mga top team sa Indonesia na Onyx Esports. Maliban kay Kyrie, kinuha din ng nasabing koponan si Coach Denver Yeb Miranda bilang bahagi ng kanilang lineup. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa ina ni Kyrie na si Rose Ann Rayos del Sol, ikinuwento nito kung paano napasok at nakahiligan ng kanyang anak ang paglalaro ng online games. Dagdag pa nito, kahit pinagsasabay nito ang kanyang pagiging pro player ay hindi naman ito pinapabayaan ng kanyang pag-aaral. Bata pa lang po kasi si Kyrie, mahilig na po siya sa mga online games. Siguro po dahil sa yung daddy niya po kasi dating Dota player din po dito sa lugar namin. Dahil sa influensya rin po ng daddy niya. Kasi maliit pa lang po si Kyrie, sinasama-sama na ng daddy niya yan sa com shop po. Naglalaro-laro po sila doon. Tinig ng nanay ng first e-sport Pinoy import ng Mobile Legends na si Rose Ann Rayos del Sol sa panayam ng Star FM Baguio. Matatandaan na noong 2020 naging bahagi ng Blacklist International si Kyrie bago ito napunta sa Onyx Philippines na sister team ng kanyang kasalukuyang koponan na Onyx Esport. Paghahandaan ngayon ng Onyx Esports ang Mobile Legends Bang Bang Professional League Indonesia Season 10. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Ang naturang sports news din po sa inyo ng Cherry Fur. At live nationwide, worldwide, via satellite, yan ang kabuuan po ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga nakasamang naghatid na mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bomil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Sa aton nga pagbalik mangin kaupod naton si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED. Ini may kantanan sa siningagin pagwa naman nga pronouncement sang SRA Administrator Hermenegildo Serafica nga ginatanaw nila nga makaangkon sang shortage sang supply sang kalamay ang pungsod Pilipinas pagsugod sa katapusan sang bulan o kung sa katapusan sining bulan sang Hulyo kag una nga bulan sa una nga mga sinimana sa Agosto. Ako hindi kita mag-import no kay ang aton kuno nga mga carry over nga supply sa nagligid nga tuig ang naubos naman nag-dispose sa sining tuig 2022. Kag mangin ako po naton karon ang aton nga Bombo International Correspondent sa Japan sa pagkuha sa latest update sa sining pagluthang sa anay Prime Minister sa Japan nga si Shinzo Abe. Sa aton nga pagpanumbalik, kindly stand by. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay. So 42 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time maging kaupod nato na banwa si Mr.
Manuel Lamata, ang presidente, mga kabayanan, sang UNIFED, no? Ang isa kadako nga federasyon sang mga plantadores sang tubo di sa pungsod na Pilipinas. Kay ang una gid nga dapat nakaibalo sa kung ano kadamo pa ang supply sang kalamay sa ato nga pungsod, kag kung bala may aras ang shortage o kung wala ang mga plantadores. Kaya ang mga plantadores nakaibalo sila yakon ano kadamo sang ilang produkto, ano kadamo ang kalamay nga pundo nila. Dira na may baluan naton kung bala matutuod man nga may shortage o kung basi bala nga nagtuga naman kita sa ginatawag nga artificial shortage o kung fake shortage. Kaya man subunda uso na ang fake mo, may mga fake news, may mga troll sa Facebook, may mga mayugin maghimo sang fake news. Basi bala fake shortage ini ang ginapayag mga kabayan ni SRA Administrator Hermenegildo Sirafika. Kay una bes nga mamalisya naton nga basi ginimo-himo nya naman ang mapayag nga may shortage sang kalamay. Una bes salin pa man sang una sa nagligad nga mga tinuig daw mapatay na niya si Sirafika kaduso sang sugar importation mo. No, grabe na niya yung pagduso sang sugar importation nga nakatigayon gigani una nga nakapasulod kita di sang kalamay gikan sa luwas ang pungsod. Ang ikadua nga pag handom ni Sirafika nga mag-import sang kalamay na kwanto na paso kay tungod banwa nga ginpunggan ato may court order nga hindi anay pag-ipatigayon ang sugar importation. Ti wala madayon ang sugar importation. Yet, why kita nagka-problema sang supply sang kalamay, sang wala matigayon ang sugar importation sa ikadwa nga bes. Subong niya, daw inabalang, daw panginmatyan gid yan ni SRA Administrator, ang importasyon sang kalamay, ambot ko anong ara dira sa importasyon sang kalamay, nga daw panginmatyan gid yan ni Sirafika, nga ma-import kita sang kalamay, gikan sa luwas ang pungsod nga daw kangay bala nga ibaylo niya ang welfare sa mga plantadores ng tubo. Makaluluoy lang ni mga gagmay nga mga plantadores kumatabo, may sa madlagko ng mga planters kay lagko man ang ilang mga pundo. Daw mas ginapasulabi pa sa aton nga SRA Administrator ang pag-import sang kalamay sang sa bakal kita sa kalamay di sa mga local producer kag pasanjugon ang industriya sang kalamay para nga magkangkong kita sang sufficiente nga supply. Doon nating alab lako mo basi bla may arasang madamol nga rason sa likod sini Banwa. Sa piyak kalinya mangin kaupo naton ang presidente sa UNIFED sa nasilong ka na isa ka dako nga federasyon sa mga plantadores sang tubo di sa pungsod na Pilipinas. Mangin kaupo naton si Mr. Manuel Lamata, ang presidente no sa UNIFED. Ara siya sa pekalinya Tagalugon naton ini kay nationwide ni ang pag-interview sa kay Manuel Lamata. Sir, magandang tanghali po. Magandang tanghali, Bombyutan. Una sa tanan ang nakikinig sa stasyon mo. Gandang hapon po. Okay. Sir, sinabi ngayon ni SRA Administrator Hermenegildo Sirafika na by end of July, magkakaroon naman tayo ng shortage ng asukal kung hindi tayo mag-import. At ito daw kasi nagamit na natin yung carry over na stocks from last year, sir. Well, una sa tanan, no, kung nalaman niya na short tayo, bakit yung in-import nila ni Secretary Dar na 200,000 metric tons, 4 million bags yun na refined sugar, bakit hindi nila binagsak sa merkado, sa mga palengke, sa mga housewife, sa bakery, para makinabang yung taong bayan sa Pilipinas. Okay. Anong ginawa nila? Ang ginawa nila po,
yung sugar order, ang sinabi doon, exclusive para sa mga industrial. Coca-Cola et al. Doon binagsak ang 4 million bags. So, siguro ang itanong sa kanya, ano bang mayroon? Kung alam niya na short tayo, tapos doon pa nila linagay yung asukal na hindi tayo makikinabang, hey, something is wrong. Maybe something very sweet is going on in that deal. Okay. Sa inyo, sir, sa federasyon, ano po yung mga pananaw nyo dito? Kasi pag sinabi natin mayroong shortage, hindi talaga natin masisiguro. Kami mga ordinaryo mga mamamayan, hindi namin masiguro kung totoo ba talaga yung sinabi ni SRA Administrator na magkakaroon ng shortage by end of July. Kasi wala naman kaming data sa kung ano karami talaga ang stocks ng sugar sa mga central, sa mga bodega. Sa tingin nyo po kaya, sir, talaga bang kakapusin tayo ng supply bago pa man magbukas magbukas yung sugar milling? Well, sa experience ko po, no, tagal na tayo sa sugar industry. So, kung ganito kataas yung presyo natin sa merkado, it is giving you a signal na medyo masikip yung supply natin. Okay. But to be sure, kung paano natin talaga makita kung magkano yung stocks natin, dapat ipa-national survey natin. Lahat na sugar mill, lahat na bodega. And then, doon tayo makita kung magkano talaga yung atin sugar stocks. But in the meantime, kasi wala naman kapos na tayo sa tiempo, dapat mag-i-import ang gobyerno kahit another 4 million bags, 200,000 metric tons na refined, para na ibigay na yan sa merkado, ibigay yan sa palengke, sa mga bakery. Hindi pagbigyan ang industrial. Zero. Okay. Zero na yung industrial. Dapat sa taong bayan ibigay yung asukal na yan. Pero pagka ganito yung pangyayari na nagkaroon tayo ngayon ng shortage, paulit-ulit ito kung hindi natin i-enhance siguro yung production natin ng sugarcane. Siyempre naman, dapat tutukan yan ni Presidente Marcos. Siya na yung ang DA. Alam niya ng problema ng agrikultura natin. Mataas yung fertilizer, mataas yung fuel, mataas ang sweldo. So yun, dapat tutukan nila yan kung paano masolba yan. May mga suggestions man kami sa sugar industry. Pero pag nakaupo na si Presidente sa DA, hopefully ma-invite naman yung federation natin, may forward paper na kami na prepare para short term, medium at long term solution para sa problema sa sugar industry. Sa ngayon po, sir, wala kayong record from the SRA na pag sinabi ni SRA Administrator Serafica na magkakaroon tayo ng kakulangan ng supply by end of July, may naipakita ba sa inyong data from survey sa iba't ibang mga bodega, iba't ibang mga sentral na kung saan makikita doon yung kung gaano kadami ng mga na-dispose na sugar at para masiguro talaga natin na wala na may natira na supply sa lahat ng mga bodega, sir? Well, yan ang problema natin na Bombodan, no? Kasi hanggang ngayon, wala pa siya nakapasurvey. Not a single survey sa buong Pilipinas. Yung base niya, yung mga tawag-tawag lang niya daw, tinatawagan niya yung mga sugar mills, hindi yan eh. Kasi ito 2 months ago, nag-Zoom meeting kami, nag-invite siya. Lahat ng mga players nandun sa sugar industry. Yung technical staff niya nagsabi, mas maganda yung production natin this year than last year. May dami tayong asukal. And ang isa pa, Bombodan, kakatapos lang natin milling eh. May end of May lang tayo natapos sugar milling. 2 buwan pa lang eh. 1 buwan kalahati pa lang natapos. Imposible maubos yung stock natin. Impossible. Now, maybe August, September, October, doon banda, probably. But again, nang sabi ko, dapat ipasurvey talaga. So, mayroon ka bang data, sir, kung mga ano talaga yung total na dami ng sugar
ang napoproduce natin every year, every end of the milling season? Wala pa wala pa nga. That's why hinihintay natin yung survey kasi yung survey ni Serapika sinungaling yan He is a liar. Hindi mo ma-trust yun kasi iba-iba yung figures niya. Unang-una sabi niya wala na tayo daw production kasi nabagyo tayo, Odette, di ba? Yung Odette, isang kusing lang yung ang damage, hindi pa damage lahat Tapos yun ang justification niya to import the 200,000. Kasi daw wala na tayong asukal. Tapos ang pina-import niya, binigay niya pa sa Coca-Cola. Paano yun? Parang mayroong ibang interest ng yata. tao to Okay, sa inyong federation, wala kayong pamaraan para makuha nyo talaga yung exact number ng mga sugar na na-produce ng inyong federation lang? Hindi namin I cannot tell you offhand kung talaga magkano kasi baka sinungaling din ako. So, ang pinaka-importante is private surveyor. Mayroon yan may mga surveyors yan. It will take 2 to 3 weeks para ma-survey buong Pilipinas po. Madali lang yan kung gawin. Madali lang yan. Sa ngayon po, sir, maliban sa nakatatapos lang ng milling season, sabi mo nga nung last May, ang next milling season ay kailan naman po, sir? Ito na, end of August, the first week of September. Start na Karamihan milling. yan, middle of August, umpisa na yan So, ibig sabihin, pagka nag-milling season na, kung mayroon tayong shortage ng asukal ngayon, hindi naman, kung ito ay totoo talaga, hindi naman magtatagal. Hindi, that is why kailangan bigyan natin ng stopgap. Kahit mag-i-import tayo ng 200,000 metric ton ngayon, just to appease yung sobra ng taas yung asukal natin sa merkado Okay. Hindi naman namin gusto yan na mangyari. Kasi mga customer natin yan, customer ng sugar industry yan. So, we have to protect them. So, I think isang 4 million bags na ibagsak natin sa merkado, hindi sa industrial, it will really help the consumer, the housewife, yung mga bakery natin, makapahinga sila sa sobrang taas na presyo ng asukal. Okay, pero hindi makaka-apekto yan sa inyong mga sugar producer. Baka kung mag-export ng marami at bumaha yung supply sa market, bababa yung presyo, baka malulugi naman yung mga planters natin. Hindi na. That is why kailangan calculated importation. Hindi pwede basta-basta. Yung gusto sana ni Mr. Serapika na ngayon additional 350,000 ibagsak niya. Yun ang sobra-sobra. Grabe yan. Hindi naman pwede yan. Dapat 200,000 lang para maabutan siya ng survey. Pagkatapos ng survey, yun, makita na talaga kung magkano talaga ang kulang o may sobra konti. Okay, sa tingin mo kaya, sir, ano ang nasa likod dito? Kasi parang patay na patay talaga si Administrator Serapika to import sugar. Siguro sa tingin ko, siguro pareho tayong tingin Medyo may matamis siguro dyan sa loob. Hindi ko lang matutukan talaga kung ano yan, pero siguro sobrang tamis. Okay. Narinig mo ba yung parang may information kasi ako natanggap na dahil daw sa importation ng sugar, mayroon daw isang nakapagpatayo ng bagong bahay. Pero ito isang istorya lamang, baka magkakamarites tayo. Pero yung narinig ko kasi, sir Oo nga parang narinig ko rin yan Pero hindi naman natin malaman talaga kung ano ba yan, bahay kubo ba yan, bahay bambu o semento, hindi ko alam. Or mansion. Casino, O baka bahay mo, bombodan, hindi? Siguro, mabuti sana kung totoo. Anyway, so ibig sabihin, parang meron talagang kumita na malaki nung nagkaroon ng importasyon ng sugar last time. Well, ito, kasi sigurado, ang kikita talaga, at ito, hindi nila manigar to yung mga industrial, ang laking kita dito. Yun sila nakakita. Yung tanong sa kanila is, sila nakabenepisyo talaga. Ibababa nila yung presyo ng Coca-Cola, yung mga Pepsi-Cola, ibababa nila yan o ganon pa rin. Pero mura lang yung bili nila sa imported
Oh, mas lalong tumaas pa yata yung mas lalong tumaas pa yata yung presyo ngayon. Oh, yun na nga eh. So, sinong kikita dyan sa importation? Sila. Okay. Yun, guaranteed. Garantisado yan. Sa ngayon, sir, kumusta po yung kalagayan ng sugar industry sa buong lalawigan ng Negros Occidental? Well, ngayon, rainy season sa here, no? Medyo maganda naman yung tubo ng ating tubo, pero medyo kulang sa fertilizer, kulang sa abono. Kasi sobrang mahal sobrang mahal. Hindi na talaga masikaso ng mabuti yung practices of growing sugar kasi sobrang mahal ang fuel, sobrang mahal ang abono. So, yun. I think sa ngayon pa lang sinasabi ko na problema tayo sa production for next year. For next year. Okay. For next Pero year, sa ngayon, next sir, habang hindi pa sigurado at kayo hindi pa talaga kumbinsido na mayroon talagang shortage ng asukal, pero kung talagang mayroon, no, at mapatunayan na mayroon talagang shortage, ano kaya sa tingin ninyo ang dapat na gawin natin? Gaano ba talaga kalaki ang dapat na i-import natin na sugar? Well, yun na nga, no? Ang base ko po sa experience ko sa angat ng presyo sa merkado, yung retail price na sobrang taas, nagsisignal yan na medyo masikip yung asukal, no? Ang stocks natin. Yes. So para hindi rin maapekto yung sugar farmers pag start of milling this August, September, hindi mo naman pasobra ng import. So dahan-dahan lang. Halimbawa, ang first tranche 100. Okay. And then second tranche 200. Iunti-unti mo para maabutan siya ng national survey para malaman mo talaga ilan ang shortage. Hindi natin biglain yung pag-import na mag-import talaga tayo ng napakarami. Dahil baka susubra naman pag start na ng milling season. Tama po. Kailangan graduated lang po. Graduated lang. Mm-hmm. Okay, sige. Sige, sir. So, in a way, bakit ito, intriga lang ito, bakit parang hindi ba marami tayong mga sugar association, sugar planters association sa Pilipinas, parang ang UNIFED lang yata yung medyo vocal sa mga ganito mga issue? Ay, siguro itanong mo sila, no? Tanong mo yung mga leader nila. Kasi sa narinig ko, mukhang kumampi to kay Serapika eh. Yan ang narinig ko lang, hindi na ako sigurado. So, mabuti sila siguro ang i-interview nyo. Kasi narinig ko rin, sila din ang sumulat sila na endorsing Serapika to remain in the SRA. Para yun ang narinig ko eh. Pero hindi naman ako sigurado. Yung mga kaibigan ko lang, kaibigan nila or members nila sa mga ibang federasyon ang nagsabi sa akin nga ganun ang stand ng mga ibang federasyon. So ibig sabihin yung lahat na federation sa Pilipinas hindi isa yung stand. Hindi, ayawan ko kung anong pinakain ni Serapika to sa kanila. Bakit sila kumampi doon? Kasi klarong-klaro naman eh, Serapika, dinudurog niya yung sugar industry. Pinapatay niya eh. Mr. Importation na sila dalawang dari. Bakit hindi pinoproteksyonan yan? Dapat mag-protect sila sa taong bayan, proteksyonan nila yung consumer at ang sugar industry, ang mga workers natin. Dapat yun ang proteksyonan. Okay. Sir, maraming salamat po sa inyong oras, sir. Maraming salamat, Bombodan. More power to you. Thank you. Si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED. Mga kabyan, hindi sila pabor sa sugar importation. In the very first place, hindi ba ganun sigurado kung may aragin sa shortage? Kaya base bala artificial or fake ang pagwa nga data nga makaangkon kita sa shortage by end of July. Kung hindi kita mag-import sang kalamay banwa, tisang nagligan ng galing bulan sang Mayo, nagtapos ang galing, o tanan-tanan nga kalamay nga tanan-tanan galing nga tubo nga galing kag ginimo nga kalamay nagkalaubos na to. Kay isang Mayo pa malang galito nagtapos ang galing. Kung magsiling abi nga basi magkaangkon sa shortage by October, do makasiling ta siguro daw okay pa kung nasunod sa kay Mr. Lamata. Kay lawig na nga natapos ang galing kag
damo na nga kalamay na consume sa market, kaya na consume sa mga pumuluyo nga na-dispose abi sa market. Tiyan mo na guro, basi magka silingit na nga, may aragin man sa nga kakulangan sang kalamay. Pero kung nagamo ni Banwa, nga sang Mayo lang ili tapos ang galing, muna siyang balangas sira galing, di subong dayon may shortage na. Ang stand sang Unifed, nga kung may aragin man, kung mapamatudan yun man nga may aras ng shortage, kung mag-import yun man sang kalamay, amat-amat lang. No? Amat-amat lang. Gradual lang ang import sang kalamay, nga hindi gulpihon laki basi kung gulpihon naton import sang kalamay kag magbaha naman ini sa market, magsulubra. Amo ni anya isa sa mga ginalantaw naton Banwa, kung arasang dakong importasyon sang kalamay, kag hinali nga mag-flood naman ini sa market, kay basi wala man sang tutuod nga shortage sang kalamay, kag nag-import kita sang tuman kadamo tag 200 to 300 metric tons sang kalamay. Kag ginali mag-abri galing naman liwat kag sufficiente kita sa kalamay. Kag damo sang kalamay sa market, nagbaha ini manubo basi ang presyo. Basi magsubra naman kanubo ang presyo, sini kag magwawaw naman ato ng mga sugar planters. Sige, ato din nga himay-himayon Banwa. Dahil sa pilapigin natin kapag pangalagad, dili sa palatuntunan, bumbuanay sa udto. Pero tinguhan naton, nga makontak ang isa pagid ka Sugar Federation, dili sa Negros Occidental, ang parang makompare naton kung bala ano ang stand sa isa ka, ang Unifed yat, yung nga stand. May isa pa ka Sugar Association, Sugarcane Planters Association, diriya sang Negros Occidental, ang Confed, no? May Confed pa kita, pamangkuto nato labing Confed ko na naman ilang stand, no? Si Mr. Kwanga pamati ni subong mo. Ang ako diyan nga abyandra sa Confed. Kuan man abisang statement si Mr. Herman Santos. No? Kung ano yang stand sang ilayang asosasyon sa sining ginaduso ni Serafika nga ma-import naman kita sang kalamay para nga hindi kita makaangkon sang shortage. Kaya ang kalamay naton kuno nga mga pundo na gamit na. Kag ano ilang stand sini sa kay Serafika, ang Unifed ya shadow ka vocal nga hindi sila gusto niya sa kay Serafika. May iba naman yung federasyon nga daw gusto nila nga magpabilin si Serafika bilang administrator sang Sugar Regulatory Administration. 6 minutos Banwa ang nakaligad sa tag na galauna. Adri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. I-try nato na bisi liton kita na dito sa Pungsod, Japan. Kaya nagakuha kita sang update sa sining paglutang sa kay Prime Minister sa Japan, Shinzo Abe, nga naigo ni sa dughan mga kabyanan. Samtang nagakuha ng siya Banwa, nagapatigayon sang yang pagbulig man pangampanya dito sa Nara City sa Japan, no? Kag ang kagina to bisa nag-report sa Bumbo News Center na nagtaliwan na to si Shinzo Abe, pero gusto lang i-clear nga kagina why ni siya vital signs ang ginadala sa ospital, kaya wala pa sang official declaration ang hospital kung bala hindi siya patay na ginman. Ang nasambit niya nga anay Premier Ministro sa Pungsod, Japan. Okay, mangin ka po natin dugay-dugay si Eleanor si Eleanor Fukuda daw sang aton international correspondent sa Japan, mga kabyanan, kag hibalo naton kung ano ang latest update dito ya sa sining paglutang sa kay Shinzo Abe. 8 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Magabalik kita Banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa udto 17 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. No, sa piyang kalinya, mangin kaupo na nato ng aton nga Bombo International Correspondent to Japan, si Ma'am Eleanor Alonsagay Fukuda, no? Sa direkta dito mga kabilang sa Japan. Ma'am, yung hapon. Hello, Ma'am, yung hapon. Hello, may hapon. Si Bombo Daniel ni Ma'am sa piyang kalinya. Kumusta na sa Japan, subong? Good afternoon.
afternoon po, Bo Daniel. Kumusta da sa Japan subong diri ang oras 1:17. Da sa Japan siguro da advance ka mo isa ka oras. 2:17. Yeah, 2:20 in the afternoon. Okay. Ma'am, kumusta dara subong ang sitwasyon sa Japan matapos naglupok ang balita sa paglutang sa anay Prime Minister nga si Shinzo Abe? Kumusta na subong? Grabe ang tanan, nag-focus kid sa news kay sa kalawigon ko nga study sa Japan, the first time ko nikabate ng news ng Prime Minister di Gintiro. Pero 11:30 this morning, nadakop naman dahil ang gunman, wala man resistance. Okay. Pero ano kuno ang ining nadakop, positive ining nga na-identify sa initial nga report nga nabatean nyo subong ma'am, ano kuno ang rason nga ngagin luthang ining si anay Prime Minister Abe? Wala pa siya na interview kay ang ngalan niya lang ginahatag anay pero wala pa siya yung ginapagwang iya nga ampal. Wala pa ginrelease ang iyang statement pero initially na interrogate na ini siya. Oo, Tetsuya Yamagami na 41 years old, gina 40, ganyan ambal niya subong 41 na years old. Amo ni siya ang gunman. Unusual ini sa pungsod Japan considering masyado ganik istrikto ang pungsod Japan nga daw halos kabudlay gani sa residente dragon maka-acquire sang armas lutang ikumparar sa Amerika. Pero sa subong may amuning natabo ng insidente nga may gintiro kung magsili siguro nga may ginbuno makasiling ka pa nga daw ka usual lang kay dali ka lang maka-acquire sang kutsilyo dira sa Japan. Pero magsiling nga maka-acquire ka sang armas lutang hindi bala siya daw stricto da ma'am? Oo, kay nagdaw ang iban ang mga analysis ng mga TV kag ina naghambal ng mga daw improvised digin ubraya lang bala ang kwan ang do shotgun type do nga paglupok pero wala nagwa bala ang second amo to nga nagwa bala pero damo assume lang nagwa ang gingamit galing nga pusil do improvise lang do pariman din sa Pilipinas gining sulpak. Oo daw kalaba sa iya do shotgun. Nga ang bala iya ka shotgun. Oo, ginambal sang mga commentator sa TV bag-ula nga wala hindi nila ma-identify as of now kung ano nga klase sang pusil ang ginusar sa iya. Kay ti amo na gani siling ko nga kabudlay da iya sa Japan mag-acquire iya sang firearms. Kag ang iya pungsod nga masyado iya ka linong nga daw wala man sa masyado nga krimen nga nagaluntad. Daw sa masyado ka pinasahi nga may isa ka tawo iya nga magpangisog maghimo sang krimen ang ginlutang niya pa gintiro niya pa anay Prime Minister sa imo nga pagbanta ma'am sa inyo nga mga pagulo istorya sa palibot si anay Prime Minister Abe may mga kontra gin man siya or may mga tawo nga naglain ang buot sa iya? No, I think no. Party lain ulo lang ito nagtitiro sa iya. Wala na sila kontra and then kaayo gina siya kay gabuli gina sa isang countries kan kita na-meet ko na sa since 1987, 1988 sang active pa ang asosasyon naton sa Asian countries. Member kita dira mo ako na daang head sang organisasyon sang mga taga-Negros nga naga-member man upod sa ila Japan Asian Association nga Asian sa Asia kita na side. Okay. So why man sa bad record gali isa kay anay Prime Minister Abe kay bisan pa gani ang iya nga pag-resign bilang Prime Minister hindi man niya tungod sa issue sang corruption kundi sa health issue man gani. Kaayo na siya nga Prime Minister wala na sa bad record. Okay, so bali ang inyong conclusion, ang initial nga conclusion niyo subong is ang tawo nga naglutang daw lain lang gid ulo nga na timingan niya lang gid siguro si Abe nga daw amo ginkursunadahan niya nga lutangon. O wala siya nadlok according sa mga gatilindog to mga estudyante nga gina-interview. Ara lang siya simpre pagtiro niya ara man lang siya wala man siya nalagyo. Amo to nga nadakpan gali siya dayon.
Pagsapan siya dayon. Okay. Ara, Oo. wala na sa- So, ara na sa nagatindog. ati sa Subo, way pasang ano ang mga official nga pronouncement sa ospital nga gindalaan sa kay Abi? Very serious. Daw wala na sa gani ka, ang heartbeat niya. Kay antisigin sakay sa helicopter, bala nga, nga ambulance helicopter. Gin-pump na siya may pumping na. Oo. So, very kadelikado gid ang sitwasyon. Kay although nga may naghambal nga napatay siya pero wala pa sang official statement gikan Yes, sa doktor correct. attending physician Correct. nga magsiling Amo na abi nga patay na gid siya. Oo, wala nila ginausar ang patay. Ang ila lang to ginahambal nga wala ga-work ang iya nga heart. Kag daw wala na siya no signs of wala na sang vital signs. Na amo to hambal nila, but wala iya gina-pronounce nga dead siya. Okay, pero sa inyo nga pagtanaw do kalala gid siguro sang sitwasyon ni Abi. I think so. Kay pagsulod niya pa lang sa helicopter, gindala sa hospital, ginapump na siya So, meaning, right there daw, delikado na gid siya. Okay. May mga reports pa kami diri nga nabaton nga inisya wala labot nga may samad tuga sa pagtiro, dogin cardiac arrest pagit siya kuno dayon. I do not know. Wala ko ka bati sa hambal mo na. Okay. Ang mga Japanese people, nga mga friends mo dira, ano ilang mga kuro-kuro sa siniyang natabo, ma'am? Shock gidang tanan, shock ang tanan. Hindi niya mapwede sa Japan. Hambal sa mga tao, this will not happen. Hindi dapat natabo ini. Sa Japan. Hindi ka not-accept it. Kag hindi man nila ma-forgive ang nagtiro. Amo gali. Okay, pero ang ini nagtiro ni ma'am, ano ni ang iyang background? Japanese giban ini siya ba si Balakron sa investigasyon magwa kung hindi gali siya taga Japan? Japanese. Japanese gini siya. Oo. Okay, way pasang nga duga nga background kung ano sini ang iyang trabaho, ma'am? Wala ko get mayo sa iyang background. Sumong news sa TV. Ang iyang background karon mabalaan na dugay-dugay. Okay. Wala pa sang statement gikan sa official dira sa let's say dira sa natabuan sang krimen. Ano ni Nara City ang ilang nga city mayor wala sang statement pang pagwada, ma'am. Nara Prefecture. Nara Prefecture. Oo. Okay, wala pa sa may napagawa ang nga statement ng ilang mga official. Wala kay about 2:30 ang Prime Minister's Office mag-announce sang status. Anong oras, ma'am? Mga 5 minutes to 10 minutes from now. Okay, sige. So, basi available ka pa karon dugay-dugay kung makapagwa sang yung statement, kontak kami daliwa Cebu kung available ka pa, ma'am. O sige lang, ako na lang matawag sa mo kay mga 3:15 mahalin ko din sa balay mo. Ako na lang matawag sa mo before 3 o'clock. Okay, sige ma'am, hindi na ako siguro makapadugay. Daw kay may kantuan ka pa. Ma'am, salamat gid sa imo nga oras kag kuha kami liwat sang update sa imo, ma'am. Salamat gid. Salamat may ngapon. Nabatian mga kabanan si Eleanor Fukuda, ang correspondent naton sa Japan. Di bisan si Eleanor Fukuda daw kuan man siya daw naga sentimental man siya kag medyo daw nagabatsyag man siya sa sining paglutang sa kay anay Prime Minister Shinzo Abe kay wala man sang bad record ini nga tawo dito sa Japan. Ang ilang mga kabyanan nga ang ilang pagtanaw sini nga basi lain ulo lang ito lang naglutang way man sang kadamo-namo nga ginatiro ang ining Prime Minister o kun anay Prime Minister sa Japan. Ay mababatyagan mo man sa paghambal subong ni Ma'am Eleanor Fukuda nga daw naga-emotional man siya, no? Halos ang tanan galito nga mga pumuluyo sa Japan daw ka-emotional subong kag daw hindi gid nila mabaton nga may nagluntad nga krimen nga kaangay sini kag di nato ni baluan nga sa Japan gali do pariman sa Pilipinas nga may nagaulo-ubra-ubra man sa mga improvised nga nga firearms o ining sa aton bli nga sulpak lang ginatawag may adto man to mo nang gingamit sang inyo gindakop
Kag basilain to dulo kay pagkatapos niya nga lutangon ini si Abi, nagpabilin man to siya way man sa silang maglagan ka magpalagyo. Amo ni nga na dakop ini siya dayon. May kabiyanan ang gining suspitsado nga nagalutang sa kay anay Prime Minister Abi. 28 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan ay sa Udto. This time mga kabanan, kuha natin ang report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Yan ay may kangtanan sa payag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Kag panugyan sa mga konsihal nga mga may ara sang gintagaan sang minor chairmanship sa minor abi nga mga committee nga tisiling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, siya hindi man niya maka-apiktar abi sa isang konsihal kung minor committee lang ginatag sa imo da kung gusto mo gidya magtrabaho, makaimo ka man gyapon sa nga madamo nga mga ordinances kag resolusyon. Kaya mo gina pa wither lang kung suro sa kay Presidente Rap Estrada sa una, siya wither lang na. Di subong kay ang majority sa nagligad, nag-minority lang subong. Kay ang mayor lain naman, nabuslan, kung ano lang ang kaluoy nga yatag sa inyo da nga komitiba, batunon. Kaya hindi man niya siling yang ang pagpadlaga naton tungod nga ginalagas naton kung ano nga komitiba ang yatag sa aton. Nagpadalagan kita kaya ang rason maserbisyo ta sa katawhan. Hindi man na pa-komitiba ang pag-serbisyo sa banwa. Serbisyo kita sa katawan, mo kita sa madamong ordinance kag resolusyon. Kaya amo nang aton nga resibo nga ipakita sa mga pumulo yung makulod doon. Agod nga mapamatud-an atong sila nga wala sila magsala sa pagbuto. Wala sila magsala nga ginbuto ka. Kay nag-perform kaya sang insakto, bisan nga minority ka lang, bisan nga wala kang gintagaan sang maayo nga komitiba, naga-perform kay mo. Amo nang resibo bilang ginatawag nato now. Kay ano tama na yang gwapo nga mga komitiba kag hasta lang tayo sa pagwapo-gwapo da, way man ta sa performance. Kinalano naton ang pag-perform. Yari sa piyakilinyang report, Bumbuan, please come in. Bombodan bilang isa man kaanay konsihal kag ti karon busy alkalde na sa siyudad sa Bacolod, ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang committee chairmanship hindi man ni makapugong no whether gamay ang imo or minor ang imo nga committee chairmanship sa performance ang isa ka konsihal no kay ti reaction ini sa vice alcalde gin pa ngayon naton siya sa reaction kay ti siya Bombodan sa Grupo Progreso man gid ni siya mo kag mga kaupdanan niya sa Grupo Progreso hindi man malipod sa aton nga sarip na report na ganit naton nga tag isa-isa lang ng ilang ako committee chairmanship nga assignments nga nakuha kay ti minority sila kag kay ti 5 na lang 4 na lang sila nga nabilin sa Grupo Progreso nga konsihal ikalima abi sa presiding officer nga si Vice Mayor Elcid Familiaran hambal di Vice niya ako sang konsihal ko ti okay gid na kung dako imo komitiba o galing kay ti neberuan tambal ti majority sila ti ako malnya wala man nakapugong sa ako niya magpasal sa masubra 40 ka mga yes ano ang signifikante abi kung dako imo nga komitiba o kung gamay kay pareho man na nagyapon nga nagaserbisyo ka sa banwa. May ginalagas ka, may arasang dako nga oportunidad kung dako ang komitiba or may dako dra nga kayuhan nga nagahulat kung dako ang komitiba mo kung gamay Bumbuan. Yes, Bombodano, amo na ganing hambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran whether hindi ka chair sa amo na committee kung gusto mo yung magpasar sa ordinansa o may resolution ka i-cross refer lang pwede lang man na cross refer Bombodan sa imo no. Why gid na iya kuno iya sang problema basta gusto mo ya mag-perform Bombodan no kay ti although hambal niya hindi man ko direkta nga makasabat gid sina no sa kay ti Vice Mayor ko ti dapat ang ining mga konsihal
ha niti sila ni direkta makasabat sa ila sini nga mga reaksyon pero man niya ako bilang naka ano man nangin konsehal man niya kadamo-damo man ko sa napasar nga mga ordinances although okay man ako committee chair kagidya bombodante syempre mas may kumpas ka dira no pero pwede ka man gyapon makapasar despite the fact nga minor lang ang imo sini iya nga komitiba no resolution kung halimbawa butang-tang councilor ako biti sa akong guro masin ko nga ano ang kwan sinadaman ano ang malain sinadaman kung minor committee lang ang ginapamunuan ko kay amo man nagyapon may committee baka ginapamunuan da kag amo na mahimo ko sang mga ordinances kag mga resolution da ang kinalain lang siguro nga makita ko da kay kung dakong imong committee ba dako man ang imo nga tsansa nga sa paghimo sa mga resolutions da kay dako komitiba mo dako ang ikaw da ang chairman so ikaw gidya ang dapat nga maghimo sa mga resolution kag mga ordinances related sa imo nga komitiba yes bombodan no so pamatian karon kun halimbawa kun ibumbuan halimbawa sa kay Imang nga dapat committee chairman sa Committee on Health tiway ginatag siya nga kun sa Committee on Health siya amo lang lantaw ko nga kung sa Committee on Health siya damo siya pwede mahimo damo siya pwede madihon in relation sa aton nga health program galing kay way sa naging butang ang ginatag sa iya history ano tong history to culture and arts hindi ka masyado ka bugatuod nga tiambot ano nga mga resolutions ang imo mo dra ano ang imo mo da para mapasanyog mo to ang history, culture and arts sa bumbuan sa kultura sa mga Bacolod nun anong history ta diri sa Bacolod no paano ta na mo pasanyog gamo na bombodan pero pwede man gyapon himo ka sang resolution nga para sa health why man komitiba yes para sa health makuutor naman na yang chairman da Correct. Pwede gid na bombodan, no? Hindi ba na makapugong bombodan? Although kung pareho na may expertise kay Garby sa health, mas damo ka pa mahimo, damo ka ma-share, pero pwede ka gid ka author sang resolusyon or ordinansa nga makapaayo. Bombodan pamatian tabara si Vice Mayor Elsie Familiaran. What is there for me to react? Oo, wala man ko sang committee nga handle. Better ask some questions direct sa committee chair. Vice, ang ginhatagan kato sang layas. Well, ang committee on the liaison is tigapon ka nag-go between ka sa between the legislative and the executive. So whatever I am tasked to relay sa mga concerns ng konsyales or either way. Sa 10th Council, may amo man advice or ako man ang chair sa legal. So hindi man nagalibag-o. Vice, iklarohon ko lang Vice, ang Committee on Police, di na to siya na fall Vice. Ang sa police bala. Well, I think daw consolidate nilang ibang committees. Like for example, in previous na term, agriculture and fisheries separate na subong din consolidate nila. Ang social defense, amo ba siyang peace and order? Pausi. Din consolidate nilang fire, social defense, and consolidate. Vice, wala na vice chair sa mga committee? Para ang practice natin under the IRR, vice chair, ang chair mo ang mapili. Ang chairman na. Okay. So, ikaw ya Vice, obviously, kamo bibilong sa Grupo Progreso, sa PIAC Team Asenso. Pero sa imo, Vice, ang cooperation ninyo, ara gid na iya. Wala na yung problema. Ang dati lain niya ang Congress, Senate, and
sanggunian. So, even hindi ka committee chair, you can still sponsor and author an ordinance and resolution. For that matter. Kung sa akon bala, hindi man ko chair sang mga when I was councilor, I authored 41 approved ordinances tanan related sa ako ng chairmanship. Why kung pisan kaya mag-research, pisan kaya mag-obra, anybody can author, can sponsor. So, for me, sa akin, wala niya problema. Only that, hindi wala referral sa inyo. Okay. Tawhay ka lang yan. Di, may gani kitawhay, bumbuan. Amo man, no, so amo na bombodana, no, ang reaksyon, no, sang presiding officer nga nabilong man sa Grupo Progreso, minority na sila subong no, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Yan sa police matters to, sino tong nagkapot subong? Sa defense, gali siya bombodan ato balang si Councilor Spausi. Siya na gali, oo, kay luwas sa infrastructure. Ang nakita ko lang kung ang ibang komitiba daw siya daling ka-minor, hindi may ganina kay kung sa mga konsehal nga daw ginaarikis nga interview daw hindi siya ma-interview pirmi Abo gani man, no? So kag ano pati ang mga councilors nga ready gid all the time para sa interview. Amo pati ang sa subong daw mga minors lang ang ilayang komitiba ti daw hindi gid ma-interviewhan. Oo, bombodan, amo pagid na. No? Pero kung gusto gid nila ma-perform gid na sila bombodan. Ati ko mga maayo ilang mga ginadihon nga ordinansa ka mga resolutions na ma-interview man sa gihapon. Amo gid, sakto gid na bombodan. No, so anyway, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilla. Sige lang hindi na niya makapugong ang committee ng chairmanship sa isa ka mapisan nga konsehal sa paghimo sa iyang obligasyon. Anyway, ang inyong obligasyon dira, ang inyong trabaho sa konseho, maghimo man lang sa mga ordinances kag kung pila na ka mga resolutions ang inyo nga i-proponer, inyo na ipasar. Pero laban-laban gid yang inyong trabaho da paghimo sa ordinansa, lokal nga kasuguan sa Bacolod. Nga may ara sang may ara bala mga kabanan sang kayuhan nga madulot para sa mga pumuluyo. This time balikan naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ay kaluoy man ni Banwa sa isa ka buksidor nga taga Ilog. Ining si Robert Landero, nadumduman yun ni Banwa, si Robert Landero, sa 2018, daw nag-challenge siya sa World Boxing Association, daw sa isa tani ka title, world title. Pero ay ni sa makatigayon nga makadaog sa iya sining kasumpong, ining si Robert Tuto Landero, daw. Mga 26 anyos pala ning edad niya. Sang nagligad sa report na bato ko daw Monday, blato or Tuesday. Nga nagtabok ni sa suba nga nagabaha. Dito sa may ilaman lugar sa Ilog kay gusto gid magpuli bla. Di daw ini na maghulat pa nga magtahaw ang tubig baha. Daw gintistingan man siguro yang yang strength sa pagtabok sa suba. Pero daw gindi malas gid Banwa nga ginanod ni sa baha, nagmissing ini siya. Pila ka adlaw kagahapon na retrieve ni iyang lawas, isa na ka bangkay, no? Ining si Robert Landero. So may update kita si Banwa sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton, no? Sa sining pagkalumos sa aton kuanman kilalang buksidor di sa Negros Occidental, si Robert Tuto Landero. Daw sa piyak linya kuan atong report Bombo Grace, please come in. Mamada nagapadayon sa kalisod no ang pamilya sini sang boksidor nga giningalanan kay Robert Landero nga nalumos bomodan i-recall ta lang no sang Monday bala July 4 ini siya ang nalumos
no, nadula. Kag nakita ni siya sang July 6, pamudan, July 6. Kag ini siya pamudan ang nagikan sa Barangay Balikutok, no? Barangay Balikutok nga sakop sang Banwasang Ilog. Kag papuli na ni sila. Actually, may upod ni siya pamudan. So, amay niya kung upod niya? Tatlo na sila. No? Ang duwa, nauna ni tabok, nakatabok na. Siya, harap pa sa tunga ko, no, nabili ni siya. Kagulpi lang, nagbaskog ang current sa tubig. Kaya during that time, mamudan, ulan-ulan na to sa bahin sang ilog. Mamudan. Kag, ano ni siya, naanod bala, no? Kag, nadula, so nakita ni siya mamudan sa part na sang syudad sang Kabangkalan. Sa barangay Magbalyo. Okay. Barangay Magbalyo. Oh, So, malayo. malayo-layo. Anudan niya ba? Yes, malayo-layo ni ang distansya halin sa Barangay Balikutok going sa Barangay Magbalyo nga suba, no? Suba ni ang ila sinigin agyan bombodan. So, pagdidra siya nalumo sa Barangay Balikutok. Kag ini siya ang taga Barangay Kadlamay, Ilog, no? Si Landero o kung si Robert Landero bombodan. So, ang pulis bumadan sa ilog, wala na sila nakakita sa lawas, ya bali nagbato na lang sila report, no, kay tungod nga nakita naman may nag-rescue lang sa iya, kag pag-rescue sa iya, upod pa ni ang iyang utod, no, utod yan nakakilala sa iya bumadan, tagamoto, no, ang ining buksidor ni nga may title naman ni gani, no, contender ini siya bumadan. The world title contender, WBA World Minimum Weight, no? Muna ang iyang title. Kagkabata pa sini sa iya, no? Pero may kaugalingon na siya nga pamilya. So, mo lang nagaling, hula gid na salbar ang iya sining kabuhi, kag subong nga kahaya na siya sa ilang puluyan dira sa barangay Kanlamay sa Banwasang Ilog, Bamadan. Okay. So, Bamadan, pamatian na, no, ang report o kon pahayag sang Deputy Chief of Police sang Ilog, si Police Lieutenant Rolly Undoy. Ang unang-una, ma'am, ang nagtabok sila. Tapos galing siya sa Balikutok, ma'am, uwi na sila sa ma'am, sa Kanlamay. So, nagtabok sila sa Suba, sa may Balikutok. Tabok daw, bali ang upod niya, so, tatlo yata sila, ma'am. Nakalampas na tong dalawa, tapos biglang bumuhos tong nung tubig. So, nakalampas na yung kasama niya, siya, maiwan pa na siya, siguro sa gitna pa, natangay na siya ng yung marigasan na tubig. Kasi lakas na ng ulan to. Ano ni sir ang iya ginhimo, sir, sa sa lugar? Bali, ang ginawa ng nag-rescue sila, more or less 3 days bago na-discover sa Barangay Magbalyo, Kabangkalan. Sa July 6 na siya na-recover. So, mga July 4 siya na dula? Nadula, tapos 6 na siya na-recover sa Barangay Magbalyo, Kabangkalan. Kabangkalan City. Dati daw boxer, ma'am. Oo. Sa iyang alawas, sir, ano ang nakita nyo? Bali, wala mang pag-report lang dito sa amin. Gi-report lang man tong recovery niya. Pero sa mga medical, wala mang kaming ma'am, records about sa Kasi diretso man sila na funerarya. Sino, sir, ang nakakita sa iya? Kapatid niya, ma'am, kapatid niya. Okay. So, anong kalayoon, sir, sa lugar kung sabihin siya na dula, kag sabihin siya nakita? Nadula sa dito sa river ng ma'am, in between Balikutok. Sakop sa ilog, no? Oo, ilog pa rin yun, ma'am. Oo. Tapos nakasapuan siya sa Bangkalan, sa Magbalyo. Bumbo, Grace? Yes, condolence, Bobodan, sa family. May tatlo pa na siya mga kabataan, Bobodan, no? Sus ka sa iyak man ni sa Kailandero, no? Nakalabot ni sa tadi sa world title, sa patagsang boxing, kay nag-challenge na ni siya mo, contender ni siya sa WBA. Pwede pa ni siya magka-return bout kag posible makakuha sang world title, pero paano pa ni siya makakuha sang world title kay narimalasugid siya sa baha. Oo, unexpected kay Bomodan ang iya sining ginkamatay, no?
mayo tani kung ano ba mo dan buhi pa ni siya kay kabata pa man ni sa iya. Dako pa ni iya nga tsansa kag mayagpag bala no sa patag sang boxing. So wala nagaling. Diri sa kay probinsya sa dala. Negros Occidental kadamo sa gyapon sa mga suba nga wala sang taytay nga Yes. kung mag-inulan tudo ang gasuffer gid ang mga pumuluyo kay ang nagaserbi di nga alagyan nila mga overflow lang nagalapaw na ding tubig. May tani kung may ara kita sa nga dako-dako nga budget ang nga probinsya nga tanan nga mga overflow mapang taytayan na bla. Yes, pamudan kay kadamo diri sang drowning incident sa aton mostly sa mga suba pa no kag didra sa south kadamo lagi da sang drowning incident. So kabay patani nga matagaan man sa mga maayo gid nga alagyan nga hindi bala delikado sa mga nagatabok pamudan. Okay, sige. Yes, pamudan ini si Bombo Grace Lynn Lubato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 12 minutos ang nabilin kabay gidangat kita sa tag nga alas 2. Ginakolabos na kita banwa sa nga oras diri sa aton nga pagpagalagad sa platuntunan bumbuhanay sa udto. Obda na naman kita sa Lunes upan sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sinilagasigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo silitag sa Kamaradyo. Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, hello, and good afternoon. Sa hindi malabutan, sige hapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Sinasiling ko na pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com. Sa aton si local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Kamusta aton si mga pinalangga nga matagplamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatuni na dira sa aton siniligasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo sitag sa Kamaradyo. Tanan kamo dira nga ara na dira karon ay sa aton sini nga 630 kHz. Nagasigabong ang aton nga radyo nga pwede maliso mga kabombo, no? Nga normal nga radyo nga pwede maliso. So may baylo radyo pa kami sa gyapon, pwede ka mo kapabaylo sang radyo ninyo na nakalansang sa isa lamang ka AM station. Wala labot sinamayara pa kamo sang 1,000 ka pesos nga cash. Sa mga nag-enjoy man dira karon sa aton siniiyang cellphone, sa aton sining Bombo mobile app, no? Kinanglan ang aton sining cellphone, mga kabombo, well-equipped, no? Naka-embed sa aton sining cellphone ang aton siniyang Bombo mobile app. Agad any time of the day, mga kabombo, makapamati kamo sa aton siniyang nagasigabong crystal clear nga live audio streaming. Sa mga naka-download na dira sang Bombo mobile app sa ila sining cellphone, enjoy and good afternoon. Siyempre sa aton si Facebook Live, kaway-kaway. Kag sa YouTube channel, sa DYWB Bombo Radio Bacolod. By the way, I would like to say thank you sa kay Bombo Jairi de los Reyes for taking over, no? For almost 4 days, mga kabombo, no? Di sa subong, naibaluan naman ninyo nga medyo nagasulusagod pang tingog ta.
pero makaserbisyo na kita sa inyo. Si Bombo Jairi, she really took good care of our program, mga kabombo. No? Si Bombo Jai, ginaangga ko na siya sa pagtawag si Bombo Jai, mga kabombo. No? I'm sure na-enjoy ninyo ang palatuntunan kahapon lamang with Bombo Jairi de los Reyes. God bless you, Bombo Jairi. Salamat, Gid, no? Sa tanan dira nga naga pulo pa Huway, mga kabombo, no? Mag-ulo enjoy kita diri. Upod na sa inyo si alagad sa kanginan, si Miss Jazz, no? Just bear with me, no? Sa aton siniyang tingog gamay pa nga sagod, ano? By the way, kinanglan, we should take good care of ourselves, ano? Of ourselves, especially ang aton sininga tingog. Kay man, si Miss Jazz pulo pa ambit sa akong sinika o galingon man nga kasaysayan, no? Kadamo man sa pinamangkot sa aton, Miss Jazz, where are you? Siling ko ari lang ko sa station every day. I'm still working, pero wala lang kita on air bangod kay ti wala gid nagsungaw. Gasungaw ang aton sininga tingog, no? Isubong daw ka okay naman, nakainupdanay makitagina sa aton sining newscast sa aga, no? I miss the audience, I miss you, our dear listeners, no? Mag-ulo unwind naman kita diri. Sana siling ko na gani kinanglan amligan ginato na aton si kaugalingon. One of that is our voice, no? Man kay si Miss Jasya mahilig ginay sa nga puno-puno sang ice, kaginabutangan pa sang soda, soda. Kundi lumagpok ang tingog. By God's grace, ang amon abala nga sa tagsa ka pagpabuhi na sang pagpangabuhi naton diri sa kalibutan, mayara kita sang mga experience sa kabuhi nga makuhaan ginaton sa leksyon kay inspirasyon, no? I for one, no? How many times na nga naka-learn sang lessons that I should not drink water with full of ice, ice cubes kinaiya. It's because naka-init sang panahon, mga kabombo, no? Pero ti untatan gid kay para nga makasungaw kag makatusngaw ang aton siniiya nga tingog, no? Ano lang ako mo, suno pa sa kay Bombo Anne-Marie, upod ko diri, kag sa sister ko nga si Sister Juvie, siling iya, dapat anaron mo ng imo siniiya kaugalingon to drink aligamgam nga tubig, not necessarily hot water, kay ti nasunog man ang imo sini nga tutunlan. So kinahanglan ang tubig nga ulo aligamgam, no? Medyo mainit-init gamay pero magwanta bala, no? Kag namit pa na sa imo nga tiyan, no? Especially sa pag tunaw sa aton siniiya nga mga pagkaon kay tituod, no, kon ice kag sama-sami ang tubig ta, grabe ang katugnawon, very cold. No, now ang aton sininga tapos natong kaon mainom kita sang baso nga damo sang ice, no, gina-solidify niya, no, ang aton si pagkaon dira. Ti ang pag-grind, no, sa aton siniiya nga tiyan dira agod nga matunaw bala hasta nga matunawan kita. Ti kundi very slow. It's because nga ti cold. More ice, please. Amo ginay mabatian ninyo kay Miss Jazz. More ice, please. Di kundi, hindi manami, no? Ginasolidify niya ang aton si mapagkaon nga gasulod sa aton sininga lawas, sa aton sininga tummy. Hindi madali-dali matunawan. Mga kabombo, no? So si Miss Jazz, mahambal ko nga ti naka-learn ako ng lessons ko, mga kabombo. For arab lang, you know me, I always sing once in a while, no?
parte na sa akong personalidad that I always sing from time to time, no? I'm not saying that I'm a good singer, but I always sing from time to time. Here sa office, sa balay, especially sa banyo. Ito pala kanta, gid ako iya. Pero, for 4 days nga napaos kita. Wow, kalain sa pamatsyag ko kay ni gamay lang gid nga pitch, higher pitch bala. Hindi ako ya makalabot and sort of desperation, no? I'm kind of desperate when every time na makahaming-haming ko, kaya hindi ako makalabot sang pitch nga insakto gid kalain gali, no? So, we should always take good care of ourselves. Kalakip na diri ang aton sini nga vocal box, mga kabongko, no? Mga kabombo, no? Ang aton sini iyang tutunlan, aton sini iyang ikaing lawas, ang aton sini nga lawas. Ikabay pa, no? Naka-learn man kamo sang lesson sa kay Miss Jazz. This is my personal experience that we should take good care of our voice. Kabudlay gid gali, no? Kung madulaan ka kag mapaos gid. Arab lang naglagpok gid gulpi ang imo sini iya nga tutunlan kag nadula ang imo sini nga tingog. Siyempre, for how many years na kita, no? Nagaserbisyo sa inyo. This coming October 28, I'll be 31 years, no? As Bombo, True Blue Bombo Radio Philippines nga empleyado diri. 31 years, no? So, ang voice naton amo ang importante. For 31 years, I've been using this to serve you. Kisalang ko yung mapaos, pero tag-isa ka semana, almost, no? Mga kabombo. But God is good, no? Sa gihapon, makatusngaw kita. Amat-amat lang. So, updanay kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Thank you so much, Bombo Jairi. Sa sining hapon, mayara naman kita mga kabombo sa atong siniiyang sulat nga pagabasahon. Kung nag-enjoy ka mo sa kay Bombo Jairi, sa iya sining mga kasaysayan. No, sa sining hapon, i-enjoy man naton ang kasaysayan, no, sa aton siniiyang letter sender. By the way, ang aton siniyang letter sender sa sining hapon, nagapakilala lamang sa kay Au, no? Si Aurora, ni ang iya siniyang matudtod nga ngalan. Si Aurora is 48 years old, dira sa may Banwasang Kawayan. Sa mga taga Banwasang Kawayan, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Good afternoon. No, ang inyo sini kasimanwa nga si Au o kon si Aurora, nagpadala sa iya siniyang kasaysayan. So, relax, take it easy mga kabombo, no? Stay put kita, mag-unwind kita sa sining hapon. Pinaagi sa aton sini pagsugod, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, ang aton si pagpaambit sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival. Ang aton sini kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. So, there are people na naga-inquire ang sa Bombo Music Festival. Let's just wait, no? Kahit bago pa malang kita yan nagasugod-sugod mga kabombo, no, sa aton siniyang new normal kind of life. Sige lang, ang serbisyo sang bombo hindi lamang sa mga public affairs program, no, sa dugong bombo, no, na civic projects sang Bombo Radio Philippines, pati na sa aton siniya nga mga abilidad, no, sa pag-compose and at the same time pag-amba. So, I'm sure magapadayon ina. Just try to compose beautiful songs. Ipreparar lang kay agod nga kung magapanawagan na kita. Pagkabati ninyo, kundi na kamo, ready na kamo, mga kabombo, no? You are ready, no, to submit sa imo siniyang ambahanon. Kay well prepared, kag ang melody nami kay sang pandemic pa to ang aton siniya pag remind sa inyo mo, no?
O, sige. Yari makabombong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang aton sini iyang pambukas nga bahanon ginapabugal tagid. Isa sa mga ginapabugal naton kay ang taghimo sini taga-dirigid sa ato, no? Sa Bacolod City, nabinigid diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang aton sini iyang taghimo sang sini nga bahanon, isa ka professor. That time 2016, professor na ini siya sa isa ka universidad diri sa may siyudad sa Bacolod. And even until now, he is still the professor, no? Of University of Negros Occidental Recoletos, UNOR. Compose ang composer naton si Sir Professor Glenn P. Salve, no? Sang University of Negros Occidental Recoletos, UNOR. Gin-interpret ay sining bahanon ni Sir Robert P. Bernadas. Ang ining bahanon mga kabombo ginatiguluhan lahat ng sandali ko'y ikaw. Ti mamangkot ka mo, si Miss Just pwede pakauluan ba? Di sinig ko, bisan low pitch lang. Si Miss Just wala, ginaya pangindi mga kabombo, no? So, pakantahon naton, pakantahon naton si Robert P. Bernadas, ang interpreter sang in-compose ng bahanon ni Sir Glenn P. Salve, sang siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Ang ambahanon, lahat ng sandali ko ikaw. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinanga. Ari mga kabombo. Ang ambahanon during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2016. Here it is, mga kabombo. Bawat isa sa atin ay may sariling mundong iniikutan. Sarili natin ang ating oras, ang ating panahon. Ngunit pag tayo ay umibig, sandaling titigil ang ating mundo at ito'y iikot muli sa panibagong buhay kasama ang taong ating minahal. Love and commitment involve dying to oneself and be born again to a new beginning together with the person we love. To all lovers who are committed, this song is for you. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo, tuwina ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan. Walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala.
sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay Time. 19 minutos na nakalipas sa takdang alas 2 mga kabombo. Amoy ato aton si pambukas nga mahanon para ged sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang mahanon lahat ng sandali ko ikaw. Tahom-tahom mga kabombo, no? Very nice to listen na klase sa mahanon. Kagina pabugal tagina mga kabombo kay produkto ina. No, sa aton sini nga Bombo Music Festival 2016. Kag taga diri pa ina, no? Ang aton pa ina ang kasimanwa si Professor Glenn P. Salve sa University of Negros Occidental Recoletos nga nag-compose kag nag-interpret isa man ka tumagdok man nga si Sir Robert P. Bernadas. Bodo ka nami lagi siling ni Jen Miss Jazz, where are you how? Si ko gani Jen, ari lang ko di sa station from Monday until now. Ugaling kay ti behind the scene na kita anay, no? Si Bombo Jai lang gid anay nga atong siningagin na papungko to para ma-enjoy ninyo si Bombo Jai, no? Kang atong sini pala tuntunan kahapon lamang. Kag bodo makanta na gid si Miss Jazz. Kaya mo na gani nga sa nasiling ko na himuunta nga ehemplo ang ako sini inagyan sa sini nga semana. Hindi pwede ako makakanta kay nabusuhan ko ang akong sini nga tutunlan. Pinaagi sa pag-inom sang nagakayal-kayal sang ice nga tubig or soda or soft drink or juice. Kay ka ginot ba yan, no? Pero it's really bad sa aton sini iyang a vocal box dira mga kabombo, no? So kinanglan katamtaman lang. Amo na bala sa ambahanon ta diri sa isa man sa mga ginapabugal naton nga produkto sa Bombo Music Festival. Sobra. Once na sobra ang ice,
nga ginaputang ni Miss Jan sa iya sini nga baso every time nga mag-inom siya, ti hindi manami, no? So I ask forgiveness already to myself and to God and to all of you. Kagkabay pa nga maka-learn kita lesson. Si Miss Jan from time to time nga kung sini iya nga gusto mainom na gid sang tubig or soda or soft drink or juice nga damo ice. Pero sige lang, ara na sa aton, no, ang aton siniiya nga kaugalingon, ara gina sa aton. So kinahanglan since nga makapalain sa aton, we should stop, no? Stop. Just stop. So kabay pa nga kakuha man kamo sang leksyon kag inspirasyon sa akon sini nga bits and pieces of my life, no, and it's nice to be back although nga ti kasulusag-od pang aton sini nga tingog mga kabombo, no. So enjoy lang kita dira sa sini nga hapon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. So ano na kamo dira ha, mag-ano na kamo dira sa inyo sini iyang ang inyo sini iyang mga ambahanon, okay? Philippine Standard Time, 23 minutos na kalipas sa takna ng alas 2. Ang kasaysay ni Aurora, no, sang banwa sang Kawayan, mga kabombo, no, aton nga pagabasahon kag dugang pagid nga mga gina-inject naton diri ang today in history naton, mga kabombo. Although hindi pa na siya history or history na siya, sumugod subong. It's because nati may natabo subong adlaw nga definitely next year or the following day and especially next year maga first anniversary, no, ang natabo subong adlaw amo inang aton siniiya nga pagatutukan sa aton si kahapon lamang today in history. Ano ina mga kabombo? Ang kasaysayan ni Al aton panublikan pagkatapos gilamang sining aton sinipila ka mga panumdom. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo. Third time, 28 minutos na. Ang nakalipas sa tak na ang alas 2 sa hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Yari na ang inyo alagad si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, antes kita magbasa sang kasaysayan ni Aurora no sang Banwa sang Kawayan. Yari anay makabombo ang aton siniyang kahapon lamang. Today in history, sa nasiling ko na ini manging kabahin na sa aton siniya maragtas. Starting today, no ila binagid sa madason nga tuig mga kabombo, no? Kaysa subong nga adlaw, Hulyo 8, July 8, no kaina ginsugata kita sa isa ka balita nga nagtaliwa na ang Archdiocese, no, Archbishop Emeritus Sangharo sa Iloilo, anay CBCP President Archbishop the Most Reverend Angel Lagdameo Didi sa edad nga 81 anyos mga kabombo. Bangod sa mga komplikasyon nga nadulot sang pagpaidalom niya sa jaw surgery, no? Yung si jaw ti ang aton siniya nga apipingig no diri dampi sa aton, no diri. Si Haro Archdiocese Archbishop Emeritus Angel Lagdameo, no? Sa nasiling na naton former president sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Bukod CBCP, ang nagtaliwan subong gid lamang adlaw, no? Mga alas 8:30 ang takna sininga aga mga kabombo sa edad nga 81 anyos. Sunod pa kay Father Angelo Colada, ang Communications Director, naghambal nga si Archbishop Angel Lagdameo ang nagtaliwan bangod sang komplikasyon sa pagkatapos nga nag-undergo siya sa jaw surgery, no? Ang Quezon Province Prelate ang gin-appoint ini ni Anay Pope John Paul II, isa naman subong kasanto, no, Saint John Paul II, bilang arsobispo sang Haro, no, sa tuig 2000. Si Archbishop Lagdameo ang nagserbe bilang Archbishop of Haro. Kung sa diin naga-oversee ini siya, do kaangay nga overseer ini siya mga kabombo sang Roman Catholic Churches sa syudad sang Iloilo. Sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, kag sumuman sa Guimaras, tubtob February of 2018. Tubtob nga or sang February 2018 sanggen baton ni Pope Francis ay sining resignation mga kabombo. So si Archbishop Lagdameo nangin active ini sa mga socio-economic issues, kalikip na diri ang forefront, no, sa pag-oppose sang pag-construct sang coal-fired power plant mga kabombo labi na gid sa Haro
Bilang CBCP President naman, humalin sang December of 2005, tubtob December of 2009, si Archbishop Lagdameo ang nagpamatok man sa Sadto Reproductive Health Bill, mga kabombo. Si Archbishop Lagdameo ang nabunag sa tung August 2 of 1940, no, taga Lukban, Quezon, ini siya mga kabombo, no? Nag-graduate ini siya sa San Jose Seminary sa Ateneo de Manila University. Kagin-ordinahan siya bilang pari sa tong Disyembre 19 sa tong tuig 1964. Inaagi sa kay Bishop Alfredo Maria Oviara. Si Archbishop Lagdameo ang nagserbe ini sa naglain nga mga capacities, no? Labi lagi dito sa may Mount Carmel Seminary kag St. Alfonso School of Theology sa sulod gid sang 15 anyos. Sang 1978, nagserbe ini siya bilang proto-notary sang First Diocesan Synod of Lucena, convoked by Bishop Jose T. Sanchez kag sang August 12, 1980, ini siya ang consecrate bilang bishop, bilang auxiliary, bishop as an auxiliary to Cardinal Julio Rosales, mga kabombo, no? Sang 1986, naging Secretary General si Archbishop Lagdameo sang 4th Diocesan Synod of Cebu, kagin convoked pinaagi sa kay Cardinal Ricardo Vidal. Sa amo man nga tuig, nangin coadjutor Bishop of Dumaguete ini siya. Kag siya nagbulos sa kay Bishop Epifanio B. Sorban sang August 2 of 1989. Bilang Bishop of Dumaguete, convoked ni Archbishop Lagdameo kaya sining First Diocesan Synod sa tong 1992, isa ka tuig pagkatapos na ang Second Plenary Council of the Philippines natabo. Bilang Arsobispo, no, sang Haro, mga kabombo, no, Archbishop Emeritus of Haro, amo ini siya ang nagbulos sa kay Alberto Hover Piamonte. Kag ini siya ang ginbuslan ni Jose Romeo Lazo, mga kabombo. Sa nasiling na naton, ginordinahan siya bilang pari sa tong December 19, 1964. Kagaya sining consecration sa August 12, 1980. Natao siya sa August 2 of 1940 sa nasiling na naton sa Lukban, Tayabas, ang Commonwealth of the Philippines ukon amo na ang Quezon sa karon, mga kabombo. Ang nasiling nga alma mater, of course, sa nasiling na naton sa San Jose Seminary. Kagaya sining nga motto, Faciem Tuam Domini Requieram. Sa bahin saya sining ecclesial background sang 1994, no, sumugod sang 1994, mga kabombo. Tubtob 1998, si Archbishop Lagdameo nanging chairman sang Office of Laity sang Federation of Asian Bishops Conferences. Sa tion sa iya sining nga termino bilang chairman, mga kabombo, ginhatag niya ang mga conferences kag nagparticipate ni sila sa mga conventions sa bayan sang Catholic laity sa naglain-lain nga makapungsuran
diri sa rehiyon sang Asya. From 1990 to January 2000, nagserbi man si Archbishop Lagdameo bilang chairman sa CBCP Episcopal Commission for the Laity and chairman man siya sa National Committee for the Great Jubilee Year 2000. Sa 2014, concurrently, nangin Global Spiritual Director ini siya sa Bukas Loob sa Diyos, National Spiritual Director sa Mother Butler Guild kag World Apostolate of Fatima. March 11 of 2000, si Archbishop Lagdameo ang gin-appoint ni Pope John Paul II. Sadto ang Santo Papa ay isa na subong kasanto si St. John Paul II bilang ika-12 nga prelate kay ika-5 nga archbishop sang Haro sa Iloilo. Kagin-install ini siya sa Cathedral of Haro sa May 9, 2000. Sa 2004, Blessed Hannibal de Francia, ang founder sang The Rogationist Congregation, ang naprubahan para sa canonization on account of a miracle he performed on a child from Haro who was suffering from severe meningitis. No? So pinaagi dira sa may Haro, isa ka bata mga kabombo, no? Naka-perform sang isa ka miracle sa isa ka bata gikan dira sa Haro. Sa itong 2004 nga si Blessed Hannibal de Francia. Ang Archbishop nag-preside man sa investigation nga nagdugay sa sulod sang 3 ka tuig. Umalin sang December 1, 2005 to December 1, 2009, nagserbe si Archbishop Lagdameo bilang presidente sang Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP. Ti daw maano naton nga a maximum of 2 terms ay sini nga pagserbisyo. Sang February 14 of 2011, si Lagdameo nagpatigayon sa iya sini nga ad limina visit sa kay Pope Benedict XVI. O sa din iya inigin update ang Santo Papa nanungod sa sitwasyon sa Archdiocese of Haro. That was 2011. Kag gin-specify niya, gin-point out niya ang implementation phase sa 3rd Diocesan Synod of Haro, mga kabombo. Sang ginhiwat ang preparasyon para sa canonization of St. Pedro Calungsod. Ang aton siniyang Catholic Filipino Visayan na migrant, sacristan kag missionary catechist nga amo ang aton siniyang santo nga isa ka Filipino, si St. Pedro Calungsod. Si Lagdameo ang nag-preside sa itong ginhiwat ang 2nd day sang Triduum Mass sa Roma, Italia sa October 19, 2012. Si Archbishop Lagdameo ang nag-participate man sa Light of Peace Prayer event sa University of the Philippines campus sa Miagao, Iloilo sa May 24, 2013. Kaya ini nga event ang gin-organize sang Middle Way Meditation Institute kag gin-lakip diri o kung nalakip ini sa Guinness Book of World Records before, subong amo na ang Guinness Book or Guinness World Records, no? Guinness Book of World Records before, or amo na karon ang Guinness World Records for flying 15,185 sky lanterns. Kag sa tagsa ka lantern may mensahe, World Peace through Inner Peace. Kaya amo na nag-participate diri
ang Archbishop ukon Archbishop Lagdameo, mga kabombo sang Haro, Iloilo. So, sinasiling na naton mga kabombo, mga alas 8:30 ang takna sinilamang nga aga sang nag-join sa aton na creator, no? Sa nagtaliwan si Archbishop Angel Lagdameo sa edad nga 81 anyos. Bangod sa pila ka mga komplikasyon matapos na nagpaidalon siya sa jaw operation. Sinasiling ko na, manging kabahin na ini sa aton sinikahapon lamang today in history. For this is the date July 8, 2022. So next year, sa July 8, 2023, tiamo na ang pagdumdum naman sa first death anniversary. Sang Archbishop Emeritus Sangharo na si Most Reverend Angel Nacorda Lagdameo, Didi, Arsobispo Emeritus Sangharo. Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Aton diri sa kahapon lamang, at least na ibaluan naton ang mga kahapon lamang naman no ni Archbishop Lagdameo, mga kabombo. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na ang aton sinipagdulong sa inyo sang kasaysayan sa aton sinisa kautod. Kaya nagpadala diri sa iya sinikasaysayan diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. Sa nasiling ko ng aton siniyang letter sender sa sininga hapon, si Aurora, 48 years old, sang Kawayan. By the way, ginaagda ko gid kamo ha, tanan kamo dira sa mga nag-message sa aton, sa mga padala sa ila siniyang nga mga mensahe. Madamo gid nga salamat, no? Sa mga nag-congratulate sa aton sininga 56th founding anniversary sang Bombo Radio Philippines, no? From the heart, thank you so much, no? My second home for almost 31 years now, mga kabombo, no? Sa nagligad nga Miyerkules, the very first time for 31 years na ako diri sa Bombo, nga wala ako naka-on air sa mismo adlaw sang akong siniginakabig ikaduhan na nga balay ang Bombo Radio Philippines, specifically ang Bombo Radio Bacolod. Diri, mga kabombo. Imagine, 31 years. Diriya si Ms. Jazz nagdako. Although literally daw, wala gid kita nagdako. Mga 4'11 lang kita. Si Bombo Carla, nadumduman ko sang ginambal niyang 4'11 na makabig PWD. It was just a joke. It was a hoax. Pero nagutoy-utoy kami kadlaw ni Bombo Carla Defensor because we have the same height, 4'11. Pero ang mga amo niya nga, kataason, mga kabombo, makalusot-lusot niya. No? Nga hindi mabunggo. Kay kon haas ka, dali ka mabunggo kuno mo, no? O, sige. We should be proud of your height, no? May na lang na kay may height ka pa. Sang sa wala or lesser than that, okay lang Importante buhi. Amo ini ang mantra naton diri sa kapon lamang. Importante buhi. Bisa nagasulong sagod lang na ang aton si tingog, mga kabombo. As long as you are there and Miss Jess is here,
Salamat, gid. No? Sa mga nagmensahe, nagapinamangkot, thank you so much for the prayers also, no? For looking for me. Salamat, gid, sa inyo tanan-tanan. Updanay kita diri, by God's grace, ari na si Miss Jazz, kag magabasa na sa inyo si makasaysayan. Sa nasiling ko na padala ka mo sa inyo makasaysayan, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, mga kabombo. Pwede man ipadala sa aton si inbox sa aton si Facebook page. Pwede man, mga kabombo, no? Sa pagsulat sang a yellow pad, mga kabombo, no? Hindi lang back to back para nga daw hindi mag-blot balakag klaro ang inyo sininga pagsulat. Okay na kita dira. May premyo man kita akon wala. Importante inupdanay kita diri, mga kabombo, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag maka-inspire kita sa aton sining mga tagpalamati. Labi na gid, no? Without our knowledge, mga kabombo, ang nagapamati gali, makarelate gid sa inyo kasaysayan. Kag imbes nga daw madulaan na gid sang paglaom, nasindihan ang paglaom, kanatagan sa inspirasyon sang nabatian ang inyo sinikasaysayan. Sa nasiling ko na, hindi ko ginimalipatan, there was once, mga kabombo, nga may ginbasa kita diri nga kasaysayan with some advice and Bible verse nga nakahatagid sang inspirasyon. Dako nga inspirasyon sa aton sini isa ka tagpalamati. She even wrote me a letter ka naghambal, Miss Jazz. Bangod sang ginbasa mo nga letter, kag bangod sang gin-advise nimo, kag bangod sa imo si Bible verse. Supposedly, sa tudtud lang, nadulaan ako tani asang paglaom. I was about to commit suicide. Yes, mga kabombo. But because I heard sa imo program sa Bombo Radio Bacolod sa kapon lamang, ang isa ka kasaysayan, mga kabombo, na nakatag sa akon sa inspirasyon, ang imo nga nangin advice, nagtugma gid plus ang Bible verse sa ulihi, nakahatag ato sa akon sang dako gid nga bulig nga hindi ko pagdayono ng akon siniya pag commit sang suicide. Kaya makon yun na, mga kabombo, no? God has been using our true to life stories, our life's experiences, pinaagi sa pag-minister each and every one of you there, no? Nga nagapinamati. Gina-minister na isang Ginoo, pinaagi sa isibalaan kasulatan, ang tagsa naton kamatagipusuon. Akon makarelate kita, mga kabombo, kung nagapamati kita ka makarelate kita sa kasaysayan. Tihatagan kita sa Diyos sang iya siniya nga wind of love, no? As if bala nga daw may hangin nga naglabay, nga ginapanumdum kita sa Ginoo nga, I love you, son. I love you, daughter. Kag ginatagan kita sa inspirasyon pinaagi sa pagbasa sang inyo sining mga kasaysayan. So why not, no? With or without promos, mga kabombo, come on, padala sa inyo sining mga kasaysayan. Makuha naton sa leksyon kag inspirasyon. Again, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa nasiling na naton sining letter sender sa sining hapon, nagapakilala gid lamang sa kay Aurora. Aurora is 48 years old sang Banwa sang Kawayan. Kaya sini kasaysay niya ginsuguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz. Nagsamang tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Aurora. Aw, sa akong siningahayo. 48 anyos, may bana ako, Miss Jazz. Ikaduha nga bana. Pero Miss Jazz, mayara ako sang una nga bana.
Tawagon ta lamang siya sa kay Noli. Nagtaliwa na ining si Noli Miss Jazz sa edad nga 38 anyos bangod sa balatian sa Corazon. Pero tubo kami that time. Mga 10 years ago na nga napatay ang akong nga first husband kasi Noli. 38 anyos kami Miss Jazz nga duha. Kag pareho pa kami Miss Jazz sang birthday. Rason nga very special gid nga tawo sa akong kabuhi. Antes pa man niya siya Miss Jazz naging bana ko si Noli. Naging best of friends kami ini Miss Jazz. And we celebrated our birthdays for how many times together. Kay isa lang ang date sa amon sini nga birthday. Agtubo pa kami Miss Jazz. Mayara kami sang duha ka mga nanging kabataan. Miss Jazz na nagtaliwa ng bana ko, abi mo, kag abi ko, mauntat ng pagtiyog sa akon sininga kabuhi. Dili sa kalibutan. Bangod palangga ko gid ang bana ko, na si Noli. Nagpalanggaan na gid kami Miss Jazz. Well, medyo late na gani ako, Miss Jazz naman na. 33 anyos ako. Apang, wala gid ako naginulusol sa pagpamanak ko kay Noli. Ang amon siniiya nga mga kabataan, inag-inikit-ikit Miss Jessie, kag grabe gid ang akon sini nga balakhuon sang nagtaliwan akon ba nga si Noli. Mayo lang Miss Jazz kay may ara pagid ako isa ka friend kon i-compare ko ang amon friendship sa akon si first husband nga si Noli kag sang friendship ko ni sa ikaduha ko nga ningin husband man. Natawgon ta lamang sa kay Boy. Si Miss Jazz daw mas dalom to yung amon si friendship ni Noli antes kami nagpakasal. Lain naman siya grupo ko ni Miss Jazz sa akon siniiya nga bulubanda. Balaan mo Miss Jazz, mahilig ako sa kanta, mahilig ako magtukar-tukar. So may banda kami diri sa amon sa may Banwa sang Kawayan. Kay isa na dira ang amon sini nga drummer nga si Boy. Sang time nga nagtaliwa na ako si bana nga si Noli, nga best friend ko gid. Ining grupo ko sa banda amo ining nag-alalay sa akon. Labi na gid sa kay Boy nga amon sini nga drummer. Miss Jazz, bangon sa kay Boy, natagan ako liwat sang inspirasyon sa pagpangabuhi. Kay siling ko, nadulaan ako sa inspiration sang time nga nagtaliwan ng bana ko. Napalangga ko gid katama. Best friend for life. Antes pa kami Miss Jazz nagpakasal, best friend ko ini siya, bangod kay neighbor kami. Siya lang gid na iya sang una Miss Jazz ang nagaupod sa akon kung magabihan ako kag lambatan ako sa mga hubog sa amon lugar diri sa may Kawayan. Kag ining si Noli, bisan ginakaakigan siya sa iya maginikanan, nga ginahulat niya ako sa bangga samtang nga naga-eskwela pa ako dira sa may Bacolod kag maga-commute ako pauli. Kag magabihan ako, si Noli kay si Hodang akigan siya sa iya maginikanan nga ang wala siya kag wala pa nagatulog kay ara siya sa bangga. Ginahaulat ako. Balaan man na sa mga ginikanan ni Noli Miss Jazz. Ngati best of friend kami. Pero bangod kong kaisa kadamo diri sadto sa amon nga mga natripingan, nga mga hubinon nga ginabuno. Tinaga-worry gid ang mga ginikanan kag mismo ang mga ginikanan niya nanugid pa sa akon mga parents. Kay ti best of friend kami ni Noli. Isang ulihi, ginpakigbato niya gid ako sa iya maginikanan. Naghambal siya nga mas maayo pa nga may matabo sa iya sang sa akon nga nagisahanon nga nagalakat sa bangga pasulod sa amon sini nga lugar.
amo ako sina ka-special sa kay Noli sang best friends pa lang kami, Miss Jazz. Abi ko anay gani, hasta lang kami dira kag ang amon siniya pag kabigay sa isa ka isa. Daw mag-ululutod lang bala, Miss Jazz. Kaya ti pareho kami edad, kag pareho kami nga likes and dislikes. Ti nagtubo gid sa amon ang amon siniya nga friendship through thick and thin. Kag natilawan na iniya, Miss Jazz, sa pila ka mga higayon ang amon sa pag-abyanay. Hasta na lamang nga nakibot ako kay ti sa nasiling ko na, Miss Jazz, medyo late bloomer na ako kag nakapamana ako sa edad nga 33 anyos na. Nakibot ako sang time ay nagpangaluyag sa ako na akong si best friend na si Noli. Di una-una daw, hindi pa ko gusto kay may mga nabatian ko akong kaisa ang inabyanay entrahan sa daw hindi amo kaangay sa patagsang pagigugma o kaisa nagakaguba. Pero ako, Miss Jazz, sa sulod sang pila ka tuig nga nag-updanay kami bilang mag-asawa ni Noli, bilang akon siya nga bana, first husband, wala gid ako yan naghinulsol because I made the right decision to marry him and be my husband and father of my kids. O galing, Miss Jazz, amo nang kapalaran naton diri sa kalibutan. Amo na ginatawag nga una-una lang kita. Sadto sang nagabalatian ang bana ko. Hugot gid ang akong pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Ngatagan lamang sang dugay pa. Nga tinuig ang pangabuhi diri sa kalibutan sa akong bana. Kada gabi gina, Miss Jazz, apisar nga makitaan ko na ang yasini nga sitwasyon. Sulod gwa kami sa hospital. Pero bangod sang akong sini nga pagpati sa Dios, grabe gid ang akong si pagpangamuyo nga maluwas ang bana ko. Unfortunately, he was only 38. Duha kami 38 sang time naginbawi sang Dios sa akong bana nga si Noli. Masubo, masakit bangod may kabataan kami. Kasi nasiling ko na grabe ang akong si pagtangis. And thanks to my co-member sa nasiling ko na nga si Boy, ang apon sini nga drummer sa amon bulubanda dili sa amon lugar. Kaning friend ko naman sa ulihi nga amugid sadto ang nagapahanumdum sa akon. Sa gihapon, ang kabuhi magapadayon apisal sa mga problema. Sadto ya, Miss Jazz, hindi ko na mamati. Bangod para sa akon ang kabuhi ko, upod na ya. Gintuhog kami sa akon siniiya nga bana. So sang ginkwa sang Dios sa akon bana, daw kaangay nga ginkwa man ako. Daw kaangay nga napatay man ako, Miss Jazz. Wala ko na nadumduman ang akon si makabataan, bangod sa akon si dako nga pagtangis sa pagkadula sa akon bana. Pero bangod sang pag-alay-ay sa akon, kag pagbulig sa akon, paglaygay, sang akon si upod sa banda nga si Boy. Amat-amat ako nga naka-realize sang realidad. Tuod, may kabataan pa ako nga nagasalig sa akon. Tuod, may kabuhi pa, bangod kay buhi pa ako. Matuod, nga may buwas pa, panibago nga kabuhi. So bangod si Miss Jazz, nag-develop kami ni Boy. Pero nadugay-dugayan man, kay hindi ko bala mabaton nga islan ko ang bana ko. Siling ko, no. Wala sang may makabulos sa akong sinigkaliwan nga bana. Pero samtang nga nagadugay ang panahon, kag samtang naga-close kami ni Boy, kag palangga niya ang amon si makabataan. May panibago nga paglaom nga nagtubo sa akong sinigakabuhi, Miss Jazz. Although makapila ka beses nga
ginpatay ko ini, espesyal ko nga nagatubo nga malatsagon sa kay boy. Kay siling ko, hindi ko luyag, kay isla na akong bana. Kay palangga ko gitang bana ko nga sinoli. Pero Miss Jazz ang kamaturan, nagahambal nga, I have to move on. Nagapasalamat ako, Miss Jazz, kay amat-amat man ako na heal, pinaagi man sa amon siniya nga pag-abyanay ni boy kay sa amon sini nga banda. Nga akong sa inspirasyon ng amon siniya nga mga kabataan. So pagkatapos sa Miss Jazz, amat-amat, nga nagtubo ang akong siningaluyag sa kay boy, hasta na lang, nabisa nga akong mga kabataan naghambal, Mama, you should give yourself a try for another chance. Agin pakita man na ni boy ang pagka-worth niya sa paghatag ko sang tsansa. So sumalipot nga pulong Mas Jazz sa kapamana ako sa ikaduha, tawagon lamang siya sa kay boy, our drummer boy, sa amo si banda diri sa may Banwa sang Kawayan. Wala kami sang bata as sa subong Mas Jazz, pero malipayan kami nga nagaupod ni boy kag ang amon siniya nga mga kabataan sa akon siniya nga bana nga nagtaliwan na nga si Noli duha ang amon si mga kabataan ni Noli. Kagapasalamat ako, Miss Jazz, kay naging close sila sa akon nga second husband nga si boy. In fact, ang akon si bata nga lalaki, ginatudluan niya sa pagtukar sang drum, kag ginaupod man namon sa amon siniya nga drum na, or sa amon sini nga pagtukar-tukar sa masami sa amon balay, kay iban pa ginamon nga mga band members. Kon tulukon ko Miss Jazz ang akong siniya nga pamilya sa bahin sa akong si second husband nga si boy, daw kaangay nga yara lamang ang bana ko nga si Noli. Kay kung ano ako ka kontento sa akong siniya nga first husband nga si Noli, kontento man ako sa akong si second husband nga si boy. Yes, wala sang perfecto kapag asawahay. May conflicts, nagailinaway, especially kung kwarta ng paghahambalan, kakulang sa pagpangabuhi. Pero at the end of the day, importante, nagapalanggaanay ka mo kag ang pagrespeto iyara. Miss Jazz, mambal ko nga happy ako karon sa akong siniikaduha na nga pamilya together with my second husband nga si boy. Sa gihapon, from time to time, Miss Jazz, naga-bisita kami sa lulubngan sa akon sini nga bana nga si Noli, kag nagasaludar man si boy sa akon bana. Kay ti nagkilalahay man ini sila Miss Jazz once, kag para sa kay boy si Noli isa ka persona nga may bulawanon nga tagipusoon. Miss Jazz, tubtob lamang diri akon si pagsaysay madamo, gid nga salamat. Ang tagpadala si Aurora o kung si Au, 48 years old, sang Banwa, sang Kawayan. Sa imo, Au, thank you so much sa imo sini nga matahom nga kasaysayan, no? Di amo na bala, sinasiling ko na gani, samtang nga nagapangabuhi kita diri sa kalibutan, may paglaom or may pag-asa, no? May mga circumstansya nga nagtabo sa aton sini nga pagpangabuhi. Hindi lamang ikaw, hindi lamang ako, kundi kita tanan. Kung sa diin, ang ina nga mga circumstansya, ara blang para sa imo, tuman kabugat to the point nga madulaan man ikaw iya sa ginatawag hope. Kaangay sa imo, Aurora, no? It was very hard, I'm sure. Iti, nagpalanggaan ay kamo sa imo si first husband nga si Noli. May mga kabataan pa kamo. I'm sure ang inyo siya pag-depend sa isa ka isa. Ang inyo siya pag-asawahay, pagpalanggaanay. As if your day is not complete, your life is not already complete without the other one.
when two becomes one. So ano ayhan kabulay? Okay lang na guro. I'm so sorry ha. Pero kung ang mag-asawa daw ido kag kuring adlaw-adlaw, siguro kung ang isa ang madula or malaya sa abiti, do wala man epekto nga i-cherish mo gid ino. Pasalamat kapag guro nga madulang imo siniya nga bana nga masami nagailinaway ka mo, masami nga ginayaw-yaw mo. I'm so sorry sa term, pero daw may ara ginaya mo, no? Pero kung kamo nga mag-asawa super close, kagrabe ang inyo siniya pagpalanggaanay, kagulpi lang ang isa ginbawi ang kabuhi diri sa kalibutan. Okay lang na ako nagbulagay ka mo o nagkadto siya sa iba na pungsod nga dugay magpauli, knowing nga ti buhi siya, magkitanay pa ka mo, or nagbulagay ka mo kung wala bisan naga palanggaanay ka mo pero nagbulagay ka mo abi sa imo si husband nga si Noli bangod sa pila ka mga sirkumstansya at tulang to siya sa iban ari ka man diri do hindi masyado kasakit kay knowing he is still there, he is alive. From time to time maka kilitanay ka mo, pero kung mapatay na gani ang partner nimo sa mga married couples dira, no, sa mga married people dira, no, amo na siyang pinakamasakit gid sa tanan kung nagapalanggaanay ka mo kag ang isa magauna. But let's face it, amo gina ang kalibutan, no, bato-bato sa langit, hindi lang mangakig sa mga may mga ano dira may mga partner, no, kung kaisa madumduman ko na may nagapangamuyo pa yang abay pa baw do paon ka lang sa Diyos do amo na bala, no, pero hindi ang buot ko silingon ang sa may mga partner bala, no, maka-relate gid nga kung nagapalanggaanay ka mo kag may mauna sa inyo, no, kay ti sa nasiling ko na wala sang may nagabato diri sa kalibutan mga kabombo, no, ano ayhan kasakit, no, hindi pa kita maka-relate. God forbids sa aton nga may mga kompleto pa kitaya ang asawa ara ang bana ara ang mga kabataan, pero what if, no, tuman kasakit kaangay sa kay Aurora but wala din na nagatapos aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. Sa nasin ko na our mantra here sa kapon lamang, importante buhi, ikaw Aurora buhi, kana tagaan ikaw sang tsansa to love again sa isa ka hulog gid sang langit, si Boy, no. So sakto gina una-una daw hindi ka na maka-move on sa imo kabuhi, pero bangod kay ti ang Dios nagahikot sa aton sinitag sa kabuhi diri sa kalibutan. Don't say nga ginapabayaan kita sa Dios, and because of that dugang ko na lang ini, no, ihatag ko na lang akon si words of wisdom, Bombo Kim, no, aton si words of wisdom from the Holy Bible before ako mag-say bye-bye. May kantanan sa kasaysayan ni Aurora, no? Aton si words of wisdom from the Holy Scriptures, as what I've been saying, na nga hindi gid kita madulaan sa paglaom. Kaya ang Dios ara nagahikot sa aton. Ano man ang imo sinusubong nga problema, you are now watching or you are now listening, ka maka-relate gid. Kung may problema ikaw dira ang dako-dako, hindi gid madulaan sa paglaom. Bangod ang Dios ara. Sa Psalm 103 verse 13, no, dira nagasiling, as a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear Him. Kaangay sa kay Aurora, ang ginalay-ay siya sa Diyos pinaagi sa pagpadala sa kay Boy, kag sa mga tao nga ginpadala sa Diyos sa iya, nga hindi siya madulaan sa paglaom. Kay she was almost, no, lost her hope. Bangod sa iya siniya nga pagpalangga siya bana nga nagtaliwan. Kaangay sang aton mga amay diri sa kalibutan, ang aton mga earthly fathers, no, ang aton amay sa langit, tuman ka compassionate. How much more siya, no, bangod He is the creator of us all. Tuman ini siya ka maluluyon sa aton nga iya mga tinuga nga may kahadlok sa iya. Kita nga nagatuo
sa iya. So, i-embrace kina naton, hindi kita madulaan sa paglaom. Don't lose hope. O sa mga dugay-dugay, ma-commit suicide. No. Panumdum sa liwat, no? Kag magluhod, Lord, give me strength to face my problems. Psalm 103 verse 13, as a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear Him. Kag sa Proverbs 3:11 to 12, my son, do not despise the Lord's discipline, and do not resent His rebuke, because the Lord disciplines those He loves, as a father the son He delights in. Kung ginadisiplina kita sa Diyos ng kaisa mambaltang, wala nga amo niyang kakatabo sa akon man. Nakadako isang problema ko, Lord, why me? You know what? Kinahikot kita sa Diyos, each and every one of us. Kinahikot kita sa Diyos individually, depende sa aton sininga sitwasyon, especially kunyara kita sa idalom sang mga pagtilaw sa kabuhi. God loves you and me, mga kabombo, all of us. Pareho man nina sa aton, kamo, kita nga mga ginikanan, ang ginadisiplina naton ng aton sa mga kabataan. Inibangod kay palangga naton sila, no? Usually sa aton, wala man lang kita iya nagapasilabot sa mga tao nga hindi naton palangga, no? Dodo amo na iabi, no? Pero kung palangga mo isa ka tao, ginahimo naton ang tanan. Ginapalangga naton, ginasuportahan naton all the way. Bisan pa nga ginadisiplina naton, agud nga magtadlong kag magtarong, ini bangod kay hindi naton sila luyag nga maglain ang ila sini or maglain ang ila sini nga kabuhi, mga kabombo. Bisan pang ginaakiga naton, not because nga hindi naton sila palangga, kundi bangod kay palangga naton sila. Ginaakiga naton sila agud matadlo nga ila tiko nga banas nga ginausoy. Amo man inang aton si mahal nga amay sa langit. How much more siya nga siya ang ginalinan sang tanan, especially He is love. He is the God of love. God is love. Palangga niya kita tanan, mga kabombo, no? John 3:16. So kung kaisa kunyara kita sa tunga-tunga sa mga pagtilaw sa nasiling ko nagani, no? Sa aton kabuhi kung sobra-sobra ng problema, daw makafeel kita nga daw hindi na kita palangga sa Diyos. No, it's the other way around. Gina-minister niya lamang kita, no, ginadisiplina niya lamang kita, ginabaid kita, ginatilawan kita, kung tubtob sa diin ginang aton si pagtuo sa iya, no? So let us embrace this promise of God that He really loves us so much, kita nga nagatuo, nga nagasalig sa iya. In the midst of hardships, trials, and problems in life, don't lose hope. Hindi gid madulaan sa paglaom. He is just a prayer away. God is love. He loves you and me, all of us. Kaangay ni Aurora, agin hikot siya sa Diyos. Philippine Standard Time, 15 minutos na kalipas sa taknang alas 3, mga kabombo. It's bye-bye time na. Salamat gid sa inyo sininga pag-upod. Tubtubwas. Sa liwatin ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod. 8 minutos na nakalipas sa takna nga las 3 mga kabombo. Yari anay isa naton ka breaking news. Si Presidente Bongbong Marcos nangin positive sa antigen test mga kabombo. Upod sa kay Bombo Faith El Chario, yara sa newsroom. Bombo Faith, come in. Sa Bombo Jazz, mga balita na si Bombo Faith, you're coming in 3 by 3. Medyo gautod-utod ikaw. Sa liwat, Bombo Faith El Chario sa newsroom, come in. Okay, dali lang gid mga kabombo, no? Kay importante ni nga breaking news, no? Bilang kabahin, no, sa iya sini pagserbisyo pila ka 17 nga nagapungko nga presidente sa aton sa pungsod ang iya sini nga health, no, kinanglan may baloan na iya sang pumulong Pilipinhon. Ara na sa aton sa linya si Bombo Faith El Chario. Bombo Faith, come in. Yes, Bombo Jazz, mayong hapon. So, nag-positibo, Bombo Jazz, sa COVID-19. Paagi sa antigen test, Bombo Jazz, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, bali, Bombo Jazz, ginahulat pasubong ang confirmatory test sa Presidente Bombo Jazz. So, karo, paagi sa kay President Secretary, kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles Bombo Jazz sa Palace briefing, subong nga hapon, Bombo Jazz, ini ang iya nga announce nga nag-test positive sa antigen test for COVID-19 ang presidente. Ang presidente Bombo Jazz ang mayara ang slight fever, Bombo Jazz, pero okay man siya. Ang iya nga mga naka-close contact, Bombo Jazz, ang gin-inform na sang presidential management staff. Good maobserbaran man ang ilang symptoms as per protocol, Bombo Jazz. Ang presidential son, Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, Bombo Jazz, ang nag-test negative, samtang ang first lady nga si Lisa Araneta Marcos kag ang duha sini kaiban pang kabataan nga si Simon kag si Vincent, Bombo Jazz, ang out of town kag wala na expose sa presidente. Ang presidente, Bombo Jazz, hindi maka physically attend anniversary sa United States, Bombo Jazz, sa US Embassy Subong, pero mag-deliver siya sang speech virtually sa meeting sang League of Governors and Mayors karon sa gabi, Bombo Jazz, ini para sa padayon nga kampanya sa series of vaccinations, tag-booster shots, bilang preparasyon, Bombo Jazz, sa face-to-face, sa opening of classes this school year, Bombo Jazz, sa palabuton nga bulan sang Agosto. So, ang meeting dinner, Bombo Jazz, nga original nga schedule, wala na ni siya, Bombo Jazz, ang dinner. Bali, para nga hindi ang mga opisyales malikawan nga makuha ang mask, Bombo Jazz. So, encourage, Bombo Jazz, ang presidente, ang publiko nga magpadayon sa pagkuha sang ilang vaccine series kag boosters, Bombo Jazz.
Dumadumduman ko, Bombo Faith, no, before naging positive man siya sa coronavirus, no, sang hindi pa siya ang presidente sa ato si Pungsod, Bombo Faith, no? Yes, Bombo Jazz. Pero subong Bombo Jazz, ginahulat pa kung ang iyang ginabasyag Bombo Jazz is COVID-19 gidman bala, kay antigen test lang ni ang gingamit sa iya kag na-detect ang COVID-19. So, Bombo Jazz, aton ipanumbalik kung ano pa ang update regarding the Bombo Jazz. Okay, Bombo Faith. Salamat. Para sa breaking news, ini si Bombo, Glory Fitel Chario, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Breaking news. Okay mga kabombo, amoy ito aton sa breaking news. Kag dugang detalye sini, mabatian sa pila ka mga public affairs program sa aton sini mga programa diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kag sa liwat ang inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Balik na kita sa pagpamati sa aton si matahom nga drama. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
prutas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luya
Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang Number 1!
Kaparadyo Bongo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kainingin kaayos ang punta. Hindi parehas ang iya sang akon bana nga si Lupi. Nga Lupi, hindi bala mapula kag mahining ang imo? Gusto na niya. Mapuli na ko ah. O ara, mapauli ng lalaki. Base, maabtan pa kita karon ni Lupi. Pabayi lang ang bana ko ah. Sala ko bala? Kung napanamkunan ko ang imo, do kamatis nga ilong. Do kamatis nga ilong? Isa na lang kapisga sa imo ilong. Pagkatapos, pwede ka na nga makapauli. Pula na nga ako nilong sa sagad mo kapisga. Kadalag ko pasang buho. Ay, ambot ah. Hindi ka na lang bala magpauli. Hulatan na lang ang bana ko kay bayaran ko ikaw. Kakiyot sa ilong mo kung maghungag. Sige na lang gani. Dahil lang ko. Pero piho ka ba lang nga gwapong bana mo? Kaya kung hindi, mapuli na lang ko ah. Mangita pa ko yung mga gwapo. Ay, huo. May tsura yung bana, kuya sister. Magulat ka lang bala? Kay Ari siya dugay-dugay. Hindi. Ilong lang galing nagustuhan sa asawa ko nga nagabusong. Uray, hindi. Wala na siya. Samson? Nga man, Tinoy. Hindi lang bala ako pagtawga nga Tinoy. Kabaho. Just call me Noy. Kabalo ka. Madugay na ko nga may crush dira sa dalaga nga naga-star sa may kanto. Ha? Si Chris eh?
Oo, pero nahuya ko eh. Kung tani, pakilala mo ko. Para ina lang. Dali na, ay makadto to sila. Dali. Oh, mayo lang gani kay may migo ko nga tanod ba? Chrissy? Amo ni si Noy. Noy, si Chrissy Hi, Noy. Hello, Chrissy. Ate, sige malakad na ko Makadto ko anay kay Choy Abunjo Ang bakiro? Oo, nagpangako ako ang makadto sa iya karon Kay mabulig ako patuka sang manok. Para blang tagaan naman niya ako sang itlog. Ate, sige, dira na ka mo. Amo na ko Bye-bye. Sige makuha ko anes ang cake para sa imo. Ate, hindi na lang. Hindi magpadugaya. Diri ka lang makuha ko anes ang cake para sa imo. Okay. Ay, salamat. Makakaon pa ko ni karon cake. Ako ang amay ni Chrissy. Ginakalipay ko nga makilala ka, Tito. Mga luyag ka sa akong anak. Kabalo ka. Ang tanan nga kapangaluyag sa akong anak. Ginahimbisan ko anay. Kag kon makapasar ka sa akon, makapasar ka sa iya. Ano nga sari sa paghimbis, Tito? Halimbawa, ginapatod ko kun bala, matuod kagid nga lalaki. Pwede na ka makapkap? Ate, oo. Abe, Hindi. Ginaabrihan niya ang akon zipper. May nahikapan ako. Oh, wow, kalaba. Kag mainit-init pa ining nagakabit. Kanami, kakinis, kag mapula-pula. Kuna mo, ginatugtan ko na ikaw nga magpangaluyag sa kunanak. Sige, malakat ako. Dra ka na. Uy, ato na siya. Animal nga lalaki to ay. Manyak. Ay naabala nga wala nagsulod ang nagabaligya sang payong diri sa amon man. Nagalabay gid ang ina si Permi. Ano? Oo. Permi ina sa diri nagabaligya sang payong. Hindi. Ang animal nga lalaki nga to? Naisahan niya ako?
Jalbina, santol o? Uy, kadako nga pagkasantol ba? Gen patang ni Nelson Simo? Basi may hilo ni? Wala ginbili niya gina para sa imo. Ate, sige Salamat gid matan ha? Welcome! Ginataga ni Nelson sang santol? Ha! Siguro, nagapasip-sip siya sa akon kay ti, nag-away sila ni Betty mo. Kung sa bagay, wala ialabot ang santol sa kainit kuya kay Buklan. Gani, kanon ko ni Pertikas lang! Hindi. Dolanggaw niya gingamit sa kinilaw, ha? Ang animal nga matan, ginsaskuhan niya ako? Matan! Nga, Jalbina? Dali di balaanay? Nga, Jalbina? Matan, may pamangkot ako sa imo, Pero antes sina, may cold bala kami nga soft drinks dire. Kagdason, may mainit pa kami nga pandesal. Luyag mo mamahaw? Uy, galing wala ko di kwarta. Libre na matan Pero, sabta na yung pamangkot ko ha? Sinugid bala naghatag sang santol nga ini sa akon? Si Chotagoy? Siling ko gidaw. Matan, dali lang ha? Kay kuhaon ko ang soft drink mo kagang hot pandesal. Kag padalaan ko ikaw sang tambis. Thank you! Uy, tambis? Susporti ka dalago, kagapula-pula pa kayo? Ano ka, kanon kong tambis ngayon niya. Basi kung maabtan pa ko diri karon ni Matan, kung hindi ako magsala dala ini ni Nelson mo, aber aring isaw, kagton ko inya, buka nami May nagkutot sa akong baba. Agay. Hindi. Puno sa subay ang tambis. Matan! Matan din ka, Matan! Nga, Chotagoy? Tubig. Dali ko tubig. Dali, tubig. Hala, nag-aalawas ang subay sa baba mo, Chotagoy! Sino maghalin ang tambis ngayon Ginatag sa ako ni Jalbina. Ano? Ay, Lolo Mores, malakat ko anay sa barangay hall, ha? May ano to, Albina, ha? May meeting. Inapatawag ako ni Kap. Bantayan mo sang maayong aton tiyanggi, ha? Kibasi bala kon malutsan ka naman sang ibandera nga makalam sang kamot. Oo, Albina, Ako pa. Good luck sa meeting,
Maayo kay ari na kamutanan. The meeting will please come to order. Order, Kap? Order? Ang ako niya, Kap, supaw lang kag soft drink ka. Oy, Atan, ang ako niya buot silingon nga order, wala ay nagkakahulugan nga mag-order kaya sa pagkaon. Nga kapaw, nga. Ang buot sinisilingon iya, magsiling ko diri nga order, ang tanan kinahanglan alerto na kay sugura na iyang meeting. Mugli, Kap. Abi, ang lubat da, hindi anay magsinabad. Hoy, buklan! Piyuon mo kung sino ang lobat, ha? Pamatsyag ko, do ikaw man ang lobat, dire. Ang budlay si mo barikuson dayon mo intra. Dayon mo ka pa abit-abit. Hoy, buklan! Wala ko yan nagapaabit-abit. Gusto ko lang makaibalo ka nga hindi ko yan lobat pareho sa imo. Labi na ako, barikuson! Buklan! Barikuson! Ako ang kapitan diri ha, kag ako lang ang mahambal. Ikaw tagoy, Albina, pwede na kamo iya makahalin, excuse na kamo. Go! Ako yakap, mapos lang ko iya hambalan. Mamati na lang ako Amo man ko, Kap, Anong mitingan ta, Kapaw? Ang mitingan naton subong, amo ang paglubong sa ido. Paglubong sa ido, Kap? Uy, kadamo sang problema sang barangay. Nga ng paglubong sang ido nga ton hambalan. Arang kanal nga nagaawas kung mag-ulan. Nanutid ni na tanan, Albina. O galing wala pa sang pundo nga igasto sa paghimo sang kanal kag pagpakaayos ang dalan. Amo inang aton mitingan ang paglubong sang patay nga ido. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail.
apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, na aking si Hector sang insukmatan siya ni Mirna bahin sa hinablos ni Iska. Ginlampusan niya inisang bangko. Sa makaibalo si Rico, ginsulong niyang iya amay kaginpaandaman kay hindi na pagsuliton. Ginhambalan ko siya nga hindi na mag-entra sa away sang iya ginikanan. Apang nagpangakig siya. Diri sini nga bahin, mapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nahilot na si nanay mo, Rico. Kag maayo, kay doon nag-ayo ng pamatsyag niya. Ginpandaman ko si Hector. Nga hindi na niya pagliwato ng inbuhat niya kay nanay. Ote, anong siling niya? Nakig siya eh. Kung tani, ulang mo na lang pagbuhata ato. Basi kung magdugang pagidang kaakig niya sa imo. Nga maakig siya. Siya nato lang dapat lampusan sa bangko. Naana na sa magsakit kay nanay, kay tibaye mo. Abi, hindi na lang mag-intra sa away nila nga mag-asawa. Dire lang anay si nanay mo sa balay. Hasta nga mag-ayo sa sang lubos. Ambot na sinyo ah. Nagsabta na yung magkamo sa anak mo kahapon, Hector? Oo. Kung gago nga bata. Ginpandaman pa niya ako nga konsuliton ko ang paglampos ng bangko sa iloy niya. Andaman ko lang kuno. Amo gali. Bida. Bakal to arin sigarilyo aring kwarta Ate, abe. Bo. Salamat makapanigarilyo na matas ni. Malakat ako sige, dasiga lang da. Okay Nag-away gani sila nga duha sa anak niya. Sa banta ko, ma-recruit nato ni si Hector mo. Nakita ko nga daw uhaw gid sa katama eh. Uhaw sa ano? Sa kwarta eh. Dito na sa punta ka bangko sa basketbula no. Dito kita mahulat sa iya. Dari kita manigarilyo, Hector, May dari kay Mandong, hindi di mainit, Oo, mana. Ano ganing trabaho mo? Wala gani, gapangita pa ko trabaho. Amo gani nga masami kami nag-aaway sa akong asawa. Kaya man, wala obra mo. Ate, may trabaho kong ihatag sa imo, Ha? May trabaho kang ihatag sa akong, Wald? Ano na nga trabaho? Mahapos lang kayo, Hapos ni? Ate, sige, sugot ko Bisan ano nga trabaho, Oswald. Basta makakwarta lang. Pero hindi pa man subong, Pero samtang wala pa man ako sa trabahong ihatag sa imo, pahulamon ko ikaw sang kwarta. Uy, matuod? Pahulamon mo ko sang kwarta? Oo, Pahulamon ko ikaw sang kwarta. Pahulamon ko ikaw bali 10,000 pesos, Uy, 10,000, Wald? Bukod ako ba? Pero, basig galahog ka lang sa akon, Wald? Wala kaya nagalahog si imo, Basta maayo ganing tawo, maayo man ako sina, ginabuligan ko na siya. Malwan ko sa iya mo. Magbalik ka diri,
Kay tagaan ko ikaw sa kwarta. Ati oo, mabalik ko diya. Mabalik ko di. Kasi kung hindi na ito magbalik, Siktor, kaya nakakubra na siya sa napulo kalibo, Oswald. Anong hindi man? Nagalalaway kayo ito magbalik di? Anong obrang ihatag mo sa iyaw? May maabot ako nga shipment, boss. Kag siya kung pasugaton dito, pagkatong ko sa dito sa pantalan. Dako nga bulyom sa sabuto mo, nagabalor ato sang 6 ka milyon. Wow! Kadako gali? Oo, ay. Sektor ganan nga ako nga pagkawaon dito. Pagkatong ko sa pantalan, kay man hindi pa man to sa kilala, gidya mo. Amo ng trabaho nga ihatag ko sa iya. Ginpahulam ni Oswald sang kwarta sektor nga bali Gismil. Tugod nga plano siya nga suguon ini nga amo makuha sang ila shipment nga shabu. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, Oswald, natakan mo lang mo sang hulat sakon? Wala gid man ah. Bago mo na gani kami mag-abot rin ni Minyong. O ti, anong trabaho nga yatag mo sakon? Di ara na bala, ha? Oo maabot na to karon sa hapon. Ingaw, anong trabaho nga ina? May maabot ako gihimataan rin sa Iloilo. Kag may dala sa sako ng isa kapaso nga bugas. Tiluyag ko nga ikaw magsugat sa iya kag magkuha sa bugas nga ginhatag sakon. Isa kapaso nga bugas? Oo, gani. Isa kapaso nga bugas? Ay, nami ito nga klase sang bugas mo. Nang black rice wala? Bawa, mahal matuli na nga pagkabugas? Oo, amo na gani nga ginpabakal ko yun na sa iya. Kaya baluman ko nga hindi mo na sa kilala. Pero hatagan ko ikaw sa ngalan niya. Ang ngalan niya mo si Andres Gusaw. Na, isulat mo yun sa karton. Kag kung magpalanaog na gani mga pasahero, ipakita mo sa ilang imo karton nga may ngalan. Di kung makita ka niya, siya na mismo palapit sa imo. Kag ihatag niyang dala niya nga bugas. Isiring mo lang ikaw ang ginsugo ko Basi hindi siya magpati? Mapati na siya. Nakambalanan na kami nga duwa. Nga ihatag sa imong bugas. Kaya wala ko isang tsimpo nga magsugat sa iya. Di ihatag na sa imong bugas nga na. Nga wala na sa madamo pa nga pamangkot. Mugali. Di wala na sa problema. Ha? Dala na tayo ng bugas sa balay. May tao man dito nga mabaton sa bugas. Ihado ko ato. Ihatag lang siya, kay may kantuan pa kami nga duha ni Minyong. Ati, ayos Ay, ang imo gali bayad, buwas na lang ha. Hatagan ko ikaw sa 10,000 ka pesos. Ha? 10 naman kalibo? Oo. Amo na ihatag ko sa imo. Pero, halungan mo gid nga hindi madulang bugas ha. Ati, Wald, halungan ko gid. Ay, Nel. Uy, ikaw gali Hector? Oo, Nel. Ako niya. Bawa. Habi mo bala, Nel. Ang kadatlaw blang nagalipas, nagadugang ang kataho mo. Ara ka naman. Babatian ka gani sang asawa mo, tapos kagid. Ano? Wala na kuya asawa. Nagbulagay na kami. Kita mo ito na sa iya sa ginikanan niya. Nagpauli na to sa iya. Manwala na kami mo. Matuod? Oo, Nel. Matuod na iya. Kaglibre na kuya subong nga makapangasawa ya. Sultiro na kuya subong. Kung sa hangin pa, free as the winds bala. Bawa, do sa mapati nagid ko Ati, ano pagid abing pamatuod mo nga handa ka magpangasawa sa akon? Gusto mo baklan ta ka sang engagement ring?
Matuod? Oo, baklan ta kanya. Madamo ko di kwarta ya. Puwa. Sige, abe. Bakli ko, be. Maghulat ka lang sa makadali ha. Kay baklan ko ikaw. Makuha naman ko nisang isa kapaso nga bugas sa pantalan. Kaya kung makakuha ako, may kwarta naman ako sini. Anay ka, mahulam ko bisa kay kagawad kwarta. Mahulam ko kay ibakal ko sang singsing para kay Nilya. Pagkatapos, dalon ko si Nilya sa hotel. Ano? Mahulam ka sang 5,000 hektar? Ay te, anong ibayad mo kay way ka man ubra? May ubra na ko kagawad. Dra ko ubra kay Oswald. May ginasugo na sa sakon. Kung sa gakuha ko sang sinako nga bugas sa pantalan. Ginasulduhan niya ko na. Muong ko sa napulo kalibo na suldo sa sakon. Ano? Napulo kalibo? Oo, kagawad. Matuon na iya. Isakaan ko lang ang kwarta nga ipaulam mo sa akon. Sige na bala kagawad do. Kinanglang kugid mo. Puro man lang ko da. May kwarta ko dire pero kulang ni. Disponible bala ko anay kagawad bala. Sige na. Matinding pangangailangan ng ini mo. Hinuga na ganito ha. Naton atat na atat ka na gidya kay Nilya. Hindi bala? Oo, kagawad. Si kagawad bala mo. 12 iban. May asawa ka na bala. Basi mag-wild si Mirna kung makaibalo sini. Tapos agad. Baldado na to sa kagawad. Ano? Nga baldado na. Nga ginano mo sahaw. Natakan ako Natakan ko ka bayal, linampusan ko ka bangko. Tunto tao ni ay. Ay, Hector ka ho. Sige na lang gani. Disponihan ko ikaw. Pero kinanglan, bayaran mo ko dayon ha. Oo, kagawad. Akong bahala si mo. Sige. Magulat ka lang kay hatagan ko ikaw. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod, #1! Basta Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, wala na sang nahimo si Gas kundi tumano na lang ang mando sa iya sang abogado. Ganigin pangkarga na lang tanan sa iya sa lakyan ang iya mga gamit. Samtang, sang maghapit ang abogado sa isa ka bar, agud nga magbakal kunta ni isang ilimnon, nakita niya didto si Gas kag may kahambal ini. Kag nagpamatod siya nga magpanilag o kun magpamati, tungod nagaduda siya nga si Eva ang ila ginahambalan. Sa pagpadayon ko pagid, May ginsugo sa ako si Attorney Will. Ano ko no? Kinahanglan nga makita nato ng unod sa mga kahon nga to. Nga to subong sa Villaros. Kadagaplano si Gas, nga isaylo niya mga pagkabutang niya sa budiga ni Sed. Ang imudaan nga amo. Kag nagsiring siya nga kinahanglan, makahibalo kita kung ano ang unod sa mga kahon nga ina. Sa wala pa yun na magkuha ni Gas. Kag buhato naton, nga makatulugan ang mga tao, ugaring kita maghulag. Ati siya, maulat la ako sang sinyas mo. Nabatian ako bag-ugid lang sang mga tika nga nagwa sa ganaan. May nagwa? Kagabi na gid ini oh. Anay ka, kay mabangon ako. Basi bala ko nagbalik si Gas. Aring kortina. Wahigon ko ini. Kag tan-awon ko sa idalom. May nakita ako. Duha ka tawo. Kagang isa. Nagakiang kun maglakat. Si Aaron ina. Kagkaupo niya si Wilfred. Ano palang buhato nila man? Kag nga ang nagapakadto sila sa budiga. Ngara sa likod kun sa diin. Natago ang mga kagamitan ni Gas. Ano ka? Kay manaog ako. Wala sila makahibalo. Naari na ako sa idalong. Ay! Hala! Nakasandad pa ako. Basibla kung makahibalo sila. Ay! Hindi! May nagdakop sa akon. Buyi ako! Buyi ako! Eva! Aron? Anong kinabuhat mo dili? Nagapangusisa ako kung anong ginabuhat ninyo diri. Dali ka, magtintog ka. Basi ko may makabati sa imo. Oo. Well, may bisita kita. Eva? Ari na, nabuksan ko ng ganaan. Masunod kami sa bodega, eh. Magulat ka lang sa guhat. Hindi. Masulod man ako. Gusto ko nga matanaw kung anong ginatago dira ni Gas. Dali. Magsunod ka lang sa akon. Ari sa akon ng flashlight eh. Dali na. Dali na. Na. Arang isa ka box. Buksan ko ina. Pero kinahanglan nga halungan ko gid. Parang hindi makahibalo si Gas nga nabuksan naton ina. Amuin ang mga unod sa mga kahon nga ina. Mga plato nga bulawan. Kag hindi lang isa.
kundi kahon-kahon sa mga malahalon nga hiyas. Kinawatan ina tanan. Nakaibalo na ako karon nga may kaupod gali si Gas nga nagapangawat. Kag siya ang nagapamakal sini. Siya ang pormayor sang kinawatan. Kag ginadala niya ini sa syudad. Dako nga negosyo ini. Kag ginalibog sang ulo ko. Sa ano ini matipo ni Gas tanan nga wala siya madakpan? Isa ini ka organized nga operasyon. Kailangan. Wala ka masang matugang ang gahod ha? Si Gas! Mag-isol ka sa mahinay. Magpanago ka sa mga tanong nga to. Si Wilfred! Kinapaglikot niya mga kandado? Oh, Diyos ko! Basi kung makita siya. Hindi pa pasugod si Will nga makita siya. Magapa ka. Kag banyo sa isang basa nga tuta ang naong mo. Sige na. Oo. May dala nga flashlight ang mga tao. Kag ginapasilakan niya ang panibot. Hindi ka kimagulag ha? Oo. Apat sila kabilog. Wilfred! Ato na. Nagsunod na sila. Nagsunod ang mga tao. Ato na. Ginapagwa na nilang mga kahon. Kagintala sa salakyan sa unahan. Kagtuman ini kalayo. Agod nga hindi mabatian ang andar sini. Salamat. Wala kitang maulihin. Nga nadula si Wilfred. Sa din siya nagkadto aron. Nagsunod siya sa ila ni Gas nga nagadala sa mga kahon. Ano? Basi kung makita siya. Hindi siya maano ah. Makaibalo si Wilfred. Makaibalo siya sa ginabuhat niya. Aron, Mahulatan kita sa iya. ginakulbaan ako sini. Madamo pa sa nabilin nga kahon sa budiga. Patod nga balikan gid ina ni Gas. Oh, patod gid na. Gani mahulat lang kita sa iya. Magbantay ka lang. Ginsugo sang abogado sila ni Aaron kag Wilfred nga lantawon ang unod sa mga kahon sa bodega ni Alice. Tungod na batian niya nga ginaplanuhan ini ni Gas nga isaylo sa bodega ni Sid. Kag didto nadiskubrihan nila nga mga malahalon gali nga mga plato kag mga gamit ang unod sang amo nga mga kahon. Sa pagpadayon ko pakit. Ano? Oo, Aaron. Ang mga kahon, gintago matuod ni Gas dito sa budiga ni Sid. Amo gali? Maayo sila magpili sa talaguan. Malayo ang uma ni Sid. Kag wala sa iban niya mga tao nga nagakadto dito. Magluwas ang iya mga obreros. Kag sulo sa ako nabatian, nagaplano si Gas nga magpauli sa syudad. Amo gali? Kag nagaplano ako, gasundon siya dito. Agod mahibaluan ko kung ano ang iya madason nga buhaton dito. Kag base kung makilala ko ang iya mga kakumplot dito. Ano ang hambala naton, Eva? Jenny. Luyag ko nga magbalik ka sa pagtrabaho diri sa balay. Ha? Mabalik ako sa pagtrabaho sa balay? Amo manin ang ginabuhat ko ah. Matawag mo ako, bisan ano oras sa balay ni Lolo Popoy. Ang buot ko silingon, magtrabaho ka diri pareho sang una. Bangod mapatindog sang shop si Aaron, kag ako ang himuon niya nga mangin sekretary. Gani nga masako man ako sina. Oy, matuod Eva? Mapatindog sang shop diri si Aaron? Oo. Mapatindog siya sang shop diri. Kag may mga kabulig siya. Ang mga tao nga buhaton niya nga mga obreros. Halimbawa, si Wilfred. Matuod? Oy, kuna mo, makaangko na si Wilfred sang permanente nga obra. Kag mapasugot na siya nga magpakasal sa akon. Oo, Jenny. Oy, Eva, nalipay gid ako.
Nalipay ako nga makaangko na sang trabaho si Wilfred. Kag makasal na kami. Ay, sugiran ko sini si Wilfred. Wala pa makaabot si Wilfred halin sa syudad. Ay, Eva, saan ka mo mapatindog sang shop ni Aaron? Kung matapos ng kaso na ini kay Gas, nakahibalo ako nga may mga kagamitan pa siya nga ara dira sa budiga. Kag patod, nga balikon pa niya ina kag kuhaon. Pero Jeannie, nabatyagan ko nga may buhaton siya nga malain batok sa akon. Ay, hindi kami magpasugot ni Wilfred nga may malain nga matabo sa imo o kung may himuon sa imo si Gas. Salamat gi Jeannie ha. Apang tubtub hindi madula si Gas, hindi kita makaangkon sang kalinong. Husto gidako aron. Nagalibog man ang ulo sa mga kapulisan dito sa syudad bangod sang kinawatay nga nagakatabo. May mga tao dito si Gas nga mo nagapamuno sa pagpangawat dito. Kag si Gas amo nagahatag sang kapital. O galing wala sang makuha nga pamatuod ang mga pulis dito. Ang pamatuod ari sa aton Wilfred. Ang tiguhaon natin subong, ang mga Indiano mapadala ni Gas ang mga kinawatan niya sa gwa sang pungsod. Kinahanglan nga mapungga natin siya. Ang buang nga Sid. Ang laom niya wala ko makaibalo agin buksan niyang ibang niya kahon kagin tanaw ang unod. Ang animal. Ang laom niya kung hindi ako makaibalo sa ginbuhat niya. Nakaibalo ako hindi siya masalikan. Apang wala ko sang mahimo kundi magpawala na lang. Mapawala na lang ako nga wala makaibalo. Sa iya lang dako nga garahi ko taguon ng akon kinawatan. Mahipos lang anay ako. Apang urasan mo lang Sid. Urasan mo lang. Urasan mo lang kung marimalaso ako. Kadamo galis ang malahalon nga pagkabuta nga ara sa kahon. Nga ari diri sa ako numa. Kadamo kayo nga pagkakwarta sini. Hambalon ko si Gas. Nga partihan man niya ako sang iya ginansya. Total, ano pa abing mahimo niya? Mahimo man nga maumid man ako. E diri natago sa akong lugar ang iya kinawatan mo. Hindi ako magpasugot. Nga tingi-tingian lang niya ako. Mainom ako dito sang whiskey. Mas dakong kitaon sang akong umadiri kung makapartner ko siya sa iya negosyo. Apang ang iya tanan nga business kinahanglan nga makaupod man ako dira. Ganamit sang sabor sang whiskey. Naganamit samtang nagadugay. Sid, magkuha ka sang dugang nga ilim nun. Maayo pa. O, sige. At tulas siya. Ikaw ang hugbon ko nga animal ka. Ang iban nga whiskey ibubo ko sa duta. Hindi ako maluyag yang nga mahubog. Bago na kay balo ako, nga ginaplanuhan mo ang akong pagabutang nga ginpatago ko dire. Ginabantayan ko ini sa mayo.
Mayo tani kung wala na ako mabuking dito sa Villa Rose. Kag nadayon ang amon kasal ni Eva. Kung tani, wala ako sa problema. Apang ang animal nga bonita nag-abot pa kag mag-iskandalo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo?
Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Time, 7 minuto kon 11 minuto sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga kabombo, bilog na Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Biyernes, Hulyo 8, tuig 2022. Sa kagaron nito kita sa ato sa nga mga headlines. Boxing community nagakasubo sa pagtaliwan sa nagrense boxer nga si Robert Toto Landero matapos nga naanod sa suba sa banwasang Ilog. Maynoriya sa sangguniang panunsod nagpanindugan nga hindi upang ang kakulang sang committee chairmanship sa pagduso sang ordinansa ukon na resolusyon. Bacolod Traffic Authority Office mayra na sa 255 ka mga traffic enforcers kag iban pa nga mga personal. Land Transportation Office Licensing Center sa Bacolod City mangin isa na ka regular licensing center paagi sa layi. Sugar industry leader sa Negros Occidental nagpanugyan sa SRA nga ipasurvey ang kulang sa supply sang kalamay antes mag-import. Mga pumuluyo sa Japan nakibot man sa pagtiro kay former Japanese Prime Minister Shinzo Abe samtang naga-deliver sang speech sa Nara City kainas sang aga. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time 13 minuto sa kaligid sa takdang alas 5 sa hapon mga kabombo. Lito na kita sa madetalye sa aton nga mga balita. Kaupod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kagakuroman si Bombo Ponce Espino. Nagakasubo ang boxing community sa temprano kapag taliwan sang 26 anyos nga nagrense boxer nga si Robert Toto Landero matapos nga naanod sa suba sa banwasang Ilog. Suno kay Police Lieutenant Rolly Ondoy, Deputy Chief sang Ilog Municipal Police Station, papauli na si Landero sa barangay Kanlamay sang Hulyo 4 matapos nagbisita sa uma sang iya nga magirikanan sa banwa sa Balikutok kag kinahanglan sini nga magtabok sa suba. Sang yara na sa tunga-tunga sa overflow sa Tabla River si Landero, hinali lang nagbaskog ang duludo sang tubig karungan sa pag-ulan gani ini ang naanod. Ang duha naman kakaupod sini ang nakaluwas. 3 ka adlaw nga namising sa Landero antes sa sapuan ang iya bangkay sa suba nga sakop na sa barangay Magpalyo, Kabangkalan City sang Hulyo 6. Nagtabok sila. Tapos galing siya sa Balikutok, ma'am. Uwi na sila sa ma'am, sa Kanlamay. So, nagtabok sila sa suba sa may Balikutok. Tabok daw, bali ang upod niya. So, 3 yata sila, ma'am. Nakalampas na tong dalawa. Tapos biglang bumuhos tong tubig. So, nakalampas na yung kasama niya siya. Maiwan pa na siya. Siguro sa gitna pa. Natangay na siya ng marigasan na tubig. Kasi lakas na ng ulan to. Si Police Lieutenant Rolly Ondoy, ang Deputy Chief sang Ilog Municipal Police Station, tuma naman ang kasubo sang manager ni Landero nga si Dante Almario sa natabo sa bataon nga boksidor. Nagsugod sang iya boxing career si Landero sa tuig 2013. Konsirin uyat sinisubong ang rank record nga 11 wins nga may 2 ka knockout, 8 ka pierde kag 2 ka madros. Makapila man ini ka beses nga nag-away sa ring sa luwasang pungsod kag nangin Eurasia Pacific Boxing Council minimum weight champion. Tinekdan nga binulan ng hampang sa Landero sa Cebu City apag nalutos ini sang kasumpong nga si Christian Araneta. Samtang panindugan sang presiding officer sa sangguniang panunsod sang Bacolod nga hindi upang sa pag-file sang resolusyon o ordinansa ang hindi pag-uyat sang dalagko nga komitiba sa City Council. Naibaloan nga kaangay sang ganaandan, ginauyatan sa karon sa mga konsehal nga miyembro sang Grupo Asenso ukod na sang administrasyon samtang ang magagmay naman nga komitiba ang ginauyatan sang minorya. Sa interview sa Bombo Radio kay Vice Mayor Elcid Familiaran, wala ini nagauyat sa Committee of Chairmanship samtang gintugyan naman sa iya ang Committee on Liaison nga
nagapangatunga sa executive kag legislative. Ang liaison committee ang nagarelay sa mga concerns ng legislative sa executive o kon vice versa. Sino kay pamilyaran ang chairman sang committee ang nagapili isang iya vice chairperson. Nagpasalig ang vice alkalde nga hindi problema ang kooperasyon sa minoriya sa City Council, hindi kaangay sa Senado kag Kamara. So diri ang mga resolusyon o kana ordinansa ang gina-sponsor bisan anuman nga komitiba ang ginauyatan gani hindi ini problema. Bangod wala sang resolusyon o kon proposed ordinance nga gina-refer sa konsehal kun wala ini sa ginauyatan nga komitiba, mas matawhay ang iya trabaho sang sa iban. Even hindi ka committed chair, you can still support order. For that matter. For sa akon bala, when I was councilor, I authored 41 approved ordinances manan related sa akon ng chairmanship. Why, pikon pisan kaya mag-research, pisan kaya mag-obra, anybody can author, can sponsor. Sa akon wala niya problema. Only that, hindi wala referral sa imo. Sauhay ka lang yan. Si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. 255 na ka traffic enforcers kag personnel ay ga-deploy sa Bacolod Traffic Authority Office halin sa pagsugod sang administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez. Sa interview sang Bombo Radio kay bitaw Head Police Major John G. Liba, filled up na ang tanan nga required nga traffic enforcers gani ginsarado na ang paglista sa maluyag nga may job order kasos bilang manog direct sang dalagan sang trapiko. Suno kay Liba, hindi pa sigurado kung pila ang budget nga nabilin para sa tuig 2022 gani gin-prioritize lang ang deployment sa dalan. Sa karon inog sumiter na sa Office of the City Mayor ang listahan sa mga traffic enforcers agod nga maaprumahan. Suno sa bitaw head ang 255 ka mga traffic enforcers ang ilakipan sa 200 ka mga enforcers samtang iba naman para sa engineering, education, administration kag implementation sa truck band. Kung kinahanglan gid nga magdugang suno kay Liba kag mayroon pasang pundo, mahimo nga mag-hire naman sa dugang nga traffic enforcers. Suno kay Liba 80% na sa mga traffic enforcers ang ilang ginkuha ang hard naman sang tinekdan nga administrasyon. Boss magyuta kay filled up na tanan ng as required. Ang ginambal ko nga required amo na siya ang ako lang gita na for the meantime kay medyo hindi sa sure ang budget niya remaining na sa 2022, so nag-priority lang kita na isang deployment and then maybe ma-adjust kita by 2023. Si bitaw Head Police Major Jun G. Liba. Ginalauman sang gobernador sang Negros Occidental nga sa bulan sa Agosto madesisyonan sang Love Negros kag United Negros Alliance o Onega ang tuhoy sa eleksyon sang Philippine Councilors League sa probinsya. So kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson magapabilin ang coalition sa tunga sang Love Negros kag Onega kag sa karon wala pa sila sang may nadesisyonan tuhoy sa eleksyon sang PCL apang kung anuman ang makasugtan sang coalition ini ang ila pagasundon. Suno kay Lacson, bulan pa sang Setyembre ang election sang PCL sa bilog nga pungsod kag may nagakaigo pangation agud ini ang preparahan. Suno diri ginkompirmar sa iya ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga interesado sila Carlota City Councilor Julius Martin Asistio sa pagpapili bilang presidente sang PCL Negros Occidental. Sa karon si Councilor Ryan Gamboa sang Siday City ang nagapungko sa nasambit nga pwesto. We will always be guided by the principles of a coalition, and that is something that we are still committed to keep coalition between Love and Onega. Well, we haven't decided yet, no, but I understand the election for new sets of officers of PCL nationwide, no? I think will be done September pa naman. We have time for that, no? The coalition will make that decision. Nabalian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Sa iban pagid naton sining nga mabalita, aminado ang pinuno sa Land Transportation Office Licensing Center sa Bacolod City nga binta para sa ila kag sa publiko nga nagatransak sa ila ang pagpasar sang layi nga naga-convert sa opisina bilang regular licensing center nga pagkatawag na bilang Negros Occidental Licensing Center. Kahapon ginkonfirma ni Bacolod City Law District Representative Greg Sataya nga isa na kalayi ang Republic Act 11818. Bangod sini igalakip na sang Secretary sa Department of Transportation sa mga
programa sa ahensang operationalization sang Negros Occidental Licensing Center kay ini igalakip sa tuigan nga General Appropriations Act. Sano kay Susan Guara bintaha ini bangod ang Negros Occidental Licensing Center amangin isa na gid ka regular agency gani may kaugalingon na ini nga plantilla positions. Santo sa report 27 ka plantilla positions ay ga-create para sa licensing center apang parayuman sa gihapon nga transaksyon ang ilang nga iga-cater. Bangon independent office ang licensing center mahatagan na ini sang gobyerno sang mas dako nga pundo para sa procurement sa mga equipment. Sa karon isa na sa mga problema sa licensing center ang mahina nga internet connection nga nag-epekto sa computerized system sa transaction sa mga kliyente. Ginakalipay ni Guara nga napasar na ang lahi bangod sa bilog nga Region 6. Iloilo kag Negros Occidental na ang may regular nga licensing center. Ang advantage na is, since ang LT, ang Negros Occidental Licensing Center, may mo lagi sila ng regular agency. Meaning, it has its own plantilla position. I think 27 permanent position. Ang advantage, sabi, for us, no, kamo ng mga empleyado, and at the same time, the same man Japon, the same transactions man Japon. Si Negros Occidental Licensing Center Head Susan Guara. Ginsuwestyon sang sugar industry leader sa Negros Occidental nga mapatigayon ang Sugar Regulatory Administration sang survey agud may waluan ang kulang nga kalamay antes mag-import ang Pilipinas. So kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, nag-import ang pungsod sang 230,000 metric tons sang kalamay agud nga mapun-an ang kakulangan sang supply sa kalamay. Sa interview sa Bombo Radio kay United Sugar Producers Federation UNIFED President Manuel Lamata, wala nagkadto sa mga bakery kag public markets ang 230,000 metric tons nga ginimport sang punsod kundi nagdiretso lang ini sa dalagko nga beverage companies. Suno kay Lamata, kung matuod nga kulang ang supply sang kalamay, kung tani para sa konsumo sa mga pamalay ang 4 million bags sang kalamay nga gin-import. Panindugan ni Lamata sang bulan sang Mayo lang naguntat ang milling season gani imposible nga wala na sang kalamay. Suwestyon sang UNIFED, mas maayo kun mang komisyon ang SRA sang private surveyor nga magalibot nationwide agud maimbentaryo ang kulang kag amo lang ini ang iga-import. So sa sugar industry leader, saranggid maka-import ang Pilipinas apang para lang ini sa local consumption. Pag hindi paghatagan ang supply ang mga beverage companies bangod sa sini nga paagi maganubo ang presyo sa local market. Sa mga tunga sa Agosto tubtob Setyembre, magasugod naman ang milling season. 4 million bags yun na refined sugar. Bakit hindi nila binagsak sa merkado, sa mga palengke, sa mga housewife, sa bakery? Anong ginawa nila? Ang ginawa nila po, yung sugar order, ang sinabi doon, exclusive para sa mga industrial. Coca-Cola et al. Doon binagsak ang 4 million bags. Ang kabayan sa bayag ni UNIFED President Manuel Lamata. Samtang, gilantaw naman ni Manuel Lamata nga mahimo maganubo ang supply sang kalamay sa masunod nga tuig. Suno kay Lamata, kulang sa abono ang mga tubo sa karon mangod nagtipid ang mga planters sang abono bangod tuman kamahal. Medyo kulang sa fertilizer, kulang sa abono. Kasi sobrang mahal sobrang mahal. Hindi na talaga masikaso ng mabuti yung practices of growing sugar kasi sobrang mahal ang fuel, sobrang mahal ang abono. So, yun, I think sa ngayon pa lang sinasabi ko na problema tayo sa production for next year. Ang dugang nga pahayag ni UNIFED President Manuel Lamata. Nagalaom ang grupo sang mga mumugon nga mapa-improve ang internet service sa Pilipinas sila binasa tion nga may lain na ang hagna ango sa e-governance o kana digital nga mga transaksyon sa gobyerno. Tinekdan nga adlaw Henry file ni Senator Christopher Lawrence Bongo sa 19th Congress ang hagna nga maga-institutionalize sa ang transition sa gobyerno sa e-governance sa digital age. Ang proposed nga e-governance act of 2002 ang nagabando sa gobyerno nga magtukod sang integrated, interconnected kag interoperable information kag resource sharing kag communication network sa bilog national kag local government. Ginaduso man sini ang Internet Records Management Information System, isa ka information database kag digital portals para sa delivery sang public services. Suno kay sa Turgo, madugay na kontani ang transition sa gobyerno sa digital age. Suno sa lawmaker, nga ginaduso man
sang hagna ang digitalization sang paper-based kag iban pa nga traditional mode sang workflow para sa mas efficient kag transparent nga public service. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, Secretary General sang Alliance of Workers Association, Welcome Development ang nasambit nga hagna. Apang nagalaw mini nga mas mapasanyog pa ang communication kay internet services sa Pilipinas bagod may mga tinion nga kabudlay sang connection. Kung i-apply ini kinanglan na improve gid ang aton sistema, no? Labi na gid ang aton internet, no? Kinanglan na pubaskog siya kay bisan anho naton sang modernize kung ang capability tigaw tungkulay man sa giaton. Yes, so dapat i-capacitate sang gobyerno ang aton communication system, no? Kabay sa pagpahayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho. Kag sa katapusan nga balita, sa sa Japan, patay na si former Japanese Prime Minister Shinzo Abe matapos nagintiro samtang nagahatag sa election campaign speech sa dalan sa Nara City sa Western Japan kaina sang aga. Si Abe ang gintiro alas 11:30 sang udto local time ukon alas 10:30 sang aga oras sa Pilipinas. Duha ka lupok at nabatian sa scene antes nag-uy-uy si Abe kag natumba. So sa Fire and Disaster Management Agency of the Ministry of Internal Affairs and Communications sa Tokyo, si Abe ang nag-agom sang gunshot wound sa natuo nga bahin sang iyaliog. Siya ang ginkarga sa ambulansya antes ginsaylo sa medical helicopter nga amo ang nagdala sa iya sa ospital kung sa diin niya ginatagan sa emergency treatment kaina. Apang sa karon, bago lamang sudod nga balita, siya ang nagtaliwan na. Ginaresto sa mga pulis si Tetsuya Yamagami, ginabanta nga edad sang 40 anyos, kag residente man sang Nara City, nga yara sa east sang Osaka. So sa public broadcaster nga NHK, wala nagpalagyo ang suspetsado kag ginhold ini sa Nara Nishi Police Station para sa questioning. Handmade gun o konsulpak ang gingamit ni Yamagami sa pagtiro sa former Prime Minister. Sa news conference, gimpahayag ni Prime Minister Fumio Kishida nga yara sa critical condition kaina si Abe kag ginatungaan nga sa mga doktor nga masalbar apang ini ang ginbawian sa kabuhi. So sa official sang Nara City Fire Department, si Abe ang yara sa state of cardiopulmonary arrest matapos nga mag-collapse. Ginkakibot sang mga pumuluyo sa Japan na nasambit nga insidente. Sudo kay Bombo correspondent Eleanor Fukuda, makakilibot ang balita bangod sa sulod sang dekada nga pagtinersini sa Japan, ini ang unang kahigayunan nga natabo ang kaangay nga insidente. Sudo kay Fukuda, mabudlay ang access sa armas sa Japan bangod istrikto nga patakaran gani maghimo o kon mahimo ang suspetsado sang armas nga makabig nga sulpak kon ari diri sa Pilipinas. Base sa record ni Abe suno kay Fukuda, wala ini sang kaaway bangod maayo ini nga sahi sang opisyal kag suportado sini ang Pilipinas sang siya pa ang nagapungko nga Prime Minister. Siya ang nagresign sa pwesto sang Desyembre 2020 bangod sa health concerns. Grabe ang tanan, nag-focus kita news. Kay sa kalawigon ko nga study sa Japan, the first time ko nikabate ng news. Oo, kay nagdaw ang iban, ang mga analysis ng mga TV kag ina, naghambal ng mga daw improvise, digin ubraya lang bala ang kwan, ang do shotgun type. So sa nga paglupok ng miro, wala nagwa bala. Ang second, amo to nga nagwa bala, pero damo asnom lang nagwa. Oo, daw kalaba sa iya, do shotgun. Ang kabahin sa pahayag ni Bombo correspondent Eleanor Fukuda nagikan sa Japan. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Makabombo antes pa magkita magtakop. Ato na panabalikan aton sa Liga Headlines. Boxing community nagkasubo sa pagtariwan sa nagrense boxer kasi Robert Tuto Landero matapos garaanod sa suba sa banwasang Inog. Menoriya sa sangguniang panunsod nagpanindugan nga hindi upang ang kakulang sa committee chairmanship sa pagso sa ordinansa ukon resolusyon. Bacolod Traffic Authority Office mayroon na sa 255 ka mga traffic enforcers kag iban pa nga mga personnel. Sugar Regulatory o Sugar Industry Leader sa Negros Occidental nagpanugyan sa SRA nga ipa-survey ang kulang nga supply sang kalamay antes mag-import.
Pumuluyo sa Japan, nakihibot man sa pagdiro kay former Japanese Prime Minister Shinzo Abe samtang naga-deliver sang speech sa Nara City kainas sang aga. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa nakaligas sa takna alas 5 sa hapon, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Biyernes, petsa 8 sa bulan sang Hulyo, tuig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapuro pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition opo sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa aton nga Bombo News Analysis, kaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo pagbungkag. Sa katuyuan nga mga kawatan ang panglagson, may isa ka komisyon ang gintukod sa tuanay ni Digong nga direkta sa iya opisina ang supervision, presidential anti-corruption kun ini pagatawgon. Sila ang magapangita kag magapangusisa sang korupsyon nga ginahimo sang pila ka ahensya. Maayo nga hinganiban agud nga korupsyon ang mapunggan. Apang sa karon nga administrasyon ni Bongbong Marcos nga presidente naton, pinakauna nga executive order nga iya ginpapagon, ini nga komisyon ang pagabungkagon. Lihok nga ginkakibot sang kanamaan, dapat gani nga ini ang protektahan. Bangod ang kawatan sa gobyerno wala pa sang may nagkaladakpan, gani pamigado ng aton na aguman. May nagasiling man nga ini hindi makakilibot, kaya alangan nga ini ang pangapinan, ang kasubong nga komisyon nga naguba sa ilangalan, sa korupsyon nga gindalahigan, sang iya ginikanan. Ang ini ang pangunang-unang pananawan na ginpadala ni Alfonso Miraflor sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga mag-pus filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The
rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kang mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan. Under time, 44 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports afternoon edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Biyernes petsa 8 sa bulan sang Hulyo sini nga tuig 2022 kag ang inyo maging kaupod si Bombo Carlo-May Defensor tudtub kita alas 6 sang gabi. Sini nga hapon aton nga pagadiskusyonan ng mainit-init nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kasubong man ang mga nagapanguna nga mga balita pungsod nasyonal kag mga balita sa luwas sang pungsod. Mayong hapon mga kabombo. So Biyernes subong nga hapon o kung Biyernes subong nga adlaw mga kabombo. So kamusta naman no? Kamusta nga aton sini nga dalanon diri sa Dalan Lacson kido mo gini ang pinaka-busy gid nga dalan diri sa syudad sa Bacolod. Sumaulanon man ang aton sini nga hapon mga kabombo. So ati sa sini nga mga tinion do wala pa gid masyado gid gatulo ang ulan. Pero preparar kita no kay basi kung magabunok naman ang madamol nga ulan mga kabombo. So dapat ang panaming sa aton sini nga lawas siyara gid no mga payong, jacket dalon gid nato no kay nagagulpi lang tulo ang ulan no kung nagabubo ang madamol nga ulan diri sa syudad sa Bacolod. So halong gid kita no kapin pagid kung nagapadalagan kita o kung nagadala kita sa mga motorsiklo, nagadala kita sa mga salakyan, dapat hinahinay lang gid kita sa aton sini nga pagpadalagan para at least no nga mangin safe man kita kay ti madanlog ang aton sini nga mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Agay nati grabe man no ang traffic ugto pa lang traffic na diri pero ti natural lang gid ina iya no akong Biyernes ang hapon o kun Biyernes nga adlaw ay kadamo may pinuli sa parts ang Negros Occidental mga kabombo kag nagapreparar ini sila para naman sa weekend mga kabombo. So kadto kita sa mga balita lokal mga kabombo. So isa ka construction worker patay matapos mabungguan sang auto sa syudad sang Talisay. 200 ka mga wanted persons ang nagkaladakpan sang kapulisan sang PRO6 sa ila sini nga ginpatigayon nga birada simana. Anay NPA ginserbihan sang warrant of arrest sa area sang Calatrava. Isa sa 4 ka mga napatay nga mga NPA sa nagluntad nga encounter sa area sang Binalbagan na claim na sang pamilya. So sa balita nasyonal, President Bongbong Marcos o Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpositibo sa COVID-19. Kag mga kabombo ti amo nino sinilang gid nga adlaw nag-test positive ang sa COVID-19 ining si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ti ang iya siniya nga kabataan ko na ara iya sa Ilocos Norte si Representative Sando Marcos ti ini siya nag-test negative sa COVID-19 ang iya siniya nga asawa nga ang aton sini nga First Lady si Lisa Marcos ang iya sini nga mga kabataan si Simon kag si Vicente Marcos ara ini sila sa out of town mga kabombo. So wala ini sila na exposed sa presidente. So ang presidential management staff gin-inform na no nga kung sino ang mga na close contact ni ni President Bongbong Marcos nga mag-observe sang ila sini nga mga symptoms mga kabombo kung ang ila sini nga mga nabatsyagan mga kabombo. So mga kabombo tido ka nami manami gid iniya no pamatian ang ining big rollback next week. So gina-expectar. So mo ni subong aton sini gina-expectar sa mga tinio no nga maga-rollback next week ang mga kabombo ang presyo sang gato. So
Kay excited na no, amo ni ang big time rollback naman niya, hindi naman niya price hike niya no. So sa subong aton sini nga nabaton nga aryara sa 6 pesos and 30 centavos to 6 pesos to 50 centavos per liter ang maganubo sa diesel, kag sa gasolina naman 5 pesos and 70 centavos hasta sa 5 pesos 90 centavos per liter ang gasolina. So mo ni medyo malipay-lipay man kita no, kay ti dako ya ang buhin o kun ang pagnubo sa presyo sang gato. So mo ni nga to sini nga ginabantayan gid nga magdako ang nubo sa gatong no, kay ti kada semana nagataas mayara sang 2 ka pisos, hindi gani 5 ka pisos ang taas. Pero next week bantayan ina naton sa aton sini nga mga drivers dira no, sang mga jeepney, mga PUJ drivers, aton sini nga mga tricycle drivers and then buses drivers. So muni nga aton sini nga bantayan next week nga ang big time rollback. So mga kabombo, kadto kita sa balita international. So former Japanese Prime Minister Shinzo Abe at ini siya nadulaan na sang kabuhi mga kabombo sang ini siya gintiro samtang nagahatag ini siya sang election campaign speech sa dalan sang Nara City sa Western Japan kaina sang aga mga kabombo. So si Abe gintiro alas 11 imedya sang ugdo local time mo kon alas 10:30 sang aga sa oras sang Pilipinas mga kabombo. So duwa kalupok ang nabatian sa scene antes nag-uy-uy si Abe kag natumba. So sunod sa Fire and Disaster Management Agency sang Ministry sang International Affairs and Communication sa Tokyo, si Abe ang nakaagom sang gunshot wound sa natuo nga bahin sa iya sini nga liog mga kabombo. So ginkarga ini siya sa ambulansya kagagin saylo sa medical helicopter nga amo ang nagdala sa iya sa ospital kung sa diin iniginhatagan sang emergency treatment mga kabombo. Galing kay tungod nga nadulaan na ini siya sa nga kabuhi mga kabombo. So sa gilayon na aresto man sa mga kapulisan si Tetsuya Yamagami gimbanta nga ako na ginabulubanta 40 anyos ini siya kag residente sa Nara City kag nga yara sa east sang Osaka mga kabombo. Susunod sa public broadcaster sang NHK, wala pa nagpalagyo ang suspetsado kag ginhold ini sang Nara Nishi Police Station para sa mga questioning no kung pagpamangkot ini sa iya mga kabombo. So ang iya sini nga gingamit among handmade gun o kunang sulpak nga amo ining gingamit niya magani sa pagtiro sa former Prime Minister mga kabombo. So mga kabombo, kadto kita balikan naton ang balita lokal. Isa ka construction worker ang nabungguan sa isa ka auto sa may Mabini National Highway intersection sang Purok Banga 12, Barangay Zone 1, Talisay City. Ang nagadadiri sang salakyan o kung sa auto mong kilala kay Claire Ann Havilona, 20 anyos, kag residente ini siya sa Purok Masinadjahon, Barangay Ginhalaran, Silay City, Negros Occidental. Samtang ang biktima diri amo ang kilala kay Roberto Pareño, 55 years old, isa ka construction worker, kag residente sang Purok Banga 12, Barangay Zone 1 mga kabombo. Suno kay Police Staff Sergeant Ryan Kalalas sa mga kabombo, investigator on case, samtang nagatabok ini ako nagapadulong sa norte nga bahin ang auto nga ginasakyan ni Claire Ann Havilona akong ginadala ni Claire Ann Havilona. Nabungguan niya ini nga gatabok ining 55 years old nga si Roberto Pareño mga kabombo. So mga kabombo, pamatiyan nato ng pahayagi kan ka Police Staff Sergeant Ryan Kalalas. Bali, ma'am, naga-travel ni ang Wigo pa kadto sa norte nga direksyon para going to Silay. Sa Banga 12. Oo. Tapos sang Barangay Zone 1. Oo. Tapos nagtabok ni laki suno sa witness nga Chief Tanod. Nabungguan niya ang laki pag nagtabog sa kwan sa may kilid ng dalan. Witness naman nakita ilang nabungguan mo. Noted naman akong katabok sa dalan. Siyempre latawon mo man ang salakyan galing kay ti basi siguro while lang takabalo kasi hindi lang nag-aware ang tao wala kasi mo. Hubog. Oo. Bali, according na sa pamilya niya, nang
nag-inom siya ng gabi bla. Mm-mm. Medyo hangover siguro kasi kundi wala medyo sa paminsaron bla. Oo, ang victim ni sir. Yes, ma'am. Oo. So, sir, ano ni subong, sir, ang status ng victim? Status ng biktima, bali dito, mga alas 4:20 na nawag sa ako ng pamilya. Na-expired ng ilang ngay mata. Oo. According sa ila, nang hindi pa to pwede kwaon, kay ginswab to sa Corazon Luxen. Okay. Nag 24 hours na antis kwaon sa punerarya. Don't know lang kung nabasik nakuha na nila siguro. Bali ang driver man na-release na naman, na-release naman kaya tapos naman ang iyang reglementary period. Maano lang ta mahulat man ta sa decision sa piyak nga parties kaya wala pagid man naton actually may naman sila, may fix naman sila nga ginistoryahan siguro nila ang bilog nga expenses but then ang nag-istorya lang nada subong ang bali ang utod sang napatay. Ang pamilya dito sa piyak sa driver man. Oo. Ang asawa ato sa abroad pero according sila dugay na sila bulagay. Ang asawa sa biktima sa abroad ginahulat man sa piyak sa pamilya nga sa driver. Kaya ina ang asawa kaya according man daw sa utod nga nagatubang subong dira ng okay man sila basta solderon ng tanang expensive. Nang wala pa man kay ang pamlana na istorya tang utod according man siya kung amo man na ang ginrelate ang asawa dito sa abroad. Ang arem dugang ko lang ng bali 2020 na natabong insidente ma'am. Before na siya i-deliver dito sa ospital. Na conscious siya ma'am mo pag maistorya ko siya. Oo, dinigo yes sir ako. Kung nantaon ta nang iya nga kuan ang kilid gid siguro. Kaya nga wala nga kilid. Sa may kilid siya sa ribis siguro ma'am. Kasi ang iya nga lang siguro nagbanong ni kiti kinanglan tubuhan mo. Pag ginawa. Tapos nang wala siguro madala ng mga 20 gin-inform ko sa pamilya nga napatay ng biktima. Pero ma'am nang before sina nang may internal arrangement na Oo. Natabo bing ang insidente, nakaistorya na ang pamilya, buhay pa na ang biktima. Nakaistorya, may arrangement man na nga iplastar ang biktima dito sa ospital. Galing why kita ka-survive. Wala man ang ipabayaan sa pamilya sa driver ang biktima. Mga kabombo, so mo to no, ang nanging pahayag o kung gikan kay Police Staff Sergeant Ryan Calalas. So mga kabombo, temo pa na, wala pa sa desisyon kung ano ginamangin desisyon sa both parties, pero before may ara na hindi sila yung ginistoryahan nga pag ako na tagaan man sa kwarta o kon bulig no, nga gikan sa driver sa auto mga kabombo. Sa Toyota Vigo mga kabombo. Samtang 200 ka mga wanted persons ang nagkladakpan sang kapulisan sang PRO6 sa ila sini nga ginapatigayon nga berada si Mana mga kabombo. So 200 sa other wanted persons kaga 38 sa most wanted persons mga kabombo. So ang Negros Occidental ang mayara sang may pinakamataas nga numero sang nadakpan o kon mga nadakpan nga mga wanted persons mga kabombo. So aton pangipamatian si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Wanted persons, nakasikop kita tanan sang 238 na individual na may mga warrant of arrest. Sa 238, 38 diri ang na-classify as most wanted persons and 200 ang belong sa other wanted persons. Sa most wanted persons na 38, still the same, Negros Occidental ang may pinakamataas na may ara 13. Pinasundan sa Iloilo Province, 11, Bacolod, and Aklan, may ara nga tag-4, Antique, 3, Capiz, daga Iloilo City, may ara nga tag-1. Other wanted persons, sa 200 nina, 76 diri ang naghalin sa probinsya sa Negros Occidental, pinasundan sa Iloilo Province, na may ara 61, Antique, 15, Bacolod City, 13, Iloilo City, 12, Aklan, 10, Capiz, 8, and Guimaras nga may ara sang 5. And tanan ini nabalik na naton sa court concerned no
na-inform na nato ng court nga ini nga mga individual natapok naton. Ginapasiguro sa aton nga regional director nga ang mga kapulisan diri sa Police Regional Office 6 will continue and will not stop on its anti-criminality effort. Handom gid naton nga malinaw kag matawhay ang aton nga palibot kag makatulog sang mahamuok ang aton nga mga kauturan no kun gabi diri sa Bilogao Western Visayas. And ang PNP will be doing its best no para makaluntat naton ang palibot pagkatawhay diri sa rehiyon. Mga kabombo, so bato no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Sol. So mga kabombo, timiyara iya sang 2,992 ka mga individuals nga naaresto sa wanted persons sa mga kabombo sa kabilugan niya sang PRO 6 o kon Police Regional Office 6 sa first semester sa tuig year 2022 mga kabombo. So in 6 months, mayara na sang 2,992 ka mga wanted persons ang mga nagkaladakpan sang aton sini nga mga kapulisan. So mga kabombo, tiyamo na no ang aton sini nga mga nadulong nga mga reports nga gikan sa patrol. So mga kabombo, dugay-dugay magasulod na ang aton sini nga news center kag mga labas bag-o kag nagainit-init nga mga balita national apang antisina magabuya kita na isang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo. Magandang gabi, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Hulyo 8 na, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news, ang gobyerno ng Japan kinumpirma na ang pagpanaw ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe matapos ang assassination. Maraming mamamayan ng Japan at mga world leaders ang nashock din. Sa Pilipinas naman, ang DFA chief ng bansa nabigla rin at nadismaya kaugnay sa pagbaril kay dating Japanese Prime Minister Abe habang nagsasalita doon naman sa Japan. Malakihang oil price rollback ng higit 6 pesos sa mga produktong langis asahan sa susunod na linggo ayon yan sa Department of Energy. Samantala, ang Pangulong Marcos naka-isolate na matapos magpositibo na naman sa COVID-19. Mga nakasalamuha niya, inobserbahan na rin ilang aktibidad, dadaluhan na lamang via virtual conference. Ilang rehiyon naman nakapagtala ng pagtaas ng kaso ng dengue. Ang Pangulong si Bongbong Marcos inatasan ng Department of Health na pag-aralan muli ang pinaiiral na alert level system para sa COVID-19. Samantala naman, tinaguriang Kanduli o Thanksgiving isasagawa kasabay ng selebrasyon ng Idil Adha bukas. Yung mga moske ay bukas na rin para sa mga mananampalataya. At sa ating sports balita, ang Pinoy champion na si Mark Magsayo at Mexican challenger nagkainitan 2 araw bago ang championship fight sa linggo. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Join Buna. Ako naman si Bombil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Kinumpirma na ngayong hapon ng mga top officials ng Japan na pumanaw na si dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe matapos ang malubhang kalagayan makaran ng asasinasyon sa kanya habang nagtatalumpati sa isang campaign event sa Nara, doon po naman sa Japan. Una rito, iniulat ni Japan Prime Minister Fumio Kishida na nasa in a very grave condition itong si Abe. Iniulat naman ngayon ng partido ni Abe na isang Senior Liberal Democratic Party o LDP na ito ay pumanaw na sa ospital kung saan pinagdalhan sa kanya. Tinawag naman ng mga opisyal na isang barbaric act sa election campaigning ang pangyayari at unforgivable. Nauna rito, sinabi rin ng Chief Cabinet Secretary ng Pamahalaan ng Japan na si Hirokazu Matsuno na nangyari ang pamamaril dakong alas 11:30 kanina ng umaga habang nagtatalumpati si Abe na 67 years old na siya. Bumagsak si Abe nang madinig din ng mga nanonood ang 2 putok ng baril. May umagos na dugo mula sa kanyang leg. Isang lalaki agad din namang naaresto. Ito'y 40 anyos na pinaniwala ang bumaril kay Abe.
At ito nga ay nasa mga otoridad na yun at patuloy pang inimbestigahan. Si Abe ang pinakamatagal na nagsilbing Prime Minister ng Japan mula taong 2006 o isang taon at muli na itong nahalal noong 2012 hanggang 2020. Sa ngayon, buhos ang pakikidalamhati ng mga world leaders at hindi rin makapaniwala kung paano pinatay si Abe. Sa ulat naman ng Bombo International Correspondent Leia Bartikin mula sa Tokyo, Japan, sinabi nito na maraming mga mamamayan ngayon ang shock pa rin doon sa Japan sa natura namang nakakagulat na pangyayari. Narito pa ang dagdag na report ng Bombo International Correspondent Leia Bartikin mula sa Japan. Sa ngayon na ay nasa kustudiya na ng mga pulisya itong suspetsado, no? Itong nakitang may dalang baril, si Yamagami Tetsuya, nasa 40 anyos ito, at kanina nga ay dinala na si Prime Minister Shinzo Abe, dating Prime Minister Shinzo Abe, doon sa Nara Medical University by a hospital. Una siyang dinala sa isang normal lang na hospital, pinakamalapit dito sa Nara. Yan pa rin ang dagdag na report kanina sa Breaking News ang Bombo International Correspondent Leia Bartikin mula sa Japan. Samantala, narito yung ilang pangyayari sa buhay kung bakit ganun na lamang ang pagtingin ng mundo dito kay Shinzo Abe. Ang tawag sa Japan sa kanya ay nauna kanyang pangalan, usually ay Abe Shinzo. Pero sa labas ng Japan, ang tawag naman sa kanya ay Shinzo Abe. 2 beses na siyang nagsilbi bilang Japanese Prime Minister. Nagmula siya sa pamilya ng mga politiko na nagkaroon ng malaking bahagi sa kasaysayan ng Japan. Ang lolo ni Abe na si Kishi Noboseki ay nagsilbi ring Prime Minister sa pagitan ng 1957 hanggang 1960, habang kanyang ama naman ay naging Foreign Minister. Noong 1993, tumakbo si Shinzo Abe sa general election makarang mamatay ang kanyang ama. Mula noon, si Abe ay naging pangunahing figura sa Japanese politics. Nung siya ay Deputy Chief Cabinet Secretary, binisita pa niya noon ang North Korea at maging nung siya ay naging Prime Minister. Naging leader si Abe ng Japan noong taong 2006 sa edad na 52 anyos lamang. Dahil dito ituturing siyang Japan's youngest post-war Prime Minister. Makalipas ang isang taon, ang kanyang Liberal Democratic Party ay natalo sa upper house election. Sumunod dito ang pag-resign niya, bunsod daw ng paglala ng kanyang karamdaman. Nang gumanda ang kanyang kalusugan, pinangunahan niya ang kanyang partido na LDP sa landslide victory noong taong 2012 sa lower house election na naging daan para muli na naman siyang maging Prime Minister. Nung siya'y nasa pwesto, naging bukang bibig ang kanyang tinatawag na Abenomics. Ito yung polisiya na naglalayong buhayin muli ang ekonomiya ng kanilang bansa. Kinilara rin siya bilang magaling pagdating sa diplomatic front. Dahil sa pagiging veterano na sa politika, muli nitong iniluklok ang kanyang partido at panalo sa serye ng mga halalan. Kaya naman itinuring si Abe bilang longest serving Prime Minister ng Japan. Muli na naman siyang bumaba sa pwesto noong taong 2020 dahil pa rin sa issue ng kalusugan. Sa kabila nito, nanatili pa rin siya ngayon bilang influential figure sa partido at sa politika sa Japan hanggang sa ngayon. Huling bumisita sa Pilipinas si Shinzo Abe noong January 2007. Nagpalipas pa siya ng magdamag dyan po naman sa Davao City sa mismong imbitasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tinawag pa noon ng Pangulo ng Duterte itong si Shinzo Abe bilang bahagi ng pamilya ng Pilipinas, kung saan unang head of state na bumisita sa Mindanao. Naging trending din pa noon nang dalhin ng dating Pangulong Duterte si Abe doon mismo sa kanyang simpleng kwarto na nakasabit pa ang kulambo. Kaugnay sa nasabing balita, nabigla at nadismaya si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa balitang pamamaril nga kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ipinaabot nito ang kanyang pakikiramay sa pamilya ng dating Primo Ministro. Nauna nang isinugod si Abe sa hospital matapos ang pamamaril habang nagsagawa ng campaign speech sa Nara, Japan. Ang dating punong ministro, ayon pa sa mga ulat, ay nakaranas ng state of cardiopulmonary arrest o biglaang pagkawala ng function ng puso at paghinga. Kinumpirma ng gobyerno naman ng Japan na binaril nga si Abe at unang sinabi nila na ang kondisyon nito ay nasa malubhang kondisyon o kritikal. Ngunit sa pinakahuling ulat, ito ay pumanaw na. Samantala, balik pa tayo sa mga balita sa Pilipinas naman. Dahil sa good news po doon sa mga motorista, dahil sa muling magkakaroon nga bagong malakihang all-price rollback sa susunod na linggo.
Batay sa inisyal na paggataya, ang oil price rollback ay maring sa pagitan po ng 6 pesos hanggang 30 sentimos hanggang 6 pesos 50 sentimos kada litro sa krudo. Samantala naman sa gasolina, maring ibaba ang presyo sa pagitan ba daw ng 5 pesos and 70 centavos hanggang 5 pesos and 90 centavos kada litro. Ito ay kinumpirma na rin ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau at ng direktor na si Rino Abad. Kadalasan ang pinal na presyuhan ay inaanunsyo ng mga kumpanya ng langis sa araw ng Lunes ng hapon. Sinasabing kabilang daw sa mga kadalihanan ng malakihang bawas presyo ay bunsod pa rin ang pagbaba ng presyuhan sa international market. Kabilang pa sa mga dahilan ay ang panibago na namang lockdown na pinapatupad ng China sa lungsod ng Shanghai, dala pa rin ang pagdami na naman ng kaso ng COVID-19. Kasama rin dito ang pagtataas ng interes ng mga bangko sa ilang mga bansa at ang report ng nakaambang recession sa ekonomiya na lalo raw magtitipid sa mga gastusin. Samantala, doon muna tayo sa Malacanang dahil sa ginulat din ang ilan sa ating mga kababayan matapos kumpirmahin ng Palasyo ng Malacanang na nagpositibo na naman ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May mga latest pang impormasyon si Bombo Dennis Samito. Naka-isolate na Bombo Elmar si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang tinutuluyan at ito'y mananatili sa loob ng 7 araw habang inoobserbahan ang kanyang kalagayan matapos na magpositibo dito sa COVID-19 sa isinagawang antigen test. Sa press conference na isinagawa dito sa Palasyo Malacanang ay inamin ni Secretary Trixie Cruz Angeles na may mga aktibidad pa sanang nakahanay ang Pangulong Bongbong Marcos ngunit hindi na muna matutuloy sa ilan sa mga ito. Pero may mga aktibidad pa din siyang dadaluhan. Ito naman yung mga baya virtual na lamang muna sapagkat nauna na niyang naitakda itong pulong dito sa League of Governors and League of City Mayors ay tuloy pa rin. Yun nga lang, mas maikling oras yung ibibigay at via virtual na lamang yung gagawin habang yung ibang mga anunsyo, ibang aktibidad ay pangangasiwaan ng Executive Secretary Vic Rodriguez. Sa kasalukuyan, maayos naman daw ang kalagayan ng Pangulong Bongbong Marcos, ngunit kinakailangan na magpahinga muna ito at manatili sa loob ng isolation facility na hindi na muna idinitalye kung saang partikular na lugar ito mananatili. Yung first family naman, Bombo Elmar, ay negatibo. Ito si Congressman Sandro Marcos habang ang kanyang First Lady na si Lisa Araneta Marcos ay ngayon na hindi naman nagkaroon ng close contact bago nagpositibo ang Pangulong Bongbong sapagkat out of town ang kanyang may bahay at ang iba pa niyang anak. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Office of the Press Secretary. The President has tested positive in an antigen test for COVID-19. He has a slight fever, but he is otherwise okay. Those who have been in close contact with him are currently being informed by the presidential management staff to observe their symptoms as per the protocol. Regarding the President's schedule for today, the Executive Secretary attended the morning's meeting or briefing on matters of security on behalf of the President. He will not be attending, the President will not be attending the 246th anniversary of U.S. independence at the U.S. Embassy today. However, he will virtually attend and give a message at the Leagues of Governors and Mayors meeting of officials tonight. This is part of the continuing campaign for a series of vaccinations and booster shots in preparation for the face-to-face opening of classes this school year. The meeting was originally planned to have a dinner, but that meal has been removed to prevent officials from removing their masks. The Vice President, the Secretary of Interior and Local Government, and Yusek Vergere will be making presentations at the meeting tonight. In relation to the first family, Congressman Sandro Marcos has tested negative. The First Lady, Simon and Vincent, are all out of town and have not been exposed. The President encourages the public to get their vaccine series and boosters. Okay? Just in case you're worried, negative ako ha. Thank you.
Yan si Secretary Trixie Cruz Angeles sa Bombo Elmar at doon nga sa uling bahagi ng ating inihandang video ay sinasabi niya na negatibo naman siya dahil nandun din kami Bombo Elmar sa press briefing area, so nag-worry siya na baka yung iba ay mag-alala dito Bombo Elmar, kaya naman ay minabuti na linawin nitong si Secretary Trixie ang resulta ng kanyang antigen test. At negatibo naman. Yung iba pa na mga nakalubilo ng Pangulo, negative din. So, may mga observation pa doon sa mga ibang nagkaroon ng close contact sa kanya. Lalo na yung kasama niya dito sa mga lakad sa mga nakalipas na araw. Bombo Elmar? Bombo Dennis, kung hindi tayo nagkakamali, dati na lang nagpositibo noon sa COVID din. So, pangalawa na to. Although, ito yung pagka-positive niya ngayon ay batay sa antigen, Bombo Dennis. So, wala bang information pa dyan kung sasailalim muli siya dito sa RT-PCR test sa Bombo Dennis? Well, natanong na rin namin yan kanina kay Undersecretary Maria Rosario Vergere at sinasabi naman ni Yusek Vergere na hindi na kailangan. Unless otherwise yung doktor na tumitingin kay Pangulong Bongbong Marcos ang siyang magre-recommend na sumailalim siya sa RT-PCR test, saka lamang isasagawa yan. So, yung antigen ay valid na raw ito, counted na kung positive ka, ay talagang positive. Sapagkat ito yung klase ng antigen test Bombo Elmar na kinukunan din ng swab sample. Yun nga lang, mas mabilis na i-release yan kumpara doon sa RT-PCR na talagang gold standard kung ituring ng mga nasa medical practice. So, valid na rin yung antigen test. Kung positive dito, talagang positibo sa COVID-19. So yan, isolated muna siya for the next 7 days ay siguro ang maririnig natin na mga talking head dito sa mga statement na ilalabas ay si Executive Secretary, si Press Secretary at yung iba pang mga opisyal. Habang si Pangulong Bongbong Marcos ay nakaantabay din naman, informed din naman siya dito sa mga kaganapan. Yun nga lang, via virtual muna dahil hindi siya po pwedeng makalabas. Oh, that's right. Kasi nga, the mere fact din na meron ng symptoms ang Pangulong Marcos, di ba, Bombo Dennis? May kunting lagnat siya, so talaga nagpapakita ng sintomas sa Bombo Dennis. Supposed to be, sabi mo kanina, at saka doon din sa report nitong si Secretary Trixie Angeles, may mga activities pala mga mayang gabi. So yung mga local official, supposed to be, madismaya sila ngayon dyan na hindi nila makakadaw pang palad ang Pangulong Marcos. Ang iba dyan ay magagaling pa sa mga probinsya, Bombo Dennis, para dun sa ilang mga local officials na tutungo ngayon dyan ngayong gabi sa Malacanang, Bombo Dennis. Well, blessing in disguise na rin siguro, Bombo Elmar, na maagang lumabas yung resulta. Kasi kung nagkataon, natuloy yung meeting at bukas o mamaya late lalabas yung resulta ng COVID test, kung saan marami na siyang nakalubilo, mukhang marami-rami ang kinakailangan nating i-isolate. At mabuti na lang, maagang sumailalim sa test dahil nga doon sa mga sintomas na nararamdaman ng Pangulong Bongbong Marcos. So, kusa na siya na nagpasailalim sa antigen test and ito nga yung resulta. Pero may mga aktibidad pa rin, tuloy pa rin naman. May mga kinatawan siyang ipapadala, kagaya sa US Embassy para doon sa kanilang Independence Day celebration at yung iba pang mga related activities. Si Vice President Sara Duterte Carpio naman ay dadalo naman dun sa iba pang mga events, habang si Executive Secretary Vic Rodriguez ang siya namang aalalay lalo na dun sa pulong para dito sa mga gobernador at mga alkalde na kanyang una nang ipinatawag, Bombo Elmar, at tuloy yung mga aktibidad. Pero sa halip na mahabang talakayan o pag-uusap ay video message ang ipoprovide na lang, live naman. Yun nga lang, mas maikli na ito sapagkat kinakailangan din, recommended ng kanyang doktor na magpahinga ng maaga si Pangulong Bongbong Marcos. May dagdag ko na lamang pala, Bombo Elmar, nagkumpirma na rin ang Palasyo Malacanang sa magiging biyahe ng Pangulong Bongbong Marcos patungo ng China. Yan ay hinahanapan na ng schedule pero may kumpirmasyon na para sa panig ng Pilipinas patungo ng China. So yan, nangabangan natin kung ano mga development pa sa mga darating na araw. Sige, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, ikinatuwa ni Go Negosyo founder at dating Presidential Advisor Entrepreneurship Joey Concepcion ang itinatag na Private Sector Advisory Council ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ibig daw lamang sabihin nito ay nais ng Pangulo ng Bansa na makibagay sa mga problema ng mga negosyante ngayon at yung mga praktikal na mga isyu, lalo na yaon daw mga larangan ng agrikultura kung saan siya rin ang gumaganap na kalihim. Si Concepcion ay tinalaga bilang Council's lead for jobs including micro, small and medium enterprises. Nilika rin Marcos ang Private Sector Advisory Council na binubuo ng ilang leader sa sektor ng negosyo upang umayon sa mga problema sa sektor. Nagpasalamat din naman ang Pangulo sa mga miyembro nito na pinangunahan ni Aboitiz Equity Ventures President at Chief Executive Officer Sabin Aboitiz para sa pagdalo sa isang pagpupulong upang pag-usapan pa at palitan ng mga ideya tungkol sa pagpapalaki ng sektor ng agrikultura. Hindi pa naglalabas ang Malacanang ng listahan pa ng mga negosyante at iba pang opisyal na dumalo sa pagpupulong ng Pangulong Marcos sa nasabi namang sanggunian. Sa iba pang balita, pinagtibay ng Court of Appeals ang conviction para sa cyber libel ng Rappler CEO Maria Ressa at dating Rappler writer researcher na si Rinaldo Santos Jr. sa isang artikulong kinasasangkutan niya ng negosyanteng si Wilfredo Keng. Habang tinanggihan ang desisyon ng CA ang apela ni Ressa sa kanyang paghatol sa cyber libel, binago din ito ang sentensya sa 6 na buwan, 1 araw hanggang 6 na taon, 8 buwan at 20 araw. Sina Ressa at Santos ay sinisintensyahan ng 6 na taong pagkakakulong noong June 2020 ni Manila RTC Branch 46 Judge Rinelda Estacio Montesa. Nanindigan si Estacio Montesa sa kanyang desisyon na binasura ang motion para sa muling pagsasaalang-alang noong buwan ng Hulyo ng parehong taon. Ang kasong cyber libel ay nagmula sa isang artikulo noong Mayo 2012 na nag-uugnay kay Keng sa yumaong Chief Justice na si Renato Corona na noon ay nakaharap sa isang impeachment trial. Gumamit umano si Corona ng mga mamahaling sasakyan na pag-aari ng ilang personalidad kabilang si Keng na inilarawan sa artikulo na may shady past na binanggit ang intelligence report. Napatunayang mananagot si Santos bilang may akda ng artikulo at si Ressa naman bilang executive editor noon ng nasabing Rappler. Samantala naman sa ibang balita, hinimok pa rin ng mga teachers Group of Teachers Dignity Coalition si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio na ilipat na lamang sa kalagitnaan ng buwan ng Setyembre o early October yung pagsimula daw ng klase para sa school year 2022-2023. Layon daw nito upang makapagpahinga ng sapat ang mga teachers. Ang kahilingang ilipat ang pagbubukas ng papasok na school year ay naglayon ding matiyak na magkakaroon ng sapat na pahinga yung mga guro bago humarap naman sa panibagong school year. Ayon pa sa grupo na chairman na naturang grupo ng mga teachers na si Benjo Basas na sa simula ang mga guro ay may karapatan sa 2 buwang bakasyon. Ito ay upang mabigyan sila ng sapat na pahinga, pisikal, emosyonal at mental. Hindi tulad ng ibang empleyado, sinabi ni Basas na walang sick na vacation leave ang mga teachers. Sa ceremonial turnover noong Hulyo 4, inihayag ng dating pamunuan ng DepEd na magsimula na ang klase para sa papasok na school year sa buwan ng Agosto o kinaman August 22. Ilang rehiyon naman nakapagtala ng pagtaas ng kaso ng dengue at si Pangulong Bongbong Marcos Jr. inatasan ng Department of Health na pag-aralan muli ang pinairal na alert level system para sa COVID-19. May pag-uulat si Bombo Everly Rico. Pinag-iingat ngayon ng Kagawaran ng Kalusugan ng Publiko dahil sa nakikitang patuloy na pagtaas ng kaso ng mga dinadapuan ng dengue sa ilang mga lugar sa bansa. Ayon sa tagapagsalita ng Department of Health at Undersecretary Maria Rosario Vergere, naaminado ito na bahagyang nakakabahala ang pagtaas ng mga kaso ng dengue sa bansa dahil ilang mga individual na rin ngayon ang na-admit sa mga ospital, subalit patuloy naman anya silang nakamonitor sa upward trend ng dengue cases sa ating bansa. Sa datos ng Department of Health mula noong Enero hanggang noong buwan ng Hunyo ngayong taon, nakapagtala ang Kagawaran ng kabuang 51,622 na kaso ng dengue sa buong bansa. Mas mataas ito kung ikukumpara naman sa naitalang 32,610 na kaso ng dengue sa kaparehong period noong nakalipas na taon.
Tinukoy ni Vergere na ang Region 3, Region 7 at ang Region 9 ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso ng dengue. From January to June, we have a total of 51,622 cases all over the country. Comparing this from the same period last year, we only had 32,610 cases. So pag tinignan natin, talagang tumaas po ang mga kaso. Dito po sa ating bansa, ang Region 3, ang Region 7, ang Region 9 po ay may mga pinakamataas na mga kaso ng dengue. Pero meron pa rin po mga pagtaas sa ibang mga lugar ng bansa, hindi lamang pong itong tatlo. These are just the top 3. So we are still seeing also increasing cases in the other regions, like we have CAR, we have Region 6, we have Region 4B. We also have the National Capital Region na kasama, Region 2, at iba pa hong mga rehiyon. Sa kabila naman ng pagtaas sa kaso ng dengue sa bansa, nilinaw ni Health Undersecretary Vergere na ang sakit na dengue ay endemic na sa ating bansa, na nangangahulugan na normal na nararanasan ang pagtaas ng mga kaso sa dengue tuwing ganitong buwan na panahon ng tag-ulan. Para maintindihan lang ng ating mga kababayan, ang dengue po na sakit ay endemic sa buong bansa. Ibig sabihin po ng endemic, ito po ay makikita at mararanasan sa buong taon. Wala po siyang season. Pero usually tumataas siya during the rainy season. At ito na nga po itong mga buwan na ito. Samantala, nakapag-download na rin ng pondo ang kagawaran para sa mga rehiyon upang matugunan naman ang kanilang pangangailangan sa mga ospital upang matugunan ang sitwasyon ng dengue sa kanilang nasasakupang lugar. Patuloy naman ang pagpapaalala ng kagawaran sa publiko na sundin ang 4S strategy para maiwasang madapuan ng dengue. Kabilang na dito ang pagsira sa mga posibleng pamugaran ng mga lamok, tiyaking mayroong self-protection. Agad na kumonsulta kung nakakaramdam ng mga sintomas ng sakit, gayon din ang pagsasagawa ng fogging sa mga hotspot areas. So paalala lang po sa ating mga kababayan na sana po maglinis po tayo ng kapaligiran dahil ito pong lamok na nakakakos ng dengue, namumugad po siya dun sa mga tubig na iniipon natin na malilinis. No? So sana laging takpan ng mga tubig. Let us search and destroy all of these breeding sites. Also, let us try to seek consult. Pinaka-importante para wala na pong nauospital at nagkakaroon ng komplikasyon. Sa unang sinyalis pa lang na nagkalagnat o di kaya nagka-rashes, pumunta na po sa ating mga doktor para po tayo ay masuri agad. Samantala, inatasan naman ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Health na pag-aralang muli ang kasalukuyang ipinapatupad na alert level system ng pamahalaan para sa pagtugon ng COVID situation sa ating bansa. Dahil 2 buwan na lamang ang nalalabi ay magpapaso na sa buwan ng Setyembre ang ipinapairal na state of calamity sa bansa para sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Undersecretary Vergere, nakadepende pa rin ang kagawaran sa direktiba ni Pangulong Marcos sa kanyang magiging desisyon kung irerepaso ang kasalukuyang alert level system sa bansa. It will all depend on the directives of the President. So katulad ng sabi ko, amin pong naibigay sa kanya, we were able to explain this system for us dito sa alert level system. Pero kapag sinabi po ng ating pamunuan, especially our President, that we will change this or we will revise to another, and then tayo po ay makikipag-usap sa ating mga eksperto para mabuo po natin ang directives ng ating Presidente. Ang gusto lang po nating sabihin, the alert level system has given us this direction for the longest time para po kung paano po tayo magkakaroon ng pag-iingat kapag tumataas ang kaso. Pero katulad po nga ng sabi natin, marami na rin pong hindi naman po angkop na para sa sitwasyon natin. Even the President said that also. So titignan po natin base sa direksyon ng ating Presidente at tayo po ay susunod kung ano man po ang maipag-utos sa atin. Sa kasalukuyan, umiiral ang Alert Level 1 sa 85 mula sa 121 mga probinsya, highly urbanized cities at independent component cities. Gayon din ang nasa 166 mula sa 744 na iba pang component cities at municipalities sa bansa. Habang ang ilang mga probinsya naman at highly urbanized cities at independent component cities ay kasalukuyang nakasailalim sa Alert Level 2. Magtatagal ang pinapairal na Alert Level sa nasabing mga lugar hanggang sa July 15 o 1 linggo na lamang mula ngayon. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Iminungkahi ngayon ni Department of the Interior Local Government Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr. na i-interconnect ang mga closed-circuit television camera o CCTV sa iba't ibang lungsod at bayan upang lalo pang palakasin ang paglaban ng gobyerno sa lahat ng uri ng criminal activities. Sinabi ni Abalos na hihingi siya ng opinyon sa Department of Information and Communications para matukoy ang posibilidad ng kanyang panukala. Ang DILG ay naglunsad ng katulad na programa noong 2019 na tinawag na Safe Philippines Project. Sa pagunita sa kanyang panahon bilang Metropolitan Manila Development Authority Chairman, sinabi ni Abalos na naresolba na niya ang perennial traffic congestion sa Balintawak area sa Quezon City kung saan 4 na CCTV labang ang naging solusyon. Samantala sa kabilang dako, tiniyak naman ng Department of Public Works and Highways o DPWS Secretary Manuel Bunuan ang continuity rin sa mga big-ticket projects sa ilalim ng Build, Build, Build program batay pa rin sa naging direktiba ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Secretary Bunuan, inatasan ng Pangulo ang pagbibigay prioridad sa mga infrastruktura na makakatulong sa food security program ng gobyerno sa gitna ng tumataas na inflation. Gayon din ang interconnectivity ng mga reyon at convergence programs iba pang ahensya. Dagdag pa ng kalihim, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DPWH sa pribadong sektor para sa pagpapabuti pa ng road network ng bansa sa pamamagitan ng Public-Private Partnership Program. Higit pa rito, tiniyak din ni Secretary Bunuan sa publiko na siya ay mangunguna sa pamamagitan ng halimbawa sa pagkintal ng profesionalismo sa kanyang mga kasamahan, mga tauhan at malugod na tinatanggap din ng ahensya ang mga pagpuna at komentaryo mula sa publiko. Anumang issue daw o reklamo ay maaaring ihatid din sa pamamagitan ng mga social media pages, email at mga hotline number ng DPWH. Hinikayat ni Secretary Bunuan ang publiko makipag-ugnayan lamang at tumulong para naman sa pag-unlad pa rin ng Pilipinas. Nakahanda naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na itaas ang interest rate ng 50 basis points sa kanilang pagpupulong sa Agosto 18. Ayon kay BSP Governor Felipe Medalla, habang tumataas ang inflation at habang ang piso ay lalong humihina, ang Central Bank ay nagdaraos na ng policy meeting tuwing ika-6 na linggo at itinataas ang benchmark rate ng 25 basis point kung kinakailangan na nakaangkla sa inflation. Idinagdag pa ni Medalla na kapag kailangan nila dahil sa inflation, karaniwan nilang itinataas ang kanilang policy rate. Itinaas ng BSP ang key policy rate sa kabuang 50 basis point ngayong taon na nagdala ito sa interest rate sa 2.5% sa isang bid upang mapaamo ang inflation. Bumilis ang inflation sa 6.1% noong Hunyo dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis at iba pang bilihin. Bagamat nasa loob ito ng forecast ng BSP na 5.7 hanggang 6.5%, na tili nitong higit pa sa target ng gobyerno na 2 hanggang 4%. Samantala naman sa ibang balita, hinimok ng isang advocacy group ang gobyerno ng Pilipinas na gawin na ang bahagi nito sa pagpapalawak at pagpapabuti ng digital infrastructure ng bansa na pinaniwalaan ng grupo na kailangan talaga sa sustainable recovery mula naman sa paghina ng ekonomiya. Nanawagan ng consumer rights group na Citizen Watch Philippines sa bagong administrasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. gumawa ng mga konkretong hakbang at tumulong o tumuon din sa mga digital na infrastruktura sa bansa na niya ay maaaring magbigay daan sa mas maraming Pilipino na makibahagi naman sa digital economy. Ayon dito kay Tim Abejo, ang co-convener ng Citizen Watch Philippines, sinusuportahan nila ang mga pahayag ng bagong administrasyon upang gamitin ang teknolohiya bilang mga tool sa kapangyarihan upang mapabuti pa ang pampublikong mga serbisyo at produktibo ng mga industriya, ngunit may mga hindi raw ginagamit na mga patakaran na hindi naman tumutugon at tumahadlang pa sa pagbuo ng mga huling milya na infrastruktura na inaalis naman ang access ng mga mamimili sa mga dekalidad na serbisyo lalo na sa internet. Itinutulak din ng grupo ang magkabilang dalawang kongreso ng darating na 19 Congress na agad na kumilos sa pagpasa naman ng panukala. Ito may kaugnayan din sa communication technology, infrastructure and facilities sa mga subdivision at mga housing development na nagkakaisa at dapat ipasa daw sa ikatlong pagbasa naman nakabinbin pa rin dyan sa Kamara, ngunit hindi naging batas sa ilalim naman na nakalipas na Duterte administration.
Samantalang bagong pinuno naman ng Manila Economic and Cultural Office si Secretary Bello o Chairman Bello ay may pag-uutos naman ang Pangulong Marcos para sa kanya. May mga detalye pa si Bombo Gerald Dulip. Good news sa Bombo Elmar, Bombo Jane, dahil magtutuloy-tuloy pa rin itong visa-free travel ng Pilipinas patungo doon sa bansang Taiwan. Kasunod na rin ang pakikipagpulong ni Bello dito sa Manila Economic Culture Office Chairperson or itong pakikipag-usap niya sa kanyang counterpart. Sinabi ni Manila Economic and Cultural Office Chairperson Silvestre Bello III na tuloy-tuloy daw itong pakikipag-usap niya para sa isang mutual visa-free travel policy sa pagitan ng Taiwan at ng Pilipinas. Noong Martes lamang nang makausap nito ang kanyang counterpart, itong Taipei Economic and Cultural Office Philippines Head na si Michael Su, at napag-usapan ang pagpapatuloy nitong visa-free travel. Partikular na dito yung tungkol sa reciprocity ng visa-free travel ng ating mga kababayan sa kanila at ito namang reciprocity yung kanilang kababayan din na papunta dito sa Pilipinas. Narito pa si Manila Economic and Cultural Office Chairperson Silvestre Bello III. Nakapag-meeting na ako kay Ambassador Xu ng KECO. Wala namang problema sa pagitan ng ating relasyon with Taiwan, especially on trade, business, employment, at also cultural. Matibay naman sa tingin ko. So Nobyembre 1 noong 2017 ang unang ipatupad ng Taiwan itong kanilang visa-free policy dito sa mga kababayan natin patungo sa Taiwan. Pero hinimok naman ng Taiwan ngayon ang Pilipinas na gawin ding visa-free itong pagpunta ng mga Taiwanese nationals dito sa bansa. Para kay Bello ay wala nga raw problema dito, lalong-lalo na't marami ring mga Pinoy na pumupunta doon at nagtatrabaho, kaya naman pwede rin itong mga taga-Taiwan na pumunta dito sa Pilipinas. Ang mga documented Filipinos doon sa Taiwan sa ngayon, ayon kay Bello, ay nasa 200,000, Bombo Elmar, Bombo Jane. Okay. So, Bombo Gerald, mabigat din pala yung hamon na bagong trabaho kay Secretary Bello na dating Doli. Ngayon, nandiyan na siya sa Taiwan. So, isang lugar na lamang, Bombo Gerald, dati napakalawak ng kanyang sakop. Iyan para ang kanyang mga bagong hamon ngayon, itong magkaroon ng mutual visa-free travel. Ano pa ang mga dagdag na mga marching orders sa kanya, Bombo Gerald? Ito nga, Bombo Elmar, iyan pa rin yung patungkol dito sa mga patrabaho rin ng ating mga kababayan doon sa Taiwan, lalong-lalo na yung mga farmers, maging yung mga nagtatrabaho sa mga pabrika, Bombo Elmar, dahil marami yung mga Pinoy na pumupunta sa Taiwan na nagtatrabaho doon. Pero ito nga, ang gusto naman ng Taiwan sa ngayon ay pumunta yung mga Taiwanese dito sa Pilipinas na visa-free din, kagaya ng ginagawa nila dito sa ating mga kababayan na nandito sa Pilipinas na patungong Taiwan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya, abangan pa sa ating mga balita, may sasagawang Thanksgiving, kaugnay naman ng kababayan nating mga Muslim, kaugnay sa celebration bukas ng kanilang Eid al-Adha. Ito po ay holiday. Sa sports balita naman, ang Pinoy champion na si Mark Magsayo at ang Mexican challenger ay nagkainitan po kanina sa kanilang harapan, doon po naman sa Amerika. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, natukoy ng Commission on Audit o COA na patuloy na hindi raw nagagamit ng Sandigan Bayan ang taon ng budget nito mula taong 2009 bago pa man ang pandemya ng COVID-19. Sa annual audit report para sa 2021, nabanggit ng mga state auditor na para sa taong 2019, 2020 at 2021, isang average na 42.2 million pesos o 6.7% lamang ang nagagamit taon-taon ng Sandigan Bayan mula sa kabuang allotments nito para sana sa maintenance at operations pati na rin sa capital outlay. Dinagdag pa ng auditor na ang low utilization rate ay nagresulta daw sa bagyang pagkamit ng mga pangunahing programa, yung mga aktibidades at proyekto ng korte, salungat naman daw sa provision ng General Appropriations Act
na dapat gastusin na may ahensya, naturang ahensya na may fiscal autonomy ang nakaprograma sa kanilang mga paglalaanan. Ang mga partikular na account na may mababang paggamit naman para sa 2021 ay yung mga furniture and fixtures, repairs and maintenance, yung building, struktura at machinery at equipment outlay na kinabibilangan din ng mga information and communication technology equipments. Samantala naman, pinangalanan ng Department of Transportation ang isang matataas na opisyal ng Maritime Industry Authority o Marina bilang officer in charge at administrator. Inanunsyo ng Marina na si Sonia Malaluan ay tinalaga noong July 1 bilang bagong officer in charge ng Bureau. Inaasahang magsisilbi si Malaluan hanggang July 31 o hanggang sa maitalaga o may talaga ang kapalit, anuman ang mauna. Bago ang pagtatalaga, sinabi ng Marina na si Malaluan ay nagtatrabaho na sa Bureau sa loob ng 32 years, kung saan siya ay nagsilbi bilang Officer in Charge, Deputy Administrator for Planning, Director ng Marina Regional Office, National Capital Region at isang Maritime Attaché sa London. Gumanap din ito ng bahagi sila mga pagbabago sa organisasyon, ang pagbuo at pagpapalabas ng mga kaugnay na pagpapatupad ng mga patakaran, tuntunin at regulasyon at ang paggawa ng Marina Roadmap para sa pagpapaunlad ng domestic shipping industry ng bansa. Naging advocate rin ito para sa women empowerment at equality. Naglingkod siya bilang sub-chapter ng presidente ng WIMA-Phil Marina at naging focal point ng gender and development ng ahensya. Sa kasalukuyan, si Malaluan ay miyembro ng Women in Maritime Association Philippines at ang Governing Council of the Women in Maritime Asia. Samantala, patuloy ang pagbuhos naman ng pakikiramay sa pagpanaw ng retired Archbishop Angel Lagdameo. Siya po ang dating presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Unarito ay kinumpirma nga ng Archdiocese ng Haro, Iloilo yung pagpanaw ni Lagdameo kaninang alas 8:30 ng umaga. Sa statement ngayong araw ng CBCP, nanawagan ito ng panalangin at isama pa rin siya sa mga misa. Si Archbishop Lagdameo ay nagsilbi bilang CBCP President mula December 2005 hanggang December 2009. Bago nito, nagsilbi din siyang CBCP Vice President ng 2 termino. Ang Arsobispo ay dati na ring naging chairman ng Office of Laity ng Federation of Asian Bishops Conferences. Nagsilbi din siyang chairman ng Episcopal Commission on the Laity mula 1990 hanggang 2000. Taong 2008 naman nang tanggapin naman nitong si Pope Francis ang resignationing letter nitong si Lagdameo sa edad noon na 77 anyos. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nasa 500 families na ang apektado sa flash flood sa Ifugao. Ang Department of Social Welfare and Development agad naman na mahagi ng tulong sa mga pamilyang apektado. Yan at iba pang pag-uulat, alamin sa report ni Bombo Annalise Soberano. Nasa 500 pamilya o nasa 1,500 individuals ang apektado ng pagbaha dulot ng walang tigil na pag-ulan sa Banawe, Ifugao. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC, 6 na barangays ngayon ang lubog ngayon sa baha. 300 naman ang hindi pasabol. Isang bahay ang napaulat na totally damaged sa Banawe. Samantala, nakapamahagi na ang DSWD ng 500 family food pack na nagkakahalaga ng mahigit 339,000 pesos sa mga apektadong residente. Pinulong ni DSWD Secretary Erwin Tulfo ang makawani ng DSWD Field Office car sa pamumuno ni Regional Director Arnel Garcia upang mabigyan siya ng impormasyon hinggil sa nangyaring flash flood at pagbaha sa Banawe, Ifugao at upang malaman ang mga tulong na ipahatid sa mga naapektuhang bayan. Muling ipinaalala ni Secretary Tulfo na nais niyang iparamdam sa ating mga kababayan na ang DSWD ay laging nariyan upang maghatid ng maagap at mapagkalingang serbisyo kahit na sa panahon ng kalamidad at sakuna. Pakinggan natin ang pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Very good report and thank you for the information that you keep on passing na pinapasa mo kay Yusek Marco kagabi. I'm informed as late as 11 o'clock na kagabi. So if you see siguro, nagtitrending na rin yung post natin
na yung actions taken ninyo dyan, yung mga pinakita mo, yung mga stockpile, etc. People like that, medyo nabuhayan ng loob yung mga kababayan natin sa Ifugao na the government is there. And I told them doon sa post natin sa Facebook, sa social media, nandito lang po kami, nakaantabay kami, which I'm sure you did, binantayan mo yan hanggang kanina. Kasi ayoko na we are caught flat-footed, na natutulog tayo sa pansita, na natutulog tayo, pero yung kababayan natin gising at kinakabahan, gusto ko nakasabay tayo. Kung hindi sila matulog, wag din kayo matulog dyan sa lugar na yan because damayan ninyo, di ba? Ganun lang naman yan. DSWD para tayong parents, di ba? We are a family. Ay yung regional director, ikaw yung parang ama. So siyempre, pag yung anak mo, nakapitbahay mo dyan, kabilang bahay pa, binabagyo kami dito, hindi ba nakakatulog ka ba? Of course not, di ba? Pupunta mo pa kung pwede, di ba? Halika anak, dito ka tumira sa bahay ko, kung may baha dyan. I want us to do that. Lahat tayo sa DSWD. Kung anong area yan, we treat these people like our kids. We treat these people like our victims, like our family members, di ba? And we are the parents. So kung may anak ka na in trouble, in crisis, makakatulog ka ba? Of course. Samantala, muling inihain sa Kamara ang House Bill No. 13 na naglalayong lumikha ng Department of Disaster Resilience upang mas maging mahusay pamahalaan ang disaster risk reduction at response efforts ng bansa. Si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez at dalawa pang miyembro ng Kamara ang naghain ng nasabing panukalang batas. Batay sa explanatory note na papanahon na para lumikha ng isang tunay na may kapangyarihang departamento na tutuon sa mga natural na panganib at sakuna na nakabatay sa siyensya at ICT-based approach na may kakayahang pangasiwaan ang pagbabawas ng panganib sa kalamidad, paghahanda at pagtugon, and recovery, rehabilitation, and building. Batay sa report, ang Pilipinas ngayon ang pangalawang bansa sa buong mundo ang pinaka-vulnerable sa pagbabago ng klima at mga sakuna na may hanggang 19 na mga tropical storm ang pumapasok sa area of responsibility kung saan 6 hanggang 9 sa mga ito ang naglandfall. Ayon kay Romualdez, 74% ng mga Pilipino at 80% ng kalupaan sa bansa ay nalantad sa panganib ng mga natural na kalamidad. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Humihingi si Senator Sherwin Gatchalian ng Senate inquiry sa pagpapatupad ng K-12 program para matukoy ang mga isyu sa basic education system at matugunan ang skills mismatch sa mga senior high school graduates. Sa kanyang resolusyon, ipinaliwanag ni Gatchalian na dapat ipagpatuloy ang pagpapatupad ng K-12 law para lubos na matamo ang mga benepisyo nito. Gayunpaman, ang mga pangunahing isyu ay dapat na matugunan upang hindi makompromiso ang pagiging epektibo ng programa. Binanggit ng mambabatas na mananatiling chairman ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture sa 19th Congress ang ilang ulat na naglalarawan ng ating mga mag-aaral ay nahuhuli pa rin sa mga tuntunin ng aktwal na pag-aaral. Kabilang sa mga pag-aaral na binanggit niya ay ang National Achievement Test para sa school year 2017 hanggang 2018 na nagpapakita na ang grade 6 at 10 learners ay nakakuha lamang ng 37 at 45 na score out of 100 items. Ayon pa sa pagkakabanggit, sinabi niya na ito ay nagpapakita ng mababang kasanayan sa kanilang kaalaman sa mga pangunahing paksa. Samantala, ano kaya mga aktibidades ng ating mga kababayag Muslim? Bukas na ang kanilang selebrasyon nitong Eid al-Adha o kailaban ang mga moske. Ano rin kaya ang magiging papel nito para naman sa mga mananampalataya? At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Coronadal. Magiging bukas na sa mga mananampalatayang Muslim sa South Cotabato ang mga moske kasabay ng selebrasyon ng Eid al-Adha bukas, July 9, 2022. Ito ang inahayag ni Sultan Mutalib Sambuto, Provincial Muslim Affairs Chief ng South Cotabato, sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ngunit ayon kay Sambuto, maigpit na mga protocols pa rin ang ipapatupad upang maiwasan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Ayon pa kay Sambuto, maaga pa silang magsasagawa ng
sambayan o pagsamba sa mga moske bukas at pagkatapos nito ay isang kanduli o Thanksgiving ang isasagawa. Ang nasabing pagtitipon ng mga Muslim ay bilang pasasalamat sa pagtapos ng Hajj na maraming mga Muslim na pumunta sa Mecca upang magsakripisyo. Ito din ay panahon ng pasasalamat na sa kabila ng pandemic ay buhay at patuloy na lumalaban ang lahat. Kasabay nito, nananawagan si Sambuto sa lahat ng mga Muslim na maging mahinahon, gawing banal ang araw bukas at magsaya sa selebrasyon, ngunit huwag kalimutan ang pagsunod sa minimum health standard protocols. Ayon naman kay Omar Malong, pagkakataon nila bukas na magpasalamat kay Allah sa lahat ng biyaya kapalit ng sakripisyo ng lahat. Ang pagsiselebrate, ang pagkaibahan ng Eid al-Fitr at saka Eid al-Adha. Ng Eid al-Fitr ay pagsiselebrate pagkatapos ng buwan ng Ramadan na tinatawag na yung pista ng Fitra, yung pagsiselebrate ng Fitra. Ang Eid al-Adha naman ay kung saan na tinatawag na pista ng pagkurban, yung pagsacrifice na tulad sa panahon ng Ibrahim a.s. na inutusan ng Allah na upang ipakatay sa kanya ang Ismail a.s. dahil sa pagtaat niya sa Allah subhanahu wa ta'ala bilang Khalilur Rahman, na hanggang sa huli ay ginawa niya ang kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. Ang nanging pahayag ni Sultan Mutalib Sambuto, ang Provincial Muslim Affairs Chief ng South Cotabato, sa panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, basta Radio Bombo! Abangan pa sa ating sports balita, ang Pinoy gymnast at world champion Carlos Yulo lalaban para sa 3 kompetisyon bago mag-qualify sa Paris Olympics. Samantala sa Senado naman, nagpahayag ng suporta rin si Senator Joel Villanueva sa pagbabalik na rin ng 100% face-to-face classes para naman sa ating mga estudyante. Sinabi ng senador na bate naman ito sa naging pahayag din nga ng NEDA at 37% lang na effectiveness ng online o modular learning kumpara talaga sa face-to-face learning dito sa Pilipinas. Kaya urgent anyang makabawi na mula naman sa learning loss na dulot ng pag-asara naman ng mga paralan at remote class dahil naman sa nakalipas na 2 taon bunsod ng pandemya. Inuulat pa ng senador na sa report noon ng NEDA, may kabuang 11 trillion pesos ang mawawala sa Pilipinas sa susunod na 40 taon dahil sa suspension ng face-to-face classes at yung tinatawag na lost wages mula sa mga magulang na kailangang magpaliban ng trabaho para tulungan yung kanilang mga anak na kung saan nga ay magsagawa ng online classes. Kaya mainam umanong mapabilis lalo ang implementasyon ng COVID vaccine boosters para sa mga bata mula 12 anyos hanggang 17 anyos bago mag-Nobyembre kung kailangan ay planong full capacity na ang face-to-face classes. Inihayag pa ng senador na may ilang buwan pa para may handa ang ating mga paralan para sumunod naman sa mga minimum public health standards gaya ng proper ventilation at maganda rin para sa contingencies base na rin sa sitwasyon ng pandemya. Isa pa anyang mahalagang pagtunan din ngayon ang pansin ng gobyerno kakibat ng gastos nila naman sa face-to-face classes gaya na lamang ng mataas na presyuhan ng transportasyon at ginarin ay mga bilihin. Isinusulong naman ni Pinuno Party List Representative Howard Ginto ang isang panukalang batas na magbibigay ito ng libreng pabahay para sa mga public school teachers. Inihain ni Representative Ginto noong July 4 ang House Bill number 1041 o ang Free On-Site Living Quarters for Public School Teachers Act na naglalayo nito para mabawasan man lang ang pahirap sa mga public school teachers na ginugugol ang mahabang oras sa pagbiyahe patungo sa mga paaralan kung saan sila nagtuturo. Gate pa nito, hindi na mahihirapan ang mga public school teachers lalo na at nakadestino sa mga malalayo at mountainous region. Ayon pa sa mga mambabatas, mas magiging praktikal kasi kung magkakaroon ng libreng pabahay ang mga ito lalo na at tumataas pa ang presyo ng gasolina. Sa pagkakaroon ng libreng pabahay, makakatipid pa ang mga guro sa kanilang pamasahe. Base pa sa Salary Standardization Law of 2019, ang mga may hawak na Teacher 1 positions ay mayroong 25,349 monthly salary
salary. Ayon pa sa panukala, ang kagawaran ng edukasyon ay dapat na magkaloob ng matitirhan at makataong tirahan para yan sa mga guro sa pinakamalapit na posibleng lokasyon sa mga pampublikong paaralan. Bombo Sports News. Sa darating na linggo na ang malaking laban ng isa sa mga Filipino World Champions. Kanina, hindi pa man ay labanan, ay nagkainitan kanina itong sina World Boxing Council Featherweight Champion na si Mark Magnifico Magsayo. At yung kalaban niya itong dating World Champion na si Ray Vargas mula naman sa Mexico. Naganap ito sa kanilang harapan sa final press conference kanina bago naman ang bakbakan nila sa darating na linggo doon po naman sa Alamo Dome sa San Antonio sa Texas. Bukas nakatakda naman ang pagtimbang sa dalawang magkaribal bago naman ang laban sa darating naman na linggo. Kanina ay inihayag nitong Filipino World Champion na si Magnifico, na si Magsayo, na ipinamukha niya dito po naman sa kalaban na Meksikano na aatras ang kanyang kalaban na si Vargas kapag natikman daw yung kanyang mga pamatay na mga suntok at malalakas niyang puwersa. Pero hindi rito naantig dito yung challenger na Meksikano at bilang reaksyon ay nangantsaw naman itong si Vargas dahil sa napakarami daw sang katerbang mga bodyguards itong si Magsayo at kung sino daw ang kinatatakutan nito. Samantala naman sa iba namang mga balita, ang Pinoy World Champion sa gymnastics na si Carlos Yulo, abay meron pang 3 kompetisyon bago daw mag-qualify sa nalalapit na Paris Olympics. May nakuha ang impormasyon dito ang Star FM Bacolod. Matapos humablot ng 3 gold medal sa katatapos lang na 9th Senior Artistic Gymnastics Asian Championship sa Doha, Qatar, ay 3 pang torneo ang nalahukan ni Pinoy Pride Kaloy Yulo. Ang dalawa rito ay sa Japan sa Setyembre at Disyembre at ang kanyang ikatlong pagsalang sa World Championship sa Liverpool, England sa Oktubre. Ang mga ito ang tatahakin ng 22 anyos na si Yulo patungo sa inaasahang pag-qualify sa Olympic Games sa Paris, France sa 2024. Yung performance ko po, ayoko na po siyang maulit-ulit. And iniisip ko, habang ginagawa ko po yung routines ko po na papaano kung Olympics ngayon, gagayahin ko ba yung performance ko nung nakaraan. Like, syempre, sinasabi ko po sa sarili ko, syempre, mas gagalingan ko ngayon. Palagi kong iniisip na Olympics talaga po, araw-araw. Sa kanyang unang pagsabak sa Olympics sa Tokyo, Japan noong Agosto, ay bigo si Yulo na makakuha ng gintong medalya sa mga nilahukang men's floor exercise at vault events. Bumawi naman siya ng angkinin ng gintong medalya sa vault sa World Championship sa Kitakyushu, Japan noong Oktubre ng 2021 at kumolekta ng 5 ginto at 2 pilak sa nakaraang 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Sa katatapos lang na Asian Championship sa Doha, sinikwat ni Yulo ang mga ginto sa floor exercise, vault at parallel bars bukod sa silver na individual all around. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Sa Senado, mga kabombo kay Star Nation, muling naghain po si Senator Grace Poe ng ilang mga panukalang batas na naglalayong magtakda ng automatic suspension sa excise tax ng gasolina at diesel kapag ang average sa Dubai crude oil naman ay pumalo naman ng lagpas sa $80 per barrel sa loob ng 3 buwan. Ang hakbang naman ng Senadora ay kaugnay pa rin ng walang humpay na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Pero itong nakalipas naman ngayon at 2 linggo ay bumaba ng bahagya itong halaga ng piso kontra dolyar. Ang naturang panukala ng Senadora ay katulad din naman ng panukala ng ilan pang mga senador at ilan pang mga kongresista kung saan naglalayon din na magsagawa ng automatic suspension doon po naman sa excise tax na ipinapataw naman sa mga produktong gasolina. Itong panukala naman ni Senator Grace Poe ay naglalayon ding maamyendahan yung tinatawag na Section 148 ng National Internal Revenue Code ng Pilipinas. Ayon pa sa paliwanag ng naturang mambabatas sa kanyang inihaing panukala dito po naman sa Senado, sa naturang pamamagitan daw ng suspensyon sa excise tax ay magiging otomatiko na magpapababa ng 10 piso sa presyo ng gasolina kada litro yan at aabot daw naman daw sa 6 pesos sa kada litro naman ng krudo. Maguritan na batay nga dito sa report ng Philippine Statistics Authority o kinaman ay PSA, bumilis yung inflation rate sa lahat
ng 17 reyon sa bansa. Busod pa rin ang pagtaas din ng mga transport cost, dala pa rin ang pagtaas din naman ng presyo ng mga produktong langis. Bombo Business News. Bombo Foreign Exchange Update. Umabot na naman sa pinakamahina sa 17 taon sa kasaysayan ng Pilipinas ang halaga ng piso kontra dolyar. Kaninang umaga sa pagbubukas ng palitan, umabot pa sa 56 pesos per dollar yung palitan po ng piso kontra sa dolyar. Ngayong araw nga, sa last trading day, ay sinasabi na ito na yung pinakamahina, weakest in nearly 17 years yung performance ng piso kontra dolyar. Bagamat yung stock index kanina ng Pilipinas ay bagya namang bumawi. Ito'y sa kabila naman ng patuloy naman ng pagsadsad pa lalo ng piso kontra sa dolyar. Bagamat meron natutuwa naman sa malakas na dolyar kontra sa piso, lalo itong mga OFW, masama naman to sa ibang sektor sa ating bansa. Dahil po naman sa napakahina ng ating piso kontra sa dolyar na maraming factor daw ang nagiging dahilan. Nagsara ngayong gabi ang palitan sa piso, batay naman dito sa pagtala ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay sa 55 pesos and 90 centavos. Katumbas yan ng isang dolyar. Samantala yung Hong Kong dollar naman ay katumbas dito sa Pilipinas ng 7 pesos and 12 centavos. Yung Singaporean dollar ay katumbas yan sa Pilipinas ng 39 pesos and 92 centavos. Habang yung euro po, katumbas yan dito sa Pilipinas ng 56 pesos and 83 centavos. Habang yung Saudi Riyal ay katumbas yan sa Pilipinas ng 14 pesos and 89 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Bunda. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Madamogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Maayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, bilog nga kalibutan, nagapalag ng palatuntunan zona libre. Karon nga daw sang Biyernes sa petsa 8 kita sa bahin sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Sa aton sa ring pagpakalagad, pagulop tayo karon nga gabi, may kapon na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tupit
Hanggang alas 9 ang tak na sa ring nga gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa lasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sa bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa atong sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa mga tagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Binakuling nga report nga nagtranabo. Assign sa tag sa camera of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamayo tanay sa atong sari nga makota mataga permitita abroad mga pinanggata nga mga negren sa mabakulod noon ganito sa lasang pungsod nga nagalantaw na karang pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag at the same time sa bahin sang 630 kHz. So medyo maguom-guom ang aton sari nga kalangitan iya makabanan. Kaina nagtupa ang medyo padabol-dabol nga ulan sa pilang mga porsyon sa pakadto sa bukid, no, nga mga lugar sa syudad sang Bacolod. Particularmente yung mga kabaran sa bahin sang Barangay Granada. Nga nagaluntad yung mga kabaran ng ining mga pag-ulan. Pero kada sigmanang kandet sa kahapon sa pagkahapon, no, diri naman sa area sang Madalagan, do medyo kwa naman no, hindi maging tanto ang taliti kay tuman kanipis ang pagpanaliti. So di expect ron naton yung makabran sa pinakuling lakat sa panahon, no, sa masunod nga semana, no, may duha ka mga bagyo nga manugsulod diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. So kon sa Philippine Area of Responsibility nga magadala naman sang mga pag-ulan. So di ginahambalan tanan nga kamo in advance, no, temprano kag magpreparar gid, no, sa siring paglain sang panahon diri karon niya sa ato sa babayin sang pungsod Pilipinas. 5 minutos sa kaligid sa takta alas 7 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. Ano nga to labing talopang doon pila ka badalag kuanta nga babalita, no, istoryahan to ko na balikan tanay karong guro ang sesyon no, sang City Council, no, diri sa may bahin sang syudad ya sang Bacolod, no, kay si Vice Mayor Elcid Familiara nagpahayag man kaina nga ti mas gusto pagani kuno nga tawgon nga minorities ang sa oposisyon. Hindi man kuno bot silingon nga ti kun ara ka sa minority maupos ka na lang gid kuno yang maupos. No, so ti in short, no, mapaningaton bala ni nga advokasya nga ti kun ara kaya sa oposisyon kag way kaya nagdaog upod sa administrasyon sa majority. No, ara kaya sa minority, no, so way man sa problema. Ang importante dira nga ti naga-ugyon bala kamo, naga-isa kamo para sa mga Bacolod nun, para sa syudad. Sa Bacolod ti ining kuana, no, ining mga kuro-kuro, no, sang sining ara sa bahin sang minority, no, nga ti nga ako no nga daw ginubos gid ang mga committee chairmanships, no, sang majority, no, ti sa majority may 8 ini makabaran ka mga konsehal, no, sa bahin sang majority o ti siling diri, no, nga dapat ko tani ginhatag kuno sa kwan ginhatag sa bahin sang mga may experience gid. Pero ti anong sabat direhan, no, sang majority floor leader sa City Council, no, nga datindog karon sa pagi sa persona ni Councilor Al Victor Espino. Ini sa interview karon ni Bombo Ansido Sorilla di man sa ato sa ring pangalagad, no. So hibalaon tanay ko kung anong mangin sabat niya. Kay ti parona, no, dira may abogado dira sa bahin sang City Council lagay sanon nga abogado, si Councilor Reseto Novero ti dapat kun tani ara sa iyang Committee on Laws. Pero ti nga nagtupa ini kay Councilor Al Victor Espino. 4 gikuno niya komitiba mo. Committee on Laws and Ordinances, Committee on tawag sa ni, no, sa 4 niya. Committee on kuan pagid, no, on Education do iya man ni. Although nga ti way tamang ginasiling nga ginapakanubo, no, ang kapasidad, no, sa di makabanan ni Councilor Al Espino, no. So tagaan taman sansang iban. Ti unos to masay madiga didikar man na saya, no, kag tun-an niya man sa maayo ang iya sa komitiba. So ang punto dira, no, nga ti sang una nga sa majority ati ila matutanan ang lagko komitiba, subong ti ara naman nagkambyo ang administrasyon, sila naman subong ang naga-enjoy.
nagakatabo gina diya sa aton no sabay sa syudad sa Bacolod. So ti ang sekreto dira no parang ti ay man sa may na sa buot no ang kuan bala no ang pagka political butterfly no in short ti aning mga nakasubong sa mga apan blang nga lumpat-lumpat nya dito ta naman no mo pod naman to kay para ngati dito naman ta maka kuan no maka dugang-duga ko makapangayo sang pwersa sa ilaman. Di ba? Di mo mala na ang diskarte da. So kung sa bagay ati may elected officials mga kumitiba man lang na no bayin na lang da. Hatag sa ila o kung gusto nila mas mayo ko tani ngati way na lang nila ginatagan ang kuan no ang minority. O di ba? Pero sige lang importante dira no sa nasiling ko na nga naga serbisyo kamo sa pumuluyong Bacolod no. So, ti sorahan tara sa report ni Bomboan si Dosorinia, driban sa aton sa nga pagpanaga. Samtang duga pa sa diri nga babalita, no, ang aton makaron nga topiko ay makabananti karon no, after ni Bomboan. Una kita guro kay Bomboan to, no, si Sir Josel Palma, ang aton nga samurai correspondent no dito sa may bahin niya sa Japan, no, so hibalaon tani karon kag magakuha kita. Sa dugang update masubo ini makabanan no ini after ngati nagtaliwan no ang anay Prime Ministro no sa Japan nga si Shinzo Abe. Si Shinzo Abe no makapila ka beses na di nga nagkadto sa aton sang time ni Pinoy do nagkadto man na di no ni the late President Benigno Aquino III no sang time ni President Digong nagkadto man na di no nakatulog ba na gani sa Davao mo no sa Puluyan no ni President Digong ti amot patunggin pabugal ya gani ni former President Duterte nga ti magtulog sa kwarto niya ga musketero pa siya ga musketero sa bumbukim pro aircon ang kwarto pro ga musketero siya. Ti ini kasunod sa sining pagpanglutang no kay na mga alas 11:30 no sa udto local time ti alas 10:30 oras diri sa Pilipinas. May duha ka lupok no nga nabatian sa scene antes sa naguyoy si Abe no kag natumba pero nadakpan man gilayon ang ining sospechado no nga si Nara Nishi. Dakpan gisang makapulisan no aning 40 anyos no kag residente sang Nara City dito sa babayan sa East sang Osaka. Ang Nara City nasakpan ini sang eastern part no sang Osaka, Japan. Kabalo naman isa sa mga syudad man dito no sabay sa Japan ti ang capital city sang Japan iba mo ning Tokyo. No, so ti sa report kay na pagkabalaw naton diri no ini siya ang buhi pa no gindala pa sa ospital ginkarga sa bahin sang chopper nga clinic no helicopter gid nag transport sa iya pagadto sa ospital pulo ka ma doktor ang nag-assister sa iya pero mas patal gid ang igo no ni anay Japanese Prime Minister no Shinzo Abe. Now, sa dito makabaran sa ato sa ringa makauturan sa iya siri nga dughan. So binawian gid ni siya sang iya hulam nga kabuhi. No, sa ibang tanong latest sa dito makabaran kag siyempre duga nga mga investigasyon karon iya sa kapulisan dito sa Osaka. Angot sa sining sambit nga insidente, no? So wati kasan ulan ni siya nag-resign gid siya actually, no? Sa iya siri nga pwesto and ti kung nataon naton no ining si si Shinzo Abe no Japanese former Japanese Prime Minister no sa dito makabaran resign no sa iya sining palangakuan bilang Prime Minister. Dito naging member ni siya sang sang House of Representatives sang Japan. Di samtang kuno nga nagapamulong-pulong siya, no? So kilala gini siya si Shinzo Abe, no, nga former Prime Minister sang Japan and a Japanese politician, no? Nag-serve siya as Prime Minister sang Japan and President of the Liberal Democratic Party from 2006 to 2007, again from 2012 to 2020. So amo ni sang pinaka-longest nga serving Prime Minister sa history sang Japan.
So ti na tawo ini siya, no? Last September 21, 1954. Ti konsumahon naton iya makabanan, no? Subong 2022 kita, no? Minus naton 1954, no? So ti sa subong, no, makabanan, no, check na to, no? 1954 minus 2022. No, ti mga 68 years old lang siya gali. Abi ko aray kung mga 80 anyos na ni sa Bombo Carla. O 68, no? 68 years old gali siya, no? Si Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ti ang pagpulangutang sa iya, ano bala ang rason sa likod sini base pamulitika man Japon. No, so ti inisang ginasasinar, no, sa Nara, Japan is nga porson sang sang Osaka. Bulat ako aton nga samurai correspondent, no, Bombo International correspondent dito sa Japan, Sir Josel Palma. Samtang dugapin sa naton nga mga balita, o diba sa ato sa ring pagalagad ti si Congressman Dino Yulo. Congressman Attorney Dino Yulo may kaupod taman karon nga makabanan kay ti pagod sang siring ginapagwa nga balita, no, nga ang supply kuno sang kalamay diri sa bahin sang pungsod Pilipinas ari naman nagmuro-muro naman sila, no, ang hasta na lang iya sa bulan sang Agosto, no, ang supply ang kalamay, no, nga stock naton diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Di another naman ini nga muro-muro kuno, ha, para nga daw may rason ang pag-import naton sang sining 230,000 metric tons, no, sang kalamay. Agod nga ti makop apantang kakulang, no, naton sang supply. Ti ang mga local sugar planters naton, no, nagakatingala siya ti do bago mo lang ta nagsarado sang galing sang klikdan nga bulan sang Mayo. Tapos daw masugod naman tagani baton sang bukas sang milling season or bago mo lang tagay na bukas man sang milling season, no? Oh. So teoryo isa ang UNFN o kon ang United Sugar Producers Federation, no, sa pagpahayag ati bag-o lang kita iya makabanan, no, nakasira sang galing o tindi man husto nga magambal ka nga kulang ang supply din nagkaladto ni. O ti base ko dira naman bla masulod sa mga hoarding bla sa mga traders bla, no. So ti amo ni karon ang dako nga palaligban, no. So sa part sang House of Representatives, no, ti daw isa ni sa mga battle cry man, no, sang sang 5th District Congressman, 5th District Representative, no, nga si Attorney Dino Yulo or Congressman Dino Yulo, Congressman-elect, no, sang Quinto Distrito, no. So subong pwede ni sila kapang-file sang bill, no. So ano ang pwedeng imuon sini, no, sa House of Representatives, no, kung magbalik na sa ang 19th Congress mag-open again sa session formally, no, joint session ini sang Kongreso kag sang Senado, lower house ka upper house, no, Kamara kag sang Senado kag ti after Sena, no, ang State of the Nation address o first nga sona ni Presidente Bongbong Marcos sa July 25, 2022. O kag ti sa konfirmasyon man dugang ginaduso sa mga kongresista, no, sang Negros Occidental, no, kay halos kalabanan kay kuno tanan o nga mga congressmen, no, sa Negros Occidental ang nag-file sang bill, no, sa pagbuhi, no, sang Negros Island region, suportado sang majority sa mga congressmen sa Negros Occidental. Ti kung mag-amo sini dumadayon na gid, no, ang aton nga Negros Island region, no, ligad damlag lang, no, kagin paig ni Congressman Terdy Marañon, no, sa 2nd District sang probinsya sa Negros Occidental nga sakpan sang Sagay, Cadiz kag sang Manapla nga nag-file naman siya sang bill, no, sa bahin sa 19th Congress para ini sa sining no, para sa sining pagbuhi, no, sa Negros Island region o kon NIR. So amo ni
magkaroon ng pagkasurhan naton iya makabara no po sa kay Congressman Dino Yulo no sa 5th district sang probinsya sang Negros Occidental. Samtang duga pa sa diri nga mabalita no, report magkaroon ni Bombo Carla may defensor. Diri sa aton sa pagpalagad no, ang ining mga preparasyon dumduman nyo to no, ang ining paghatag sang mga reminders man no sang Philippine Volcanology and Seismology o sang PHIVOLCS regarding sa status sang Vulcan Kanlaon no, kay anytime ko no may mga magpakita sa mga abnormalities no, like ang pagpatigayon sang phreatic eruption no, sang Vulcan Kanlaon. Ang Vulcan Kanlaon no, do makabig ini diri nga kuan isa no, kuan nga vulkan active. Ka vulkan nga namtang sa Negros Oriental, dulunan ni no, sa Negros Oriental, and at the same time sa bahin sang Negros Occidental. So ti kolataw naton no, kasunod sa ring panumdom sang PHIVOLCS again ara sa bahin sa alert level 1 no, ang status sa siring nga bulkan. So ining mga LGUs no nga posible nga mapektuhan no sang siring paglupok niya o kung posible paglupok niya pinangkuhaan naton sang mga preparasyon. Anyway, na-anticipate naman niya. Like abida sang LGU sang Moises Padilla, sang La Casillana, sang La Carlota, sang Bago. No, kaya daw mo ning mas kuan no, lapit-lapit nga mga LGU no nga ti dako gyud ang posibilidad nga maapektuhan man no kung ini ang kuan no, kung ini ang maglupok. Pero lain gid ko nagakuan no, lain gid ko na nagakuan kita no, preparar no. So na master naman naton ina no, so mga food packs ready na da no para sa ti gamiton ta no, sa bahin sang kuan no, sang siring paglupok or posible nga paglupok sang siring bulkan. Ano ang reaksyon no sang aton siring transport sector no, ini may kang tanan sa bahin sang siring himo na no sang Land Transportation Office o kon sang LTO office no, sa diba kabal sa bahin sang syudad ya sang Bacolod nga mangin isa na ka licensing center no. So tawgon ini nga Land Transportation Office Licensing Center sa Bacolod City no, layi nga gin file ni Bacolod Congressman Greg Sataya, Republic Act 11818 no. So nga napasar na no, sa diri sa bahin sang Kamara de Representantes. So may reaksyon diri licensing head no nga si Ma'am Susan Guara nga ti dako gyud may taha kay nga ati mangin isa na gid ka opisina no, ang licensing center no, ka licensing office sa LTO kay ti da sa LTO mayra na sa registration duwa na da mo no, may registration, may law enforcement, may licensing. Pero under man Japon sa LTO no, sa plantilla LTO man Japon kung mangin Land Transportation Office Licensing Center ini may separado na nadaya nga plantilla. May 27 na ka mga plantilla position. So tingod di mas damo nga trabaho ang mas damo kita matagaan trabaho. Kay maging independent na nga office no, nga ang licensing center no, sa bahin sang syudad sang Bacolod. So dako gyud pasalamatan tas ni no sa kay Congressman Greg Sataya sa Londe 6 sa syudad sa Bacolod kay gin pagibato niya gid ini no. So ano reaksyon sa mga drivers naton kay kung kaisa no, may mga although ti subong pwede ka mga kagawad ko taga diri ka no, pero ti amo na kabay pa nga hindi lang ni makwan no, hindi man ni Japon kay balaw ka mo ang LTO kung kaysa daw hindi man naton yaminsindihan mo nga ti gambal sila nga why na kuno mga fixers dira pero damo man Japon ang mga nabiktima sa mga fixers da no, ang gina-allowed man Japon wala na fixers sa sulod pero sa guara da di damo man Japon aga transaksyon da ti kung kaysa daw madudahan taman din ano ini no, base may porsyento man sila na di mo na bala
Totoo ti istorya man nato na magita ebidensya but ti para na lang nga maging transparent bala. Ang ato sa paggobyerno pangwaan nyo lang ng mapikser marason pangabuhi, no? Pangabuhi mo legal. Hindi ka manginto mo sa isig ka pareho nyo da. May isa tanda nga nakilala ba o ti sa subong ipos-ipos ang siya. Prong income is pagka-fixer protect ako. Puta ko ay ba na sa ginakonsensya da, no? So sige. Bonatara ko na ang reaksyon sa aton sa transport sector with regards kay siyempre ti sa Martes na ni, no? Ang big time nga rollback. May big time kita nga rollback sang produktong petrolyo kon presyo, no? Sa di makabanan sa produktong petrolyo. No, tiariyo no? So dako ni pasalamatan naton iya makabanan, no? Ang ining pagpadayon sang sininga rollback, no, sa bahin sang fuel price rollback naton next week, no, ang diesel may pagdubo ni nga magalabot sa 6 pesos punto 30 sentimos tubtob 6 pesos punto 50 sentimos kada litro. Ti subong ang diesel para 88, no, so ma 82 na ni. Sa gasolina naman ti manubo-nubo ini magkubos sa 5 pesos sa 90 centavos, so mga 6 pesos man, no, pagnubo sini. So ang gasolina subong ang persa is 81.50, no? 80. Ti magdubo pag hindi 5 pesos ti para manaog na by 75. No? So ti sakaan kita makabaran sang suspila ka semana, no? Liga to pagdubo to pila lang to ka sentimos, no? Pagdubo subong daw kinulbaan daw kinulpihan sila ho. Nga pila gining pagdubo 6 pesos punto 50 sentimos sa diesel. 5 pesos punto 5 pesos, no, punto 90 sentimos sa gasolina. Tibagay okay naman na natin ang dubo, no? Kung gusto tagit tani, no, kung babalik ito bla sa kuan pagit nga ti ito may tag 40 ang litros ang diesel, no, tag 45 ang gasolina. Hindi ka man gaw mahapo-apo. Subong matugong ka 1,000, no, ara lang sa 12 litros, no. Ti pila na kabalik-balik kung layo pang imong pulian sang sa ginatrabahoan mo. So ti ano ang reaksyon diri sa transport sector? Sa bahin sang Senado, no, daw kuana ni subong sa Senado sang pungsod Pilipinas nga ti dapat, no, kuan gid na masuspend temporaryo, no, ang excise tax nga ginapatuman sa petroleum products. Kay kung may temporary nga suspension ang sinidri sang excise tax sa fuel, ti abi nyo pilagid ka pesos ang mabuhin, no, sa presyo sa produktong petrolyo, magalabot sa 10 ka pesos. Ti okay na. No, kung maglabot sa 10 ka pesos, ang buhin, no, kung may temporary nga suspension sang excise tax, di damo naman malipay na. Galing kay ti mo pa ni nagalutaw pa na sa hangin, no, ang ining posible, no, sa di makaban nga pag suspend, no, sang excise tax sa fuel. Subong man nga gabi may pagtelefon dito sa Palasyo sa Malacañang. Patawag ko noon ni President Bongbong Marcos ang mga mayors, pero ti ini siya ang positive sa COVID-19 test. Pero daw gindayon gid ko no, according sa atong source dito te maka-interview te karon sa ila rektamente sa Palasyo sa Malacañang, no, gindayon gid ko ning pagpasapol sa pagpamuno ni Cebu City Mayor Michael Rama, no, meeting sa mga mayor sa Malacañang with President Bongbong Marcos. Pero ini siya ang mga meeting through Zoom, no, sa Zoom ini siya maagi, no, ang aton sa makabanan nga kuan, no, nga presidente, no, sang pungsod Pilipinas. Tiklaw ay man nga papulion mo to ang mga mayors to, no, tapos kuan mo i-cancel kay nag-positive ka kay subong te pwede ka naman nga ka-online, no, nga kuan, no, nga meeting kag-gathering siya mga kabayan. So doon na tingala kita, no, ang sa nagligad tong eleksyon to, perti ang gatherings to, no, minilyon kay katawong atubang ni President BBM. Ana subong na nagtawahan na nagpositive sa iya, no.
Ambot silingon gali ang virus hindi makadulot sa aton kung grabing pagtelefon ngayon na patigayon ta. Pero kung daw dutay-dutay na lang, bago daw matong ligwa nila nga makapanghalit sa ato nga makatapik sa lawas ta no. So nagpositive sa antigen test no, hambal sang palasyo sa Malacanang si President Bongbong Marcos. Ang iasawa no negative man kag duha niya ka makabataan no nga si Vincent kag si Simon, si Sandro ti atutuya sa First District ka trabaho na to saya sa First District sa Ilocos no, sa Dinamakaban, Ilocos Sur no, ang hometown sang mga Marcoses. Oras sa Bomboradyo Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa tak ng resete sa gabi. Pabalik na to report ni Bomboan sa Dosorilla. No, kung ano to, unang report ni Bomboan karon dugay-dugay diri sa aton sa ringa pagpanagad. Guys, sugpunan taman sa gapon, no, ining pagkumpra sang Team Asenso sang mga committee chairmanships ti subong gani silingko, ila naman ini chimpo. O bulos na galing kamo kun inyo naman. Kagiban pa yung mabalita, no? Sa Josel Palma, hibilaon tapad diri sa ato sa ringa palatuntunan. Pagkatapos, lamang sini. Standby! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bomboradyo Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid makabig nga carcinogenic. Processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens. Nga mangintunaan man sang cancer, kaangay sang paghaklo naton sang asbestos, kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila. Standard time, 40 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Pwede unahan tala Sir Josel Bumokim, no? Kaya daw nag-signal sa aton basi kung makuan sa karon. Dari pa sa ato sa riga pag-alagad, no? Dari sa ato sa riga para tuntunan. Ate sige, pero nakasanbay na si Bumbuan. Ate sige, Nato lang si Bumbuan si Dosoria, no? Sa riga report kay nakuhaan niya na reaksyon dugang diri ang majority floor leader sa City Council, si Councilor Al Victor Espino. Okay daw ti sa sininga payag daw ging kumpra ni kay kuno ang mga committee chairmanships. Siling tagani, no? Pawi ang buhay, wither lang. Kay sila subong sa majority mo, no? So normal na, bisan din lang nagkakatabo na. No? So importante lang nga ti kuan nila matrabaho nila sa ustong ila sinitag sa committee ba nga gin panguyatan. Nevertheless, kung hindi ka man niya bugado, kang nagtupa pa sa imo iya ang committee on laws, matuon ka man na iya Japon. Diba? Doon nag-eskwila, pero sa sang Bumbuan si kuan mo, si Kasulor Almo. Doon nagkakwa sa sang Bugasiya. Sige, check na to na. Ano ma-reaction diri duga kay siyempre paglantaw sang majority floor leader sa City Council sining 2022 to 2025. Bumbuan, sa report please come in. Pons, wala man nagreklamo ining mga kabahin sa minority, no, sa konseho sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod during that time sang nagpatigayon sang deliberation, no, ang City Council na hanungod sa ilang mangin committee assignments or ilang mangin committee chairmanships. Ini suno sa kay majority floor leader sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod, Councilor Al Victor Espino. So sa iya, Bombo Pons, no, normal man gid na nga sa parin ila, majority sila. So syempre kung ano ang gusto nila nga mangin committee chairmanship,
Bombo Pons being nga ayara ka sa majority ti makuha mo gid ina. Pareho sa iya nga committee gusto niya ini nga magserbe siya bilang committee chair sa Committee on Laws kay isa siya sa mga senior members ng City Council. Nangin vice chairman siya sang tinalikdan no sang Committee on Laws. So gapati siya nga ti ang kapasidad mayara man siya Bombo Pons agud nga mag-serve sa siniiya nga komitiba no kay ti nahibaluan naton di ba si Councilor Al Victor Espino is siya subong ang majority floor leader o kanang floor leader na pilian sa konseho. Apat ka mga committee chairmanship sa una na naton nga report sang tinalikdan ang iya sa nga na handle. Isa na dira ang Committee on Laws, Bombo Pons no. So hambal niya wala man inaiya sang problema kay pareho na sa reaksyon niya abi nga ti di ba sa interview naton with Councilor Iniceto Novero nagambal siya nga although na expect na nila nga muning mga resulta pero somehow na feel niya bala Bombo Pons nga wala nagakabagay nga ang ginhatag or ginkuha nga mga committee chairmanships no sa ilang profesyon kay pareho sa iya siya na lang gid kunong abogado sa City Council no pero wala na nahatag sa iya si Councilor M. Ang nurse no by profession wala man nahatag sa iya ang Committee on Health so hambal diri ni Councilor Al Victor Espino ti Bombo Pons why man ni sila yan nagreklamo no during that time no so sang nagdeliberation man so that is why nga ti ambal niya sang una wala man ko nagreklamo ganing updanay kuno sila sang tinalikdan no Bombo Pons sa 10th Council upod man siya sa grupo tinga ang wala man ginhatag sa iya ang chairmanship nga gusto niya no subong ti ila naman nga tiyempo Bombo Pons no so sa dugang bala nga pagpahayag pamatigan nato ng committee chair sang kag majority floor leader sa Sangguniang Panlungsod Syudad sa Bacolod Councilor Al Victor Espino. Well, sa ako naman no there is no monopoly of experience or knowledge no. Si Councilor Al Espino is the most senior member of the council. No? I have been with the council for 6 terms. Okay. As councilor. Ang iban dira naka-serve sa council as vice mayor. But ako ang tayo yon nga nagserbisyo sa syudad sa Bacolod pagi sa Sangguniang Panlungsod. Now, notwithstanding no nga I was the committee vice chair of the Committee on Laws ang nagligad nga term. Vice chairman ako ni Councilor Dindo Ramos, former Councilor Dindo Ramos, ang naligad nga term. So, amo na nga I wanted to have that as my chairmanship, no. Now, with regards naman sa pag committee assignments, well, of course, there is such a thing as the tyranny of numbers, no. And in any democratic process, padamo-damo na iyabuto mo, di ba? So, ginhatag sa Sangguniang Panlungsod sa mayoriya ang ining mga komitiba, hindi lang sa akon, but sa tagsa sa councilor nga nara dira sa Sangguniang Panlungsod. So, we have to accept that. Wala na gani kong reklamo sa nga nagligad nga term of the night kami, ginwahit man ko nila. Wala ika mo may nabatian sa akon sa nagligad nga term. Because I understand that. No? Dapat there should be civility and kung gentleman ka nga i-air mong frustration mo sa kundain, no? But your frustration should be aired sa body. Wala man sila gani nagreklamo sa pag-deliberate, no? Smooth ang deliberation, which I appreciated also. But let it not be said nga ang Sangguniang Panlungsod is a collegial body. Tanan nga membro sang Sangguniang Panlungsod ginboto sang pumuluyo sang syudad sa Bacolod tagsa may mandate alin sa pumuluyo. So tanan-tanan may ara man sang ilang nga komitiba, no. Now kung magreklamo ka sang imo komitiba, then that should have been done inside the Sangguniang Panlungsod. Nataw. Oo. Kay sila tag isa-isa na lang gid ang ilang komitiba. So nag-agree naman lang sila dira councilor. Yes, that is correct. Then we are under the understanding. I am under the understanding they accepted that, no. So after sina we put it at that, no. At the end of the day, councilors man kami gyapon tanan, maserbisyo man kami gyapon sa pumuluyo sa syudad.
Oo. So, Councilor, ang inyong padayon na nga sa every Miyerkules or may plan kamo being sa may majority nga isaylo ng inyong session? Wala pa man so far. May ara iban nga nagagusto nga himuon Thursday. Actually, ang original nga session day was Thursday sang una, no? Okay. Sa mga nagliligad ng mga sanggunian pangusod, no? Which I was a member of also. But sa subong wala pa man sang suggestion nga isayloon sa iban. Oo. Councilor, anong mensahe mo sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, especially those nga naghahambal nga kinkumpra nyo ang tanan ng ako mga committee chairmanship or naga-doubt bala nga sa inyo nga mga chairmanships? Anong gusto mo mahambal or sa mga kaupdanan mo man sa konseho? Well, ako lang yung ang sanggunian pangusod will continue to work for the people of Bacolod. No? Again, pamatihan kami itong mensahe ni Mayor Albi sa inaugural session that tanang ginayos niya dito, labi na gid sa pagpamalakad sa sanggunian pangusod, we will comply with. No? Ang pagsabat sa mga kinahanglanon sa aton pumuluyo needs legislative action. Ang tanan nga mga gusto ni Mayor Albi nga patuman sa sini nga termino under the Benitez administration needs sanggunian our legislative support. We will give that not just to Mayor Albi but to the people of Bacolod. Amo nang mensahe natin subong Bomboan. Bomboan? Bombopon si Councilor Al Victor Espino, no, nga majority floor leader kag subong man ang chairmanship niya sa Committee on Laws, Committee on Education, Committee on Transportation and Traffic, kag Committee on Urban Planning. Siya ning may apat iya ka mga committee chairmanship, no, may isa sa may pinakamadamo kay apat ang iya, no, nga committee chairmanship sa sangguniang panlunsod sa siyudad. Committee on Police Matters to ay na deliberate ko kay sino makadto, no? Sa kay Kwana siya, sa kay Councilor Pausi, kay ang Committee on Fire, Social Defense, kag Natural Disasters. Ginisa lang sa social defense, no? So ginisa lang na sila, Committee on Fire, Social Defense, kag National Disasters. So siya na. No. Dara tayo makita na. Let's give a chance, no? Sa ila iya Bomboan, no? Kay ti unos basi mangin committed man na sila kag malapawan man ang performance nila malapawan man sa expectation sa mga pumuluyo, di ba? Oo. So, tanawon tani Bombo Ponsa, ang ilaman iya nga mangina performance sa tagsa nila ka mga committee chairmanships. No? So, Bombo Ponsa mo ni so far, ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 50 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Kaya mo na, no? That's it. Kumbaga, no? Sasabat siniya nila, no? So, sadyam nila sa una, kaya gusto to ligad ni Councilor Al Victor Espino nga kwaon man tong Committee on Finance and Appropriation last 2019, no, nga kwansang set of city council until 2022. Ti amo matunggin disog man to siya. Ti amo naman ni no, so ti sakto man na, no, siling tagaan ta tsansa, no, ini silang makatrabaho anay, no. So kay ginbutom na sila sa puluyo damo. At hanggang sa mandate sa pumuloyo nga ti sila yung makaserbisyo, ti hindi naman nakapuis na, no? So ang aton lang diri nga ti hindi man na siling kon profession mo amo gina mo na gina makadto yang komitiba sa imo. Okay man na, no? Sa mo na nga mga argumento pero ti ano mo na kay ti hindi sila sa majority. Ang majority sang una naging minority subong, no? So kag ang minority sang una naging majority naman subong. Ang buhay ay weather lang. So batayan nato na first 100 days nila diri makabanan kon ano gid ang gusto nilang ipatuman ang programa para sa kayo sa mga pumuluyong Bacolod noon. 52 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. Diri kita anay, no, kay dako man nga balita liton kita na didto sa bansang Japan.
Po sa kay Bombo Samurai Correspondent, International Samurai Correspondent naton Sir Josel Palma, ini man kasunod sang sining pagluthang patay, no? Kaina sa anay Prime Minister sang Japan. Nga kilala diri makabanan sa kay Shinzo Abe. Nga makapila ka businessman nga nagpadulong diri sa bahin sa pungsod Pilipinas na anong latest nga update diri makabanan. Amo na ni ka dasig sang pag-responder sang mga medics naton, no? Arang chopper mo grabing Japan, no? Muna nabiliban naton pero kung patalang igo sa imo ti anhon lang, no? Hindi kaya masalbar. Nabiruian gid, no? Sang kabuhi si anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Sekta si Bombo International Samurai Correspondent Sir Josel Palma, rektamente sa bahin sang Japan. Sir Josel, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod. Pud mo subong nga gabi si Bombo Pons. Maayong gabi Bombo Pons. Kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 55 minutos makalipas ang oras sa takna nga alas 8 diri sa gabi kag 25 degrees Celsius ang aton temperatura Bombo Pons. Yes sir, no? So thank you again. So after sa sining masubo, no, nga balita subong adlaw, no, what's the happening, no, dira subong sa bahin sang Japan sa kamatayon ni former Japanese Prime Minister Shinzo Abe, no, Sir Josel. But tiantes na siguro, no, pwede ta ma-recap, no, kung ano gid atong natabo sa paglutang kaina sa iya. Si former Prime Minister Shinzo Abe ang ginakabig nga longest serving Prime Minister, ang gintiro kaina sang aga samtang nagakampanya para sa palaabuton nga eleksyon sa Domingo in behalf ini sa 42 anyos nga si Kei Sato, nga membro na sang Upper House Chamber, no, nga ini siya nagapare-elect bilang katapo man sang Upper House of Representative Bombo Pons. Suno sa testigo, una nabatian ang lupok kag nakita si Abe nga nag-atras kag sa ikaduha nga lupok nakita ini siya nga natumba kag dugoon ang dughan. Sa video footage makita ang mga aide ni former Prime Minister Abe nga nagadalalagan pakadto sa iya agud magbulig kag makita man sa video ang aso nga nagikan sa gingamit nga arma sa Bombo Pons. Suno sa Japanese Fire and Disaster Management Agency, si Abe ang gintiro sa iya tuo nga liog kag walang dughan. Ang footage nagapakita kay Abe nga dugoon nga natumba. So ini gindala siya gilayon sa medical evacuation kag ginsakay sa helicopter pakadto sa Nara Medical University Hospital mga alas 12:20 sang hapon. Suno kay Hidetada Fukushima, professor in charge sang emergency hospital sa Nara Medical University Hospital, nga si Abe ang gindeklara nga patay after 5 p.m. Bombo Pons. So, ini nag-sustain sang 2 gunshot wounds kag gintinguhaan nga ma-revive ini sang mga doktor kag matap na ang dugo kag gintag for in fact Bombo Pons gintayhungan pa ini siya sang dugo apang wala gid siya makasurvive. Ang suspect naman iya yara subong sa kustodya sang mga pulis nga ginpasakaan sang kaso nga attempted murder sang wala pa madeklara nga napatay ini si former Prime Minister Abe. So ginkilala ang suspect nga si Tetsuya Yamagami, 41 anyos, sang mga kag-residente man sang Nara Bombo Pons, no? So ini siya daw ginapatihan niya ini siya former ini siyang member sang Japan Self-Defense Force sa Bombo Pons, no? Amo ini nga atong suspect. Okay, no? So nagtalos lang sa tani kampanya, no? Sa Josel. Daw kumbaga may ginendorso siya.
nagtalos lang ini sa sang kampanya sa kay Kay Sato, no? Nga si Kay Sato nga ini ano niya current member ini sa sang aton niya upper house parliament, no? So bali amo ining naga-endorso si former Prime Minister Abi sa iya Bongbong Pons nga wala pa gani makalabot sang 2 ka minuto ang iya nga paghambal sang inisya gintiro Bongbong Pons. Okay. So, si former Japanese Prime Minister Shinzo Abe, why di sa iya posisyon nga uyatan subong, Sir Josel? Bali wala siya Bongbong Pons, no? Kay ini siya nag-resign sang 2020 sa pagka-Prime Minister bakod man sang hindi niya maayong health, no? Pero bisan ini wala na siya inisa sang may ginauyatan nga Bongbong Pons nga posisyon, pero mapag-un pagyapon ang iyang trust rating sini Bongbong Pons sa mga pumuluyo diri kay bangod man sa siya ang pinakamalawig, no? Nag-serve ini sa sang 2006 to 2007 nga Prime Minister kag nagbalik ini siya sang 2012 to 2020 Bongbong Pons. So siya ang pinakamalawig nga serving Prime Minister ng Japan. So diri sa aton sa Pilipinas santo sa aton nga 1987 Constitution kay kundira Prime Minister diri presidente may mga detailed na iya nga mga security group personnel mo PSG no diri sa aton. What about dira Sir Josel no kay parliamentary form of government ang Japan? Pag-resign niya, automatic considered as private citizen siya, wala na sa bodyguard, wala sa kunano, Sir Josel? Bali wala diri iya Bongbong Pons, kag bisan gani Bongbong Pons mga campaign diri. Wala iya sang mga bodyguard diri ang mga tao mag-campaign. So kung ikaw kandidato na gina-assign ka lang makadto ka kung sa mga matawo nga lugar, may i-assign ka sa mga higadyarsada nga sa malapit sa mga train station, matindog ka lang daya imo Bongbong Pons sa igad sang karsada with microphone kag magambal sang imo nga plataporma. So wala iya sing mga bodyguard dire, ang imo lang upod ang imo nga mga aid nga nagapanagtag sang imo mga flyers Bongbong Pons. Amo ina diri ang klase magkampanya. Wala iya sing may mga damo-damo bodyguard, no? So after nila kambal sang ilang mga plataporma, malakat naman na iya sila kag magsaylo sa another place Bongbong Pons. Amo na siya gani no. Even nga hindi ka na iya official or former official ka man tani sang parliamentary government sa Japan, why naman gina-detailed nga guardia ang government no sa iya? Wala iya diri Bongbong Pons no. And even gani subong nga aton nga mga member na gani sa aton nga mga house subong, kung bisan member sila kag campaign period subong, wala man na sila wala man na sila aid kay because Bongbong Pons nga wala man diri sing may nagagamit gid iya sa mga armas o kung nagadala sang armas kag ini rare lang ini sa Bongbong Pons kag ang gingamit nga armas is homemade nga armas Bongbong Pons, no? So sino magdahom to nga daw ginputos lang iya sa iya nga kag daw duha ka bilog nga nagatabid amo nang iya nga gindala kag amo tong iya gingamit sa paglutang kay former Prime Minister Abe Bongbong Pons. Mo gani no kag daw natinglahan taman nga mo ni ka strikto sang Japan sa nga pagbitbit sang armas no nalutsan pa pero daw improvise lang ni gani daw in short pagtawag di sa aton sulpak ining gingamit sang suspect, Sir Josel? Homemade ini siya Bongbong Pons. So daw pareho sang daw sa aton daw nung sulpak natin sulpak na so amo na ang ilang iya gindala diri kag ang ining aton niya suspect daw ginpatihan nga daw may lain ulo Bongbong Pons. Okay. May nang So amo nang ginabasi. Subong budlay gali no. Yung maglain ulo iya mamatay lang sa iya no. So why man abis ang iban pagigamotibo dira
nga amo man ang rason sang paglutang sa iya, sir? So para subong kay under investigation pagyapon ang kaso kag under custody ini nga aton nga suspect. So wala pa man sang further nga details kung magluwas sa amo nabi nga ginapatihan nga daw naglain ulo nga member sang former Japan Self-Defense Force. Ang rason kung naangot diri nga mga rason bumbupon sa amoy na nga dugang pagid ang aton nga mga kapulisan sang investigasyon. Okay. So hindi na sa connected sa government sang Japan, ano subong ang sitwasyon dira, Sir Josel? Anong mga plano sang gobyerno sang Japan? So suno kay Prime Minister Fumio Kishida, ini isa ka heinous act kag barbaric kuno kag malisyoso. So hindi niya gid ini pagpahanugutan bumbupon kag kinahanglan kuno nga ma-serve gid ang justice sa kay Prime Minister sa ginhimo sa kay former Prime Minister Abe Bumbupon. So ang bilog nga Japan guro subong ka kasubo man kay hindi man malipod guro, sir, no? Nga damo gini siya mga sumulunod man sang Prime Minister siya. Bisan kita gani diri Bumbupon, hindi lang sa mga Japanese, even mga foreigners diri Bumbupon nagakasubo kay bangod man nga si Prime Minister Shinzo Abe is very humble ini siya kag maayong leader. Amoy na ang ginakasubo sa aton nga mga kauturan Bumbupons. Magamo sa ni sir sa sentensya binisang kuan sa suspect iti nadakpan man ni siya, ano most probably ang ipataw nga sentensya ni sa iya? Diri iya Bumbupons kay ba mo kung mapamatudan ini siya nga guilty sabi sa mo ni nga no kay diri iya may ara sila diri nga death penalty Bumbupons no. So most likely base ay murder ini siya base nga masintensyahan man ini sa sang Bumbupons no sang the death sentence. So amoy na ang most likely nga matabo sa iya. So, kung death sentence, mostly sir, ginabitay? Electric chair, Bumbupons. Electric chair, electrocuted? Yeah, electric shoot, amo na dire. Okay. Oti kay nirain ulo man bla, guro may series of test pa ning ipatagan sa ipa-check abi sa psychiatrist kulain gid man sa ulo o kun hindi. Amo na ganing under investigation sa subong kag syempre test pa ni siya sa aton nga mga psychiatrist kag iban pa nga mga test para nga kung ma-prove nga ini siya is may ginabatyag nga sakit sa ulo or parang at least siguro kung ma-determine ina nga at least mag-slight lang iyang nga penalty sini Bumbupons no. But if proven guilty kag mapamatud-an nga wala man ini sa ginabatyag nga sakit, so ini siya most likely madiretso gid sa death penalty Bumbupons. Okay, no, sige. Anyway, kung mag-amuni lang ang mga instances usually may mga priso man abidira nga nakakommit sa krimen nga nagaharakiri kung naga-suicide na lang gid diya sa sulod sa prisuhan sir samtang gahulat sa sentensya sa ilang. Ang iba Bumbupons no may ara nga mga sila hunger strike no sa samtang gahulat sang ila sentensya no. So amoy na kung mag-hunger strike sila malasakit. So, manang po sang ilang mga death Bumbupons, no? So, pero daw wala pa akong nakabati diri Bumbupons nga nagharakiri iya nga samtang nagahulat sang iya nga penalty. Sige ti lauman guro ni sir pag-stick tugid na madae no, especially sa sining kampanya sa armas sa Japan after sa sining natabo.
absolutely true bumbu pons no magahigpit niya nga aton nga government kag especially man subong magluwas dira bumbu pons may ara pagid niya mga paandam diri subong sa aton nga mga nagalalagaw nga mga pumuluyo diri especially kung gabi nga maghalong kay may mga damo naman diri subong ang naga kuha sang mga diri mga pangbiktima sa mga tao bala nga ginadala nila nga mga hagadon nga lipayon then tapos bayaan kanila nga nagaisahanon bumbu pons. Okay. So may ara nga panugyan diri subong especially sa Tokyo sa iban nga mga lugar diri amoy na ang dapat nga subong nagauso diri kag ginapahalong ang aton mga pumuluyo. Okay, sige. Halong ka ba Sir Josel? Anyway, sir, lastly, basi may mga greetings ka, no? Sa imong makapartidusa, madiri sir sa Western Visayas nga nagapamati subong. Hindi ko na pag-isa-isahon kay kadamo. So, sa tanan na lang darang mga kaparintihan ko, maayo lang ang pagpamati sa inyo. Kag stay safe kita, especially subong summer, tag-ilinit. So, maghalong kita sa heat wave. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radyo, Bombo. Sige, no? Si Bombo International Correspondent, Samurai Correspondent, Sir Josel Palma. Ini pagkuha nato sa pinakuling sitwasyon, no? After sa siringitabo, kaina sa aga, sa baybayin sa Nara City, no? Sa eastern part sa Osaka, Japan. Paglutang patay sa kay Japanese Prime Minister Shinzo Abe, no? Pagkapila ka beses nga nagpadulong diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Duha ka mga terms duha ka nagpungko ko presidente ti ari na siya, no? Nagbisita na sa di. Sa ka term to anay ni the late President Pinoy, no? Kag ni former President Rodrigo Duterte. So, di mas lauman, no? Ining pagstrikto liwat dito sa Japan, kasunod sang sining insidente, no? Ang kampanya gid sa armas, kay ti grabe mo, sa campaign sa armas, ang Japan, isa ni, no? Sa pinaka-strikto, no? Kay di ka dali makadala diya sang armas, no? Sa bahin sang Japan. Ti ara na niya sa ilang kasugaan dito, kumbaga daw Biblia, maniya kag konstitusyon diri sa pungsod Pilipinas, nga once na makakomiter ka especially heinous crime, no? Like sa murder, automatic death penalty, no? Kuryentihon ka daw, Oh, no? So, dito kung ma-validate ini, kag mangin matuod nga may diferensya giman sa paminsaron, no? Ti mapa nubo guro kung ma-elevate guro ang iya nga kwan nga sentensya, pero kung hindi gani kag maka-undergo ini siya, no, sa mga pila ka series of test, kay hindi man sa abibo angit na, no, laban ti death sentence gid, no, kay kuha niya ang kabuhi sa isa ka tawo, isa pa anay prime minister pa, sa pungsod Japan. Oh, so ang death penalty okay na ito sa ila, no, kung isa iba niya daw takaan na gayman sa gakulat, no, nagaharakiri na lang, nagahilikog na lang, no, sa ilang sentensya tiga kasapuan mo ko isa, no, dira sa bahin sang jailman do mo mga report naton diri nga nabaton, no. So mo gali, no, kung eleksyon to ya mamuna kampanya ka lang to ya, no, bisan higadalan, no, may mamati lang na si mo lang na. Pues sila nga may pero sa aton dingar grabe ang mga gatherings, tapos ama crowd ya do gina puisan ta pa ya, no. Ama crowd din si damo tayo naganto kay kuana, madaog na ni siya kay damo ito siya. Pero pagka eleksyon kay baldaman ay hindi man balasihan ang crowd, no? Kung eleksyon, no? So ang balasihan ti ang political operation Japon, ang operasyon sa politika. Amo man sa Japon da ang basihan kung ano kakatanda, no, sa politika kung mag-election day na. Masubo-subo ini nga balita karon, no, dito sa bahin sang Japan. Kung ito isa na sa concerned citizen, no, or private citizen, pero ti former kwan man sa Japon, no, ng official sang Japan survey, the longest serving
Prime Minister sang Japan, Shinzo Abe. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Di ba sa ato sa liga pagpalagan. Sige, pwede ito na masunod. Next na ito, topiko bumukim, no? Liko kay Congressman Yulo. Pagyalan sa Viberta, no? Para nga makwata, no? Agi sining nga bahin kay ti kabalo naman kamo sa sining sitwasyon sa karon, no? Nga ang supply kuno sang kalamay diri sa bahin sa pungsod Pilipinas until kwa na lang ni kuno, until the month of August. Ti daw bag-o mo lang tayo nagsiragaling diri sa may bahin sang kwan, no? Sang probinsya sa Negros Occidental bilang Sugar Bowl capital man, no? Sang pungsod Pilipinas. Di ba? No? So ti ano to kung ano ang ano ang mahimo, no, ni Congressman Dino Yulo sa House of Representatives. Kag siyempre dalon naman yung kausa sa mga kuanaton, no, sa mga sugar planters, no, diri sa Negros Occidental. Ito waisang basihan, no, sa dito makabanan nga marubo ang aton sa supply sang kalamay, no, diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. O dami mga importation man kita, no? Kay ti panigana man aton ina. Pero sa tuod lang, no, kung kita palang tawon, self-sufficient kita iya sang kalamay, I think, no? Self-sufficient kita sa kalamay diri sa probinsya. Sang Negros Occidental, hindi pwede nga makulang kita. No? Pero galing kay ti amo lang ni ko isa, ang mga traders amo niya ang nagahimo sang mga hindi among senaryo, no? Kay gina-hold nila or gina-hoard nila, mo na correct term, no? Hoarding, may hoarding nga katabo, kay gina-hoard sa mga traders, local man na, no? Or especially local traders gid. No? Kay muni-muni man nila nga ti para maka-create man sa senaryo kapag ang kulang supply ti mamahal ang kalamay. Kung magmahal ang kalamay, antos samanta. No? So, hindi man pwede nga ang kalamay, hindi man pwede, nga hindi kita magamit kalamay. Pagbugta to kusong unaga, gusto to mainit-initan, sulok-sulok ta, no? Mga pitang, itatakapi, gatas, no? Ang upod niya na, ang partner ni gid sina, no? Kalamay. Lagsak lang kita, tao na nga nagainom sang kape, way gid sang kalamay, no? Tlagsak lang gid kakita na. Pero mostly mostly, no, nagainom may upod gid iya makabaran nga kalamay. Di ba? So para sa aton, no, kag sa aton bisan sa aton lang yang nga normal nga mga pumuluyo. Diri sabay sa pungsod Pilipinas, ti mapati kamo nga may posibilidad nga kulangon kita sang kalamay diri sabay sa pungsod Pilipinas. Daw hindi mensindihan kunong ginagiho subong sang kwan sang Sugar Regulatory Administration, no, kun sang SRA. Kay kun isipon mo, no, do istorya kuris-kuris ning sa kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Sa pekli niya si 5th District Congressman Attorney Dino Yulo, no? Congressman, sir, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, upod mo sa bunga gabi, si Bombo Pons. Good evening sa imo, Bombo Pons, of course, sa aton mga mga araman sa Zoom, no, kag sa sa nagaupod sa aton gabi maayong gabi. Yes, sir. Sa salamat kay Kong, no, sa siring at time. Kong, no, sa padya sang Congress, ikaw magpungko na kag magasugod na sa imo duty as representative sa 5th District. So ran taning sabahin sang sugar kuanaton, no, industry sa Negros Occidental kay ti damo giglinuwa subong storya nga posible nga kulangon ti sa supply sang kalamay, ano. So ano mga posibilidad nga mahimo nimo Kong sa House of Representatives sa pag-address ni? Well, of course, no, ang kung kulangon kita, no, di
the tool being used no by SRA as well as sa subong no nga administration as well as the past administration among pagpasulod no or pag-import sang refined sugar no para ma-stabilize ang atong merkado no. So nang problema lang sa subong nga particular nga Kapir Bombo Ponds is we started on the wrong foot no atong SO3 bla nga ginubra nila sang timing gid sa kuno sa at the peak of the milling season. So that's where apparently the problem started. Okay, no? So, di ba daw bag lang nagsirang aton gani nga galing, sir? Liwat palihog Momo Ponds. Oo, sa lingkod daw bag lang gani nagtapos ang galing milling season naton? Choppy ka. Oo, sige, no? I mean bala, no? Ang milling season Para naton. na okay na. Oo, ang milling season ta diri sa Negros Occidental do bag lang gani nagkuhan nagsira. Momo Ponds? Yes. Choppy ka? Yan mo ko, sir? Go ahead. Okay, sige. Siling ko, di ba daw, di man mapatihan nga kulangong ta supply kay bago man lang nagsarado ang aton nga milling season subong? Bado, hindi kina nakuha ko lang supply no pa to, hindi kina klaro. Sige be. Na lang ta bumukimbe sa iya linya telepono niya. No, kay do sige sir dali lang gid ka masaylo kami ta sa imo no, sa imong another communication para ka maging klaro ka diri no, sa ato sa ring mga kauturan. So, ini mga pamaagi ni no, nga gusto naton hibuloon kung ano no, ang pwede mahimo dira no sa bahin sa House of Representatives. Ang aton nga SRA administrator pwede ni nga maisla na o kay do damo naging mga grupo sa planters nato nagapanawagan si Rafika Chapwira na no, bulandak na. O kay tilay naman ang administrasyon na no, sa una ti 20 man ni siya no ni Presidente Rodrigo Duterte no ti tawon naton no kon maislan ini siya kay do kadamo gid sa mga reklamo against sa iya, especially man ang ining plano bala nga pag import no sang 230,000 metric tons sang kalamay no sa guaya sang aton sa iyang pungsod nga ginalantaw nga mo gini makapatay no sang aton nga sugar industry kag income sa aton nga mga farmers diri sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental nga naga-engage no sang sugarcane production. 20 minutos sa kaligid sa Tacna Rasoso sa gabi sa aton sa ring pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Balikan ta si Congressman Dino Yulo no, number ya lang to. Rekta na lang sa iyang number Okay, do maalang-alang kita makamanan no. Kay daw kapigaw to sa signal niya to sigihon ta karon laway naman ang on air ta. So para tayo yon kita no, sa diri makabanan diri ba sa ato sa iyang palatuntunan no. So kung kaysa di man no gusto taman nga kuagid mahibuloan gid ang mga rason bla no, kay do matsaga ko do ginapalibot kita sa no sa tagsa ka mapalad sini no. So hindi man ko isa insindihan ning malihok sa gobyerno no, kay balo namang hindi sila ka patong da mo no, kung hindi ba ka import o why sila income sige do mahina gito aton sulod to. Kong okay ka na da? Isa liwat no sa Bombo Ponds sa tagpalamati mo. Yes okay good no. So siling ko sa siling report nga kulangon kita supply ti Peronis Negros Occidental do bagom na tapos galing, so expected na nga ti damo kita gid maproduce nga kalamay dire kong. May aragi man ta may aragi man ta sang gamay nga kakulangan no kay ti nang nubo ang aton nga national production as well as nagjutay ang napagwa naton nga refined sugar no. Oo. Ang importante daya Bombo Ponds ang timing bala kag kadako no. Yes. Dapat calibrated na siya no ka by the time magsugod kita galing dapat naubos na. Okay. So last May lang to no nagsira aton nga galing ay. Yes no. Actually may ulo-ulihi pagid no ang iba I think ang
Isa kita ka sentral nga nagpaulihigid siya, no? But anyway, ang bulk was finished sometime mga amo na, no? Mga May. But usually, Kong, no? Sa gina-produce nato, especially mga refined and raw sugar. So, kung sa supply naton, diri sa Negros Occidental in Bacolod, so kayang-kaya, no? Or diri sa Pilipinas, manabe? Sa aton yan, particularly for the province, no? We are sufficient. Pero pa sa bugos nga kala Pilipinas, medyo yung may mga problema, gimanta kung may tightness sa supply, no? Binagid kung may ara kita drop sa production naton. No, anyway, ang national consumption naton, no, is estimated to be in the vicinity of 2.2 to 2.4 million metric tons, no. So if we produce lesser than that, no, kailangan nung kita magpakita sa ibang avenues for supply, no. So muna ang import, no. Ang rules ng SRA Bombo Ponds i-stabilize siya bala ang presyo, at the same time ensure nga profitable siya, no. Mo nang basic ensure nga para sa mga producers naton makaginansya sila, at the same time ensuring nga hindi man matamaan ang konsumidor. Okay, no? So, ti kabalo kay gisina kay ti former board member ka man, no? Sang SRA, Kong. Tiyo, amo na nga sang chimpo naton, din pa kamaayo gina, no? Nga timprano pa ya, may planning na, no? Ang subong, apparently, do hindi kita kapando medyo perbilang ang reaksyon ni Jerk, da? Do wala balaga advanced thinking kung sa mga timpos panglingwahe pa sa mga kanto. Oo. Bugani, no? So ti pagbiya mo to ti amo naman na, no, manang problema, no. So although nga ti until now daw ay pagidya plano bing Marcos administration nga isla ni si SRA Administrator Hermenegildo Serafica, Kong, no. Kita nagapanawagan kita sa national government, no? In about a few months masugod na kita sa ano sang galing kailangan ano na put up with the mechanism para nga inamaano nato, no, makabutan na kita sa bagong administrasyon. Amo magani. Sige. So on the other hand, no, Kong, no, ang ining battle cry man karon sang members of House of Representatives, no, specifically diri sa aton sa Negros Occidental, daw tanan gi kamo sini naka-file, ikaw naka-file ka man sa kwan sang NIR bill? Opo na ko sa isang grupo nung kanang pasakapan. Oo, so tanan gi kamo sini support gid, all out support. Yes, of course, no. So muning nami, no? At least kay para nga mabalik naton atubla, no, kay daw sa paglantaw mo guro ti mas maayo gito ya gurong region 18 ay, no, Kong. Na advantageous na para sa ato, no, kagala binigid sa ikalima nga distrito, nakita naton sang damo nga advantages kung pananglitan nga mabalik ang ang NIR. Sige, ati bantayan ta na, no? By ang start to gid ang joint session by July 25, no? Pero subong allowed na kamo yung makapang-file sang inyong mga bills, no? That is correct, no. Pwede na. Okay. Sige. Kong, thank you gid sa sining at tempo. Mayong gabi. Mayong gabi. Iban sa imo, Bombo Ponso sa saliwat madamo. Salamat sa oportunidad nga makapagin kita sa Pumuloyo. Mayong gabi, istakan. Okay, sige. Salamat. Congressman Dino Yulo, sa kabugado sa 56 ang probinsya sa Negros Occidental. Indugan ko lang to ang ang Negros Island region, pero ti amo lang ning aton nga ginalantaw ang ining kung isabla do ka imposible na gid, nga makambal kita nga ti kulangon kita sang kalamay diri. Hindi man lang yan Negros Occidental ang nagaproduce do sang kalamay, o bisan diri sa aton nya locally sobra pa gani. Kung libog ulo tadi kakadtong kalamay man. Sige yan, tago da, magkaladay petition mo muna sa Japon. Magtalaas sa Japon ng sugar yun da, no? So, ti pertigid, alin sang una sa subong amo Japon ang panawagan, no? Nga panawagan sa resignation, no, ni Hermenegildo Serafica bilang SRA Administrator. Si Congressman Yulo, former board member ni. So kabalo gid sa kita nyo, nabatian nyo to nga tipay mga plano na to sila yung ginpatigahan to sang una sang board member siya. Doon man sila nga ti nagakatabo nga may shortage kita diri, no, sang kalamay sa bahin sang pungsod Pilipinas.
27 minutos sa kaligid sa takto alas 7 sa gabi, alas 8 sa gabi, diri sa aton sa ring pagpalagan. Pabalik naton, no, report ni Bombo Carla Defensor sa patrol, no, kung ano ton diri sa aton sa ring pagpalagan. Hatag kita dugang nga mga panumdom, balik kay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kun pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kun pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Nagkapanagkapantin diri sa aton nga palatuntunan sa Zona Libre. May padugang kita karon may impormasyon, no? Rektamente sa Japan. Kasunod sa kamatayon ni former Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Ang pag-offer sa mga bulak tayo ginapatigayon na tusubong, no? Kapag declare ni Gorosang day of mourning para sa nagtaliwan nga anay Prime Minister matapos ining ginutang. Di kita na nadamlag lang ang Philippine Volcanology and Seismology o konang PHIVOLCS. May mga ginatag ng dugang awareness sa dumakabaran kag panumdom, no? Sa mga kauturan naton nga ti Kabanwanan, no? LGU mapumuyo man nga ti nag-star sa palibot sa Bulkan Kanlaon. Nga still, no? Ara sa alert level 1 ang status sini, no? So tigipag-check man naton ang readiness, no? Kag preparedness and readiness, no? Sa aton nga may LGU kanalabot rin ni Bombo Carla ang si Daremo head, no, sang Bago City si Dr. Mary Jane Ortizo.
kay sa pila ka series of phreatic eruptions nga nagluntad, no, sa bahin sa Bulkan Kanlaon ang Bago City sa mga lubos nga naapektuhan, no, ang pagkwansang abo, no, sa phreatic eruptions lang ginapagita sa abnormalidad sang bulkan. Although ara man sa danger zone ang Banwa sa La Casillana, Banwa sa Moses Padilla, siyudad sa La Carlota, siyudad sa Bago, no, and the rest others dito man sa side sa Oriental. So ano mga pagpanghanda dire kay may na lang at least na ma-remind naton kay basi damo bla kita sang malingawan bla da, no, kag malipatan ta nati may nakaama na nga mga kwanda, no, food packs para sa utod naton kag mga equipments ta, no, kay ang abo sang bulkan isa man sa pinakadelikado mo sa ikayong lawas ang aton nga sa kaawang ikayong lawas naton, no, duman to paglupok sang Mayon volcano, sang Taal volcano, no, nga mga tanom gani sini ginagakapatay mo, no, kung matamaan iya sang abo halin sa bulkan. Saktaton, no, si Bombo Carla may defensor angot sa saring report. Bombo Carla, sa report base kami. Yes, Bobo po. So, nag-preparar na ang katapos ng RMO sa sudad sa Bago, Bombo Pons, linya sa Mount Canlaon, no, kay tungod niyara sa Japon sa Alert Level 1 ang Mount Canlaon, Bombo Pons. Susunod kay Doc Marie-Jean Ortizo Bombo Pons, head sa CDRMO sa syudad sang Bago. So nagapreparar na ini sila, may mga mask na ini sila nga ginapreparar para at least nga mag-igahatag, no, sa pumuluyo if in case nga mayara sa magluntad nga eruption, Bombo Pons. Pero ini nga kinalantaw diri Bombo Pons sa wala pa man ini sila may nabaton nga may mga earthquakes nga tabo sa duha ka mga barangays sa idalom sa syudad sa Bago, Bombo Pons. Amo ining mga barangay sang barangay Mailom kag barangay Ilahan, Bombo Pons. Amo ining duha ka mga barangays nga mayara sang 12,000 ka mga population diri dos. Barangay ano to? Hindi Ilihan? Ilihan, sorry. Ilihan, barangay Ilihan kag barangay Mailom, Bombo Pons. Kay ining duha ni ka mga barangay amo gid ini ang malapit sa Mount Canlaon, Bombo Pons. Kag before pa lang Bombo Pons ang nagliligad to nga mga nag-ashfall man diri sa area sa Negros Occidental, amo man ini ang duha ka mga barangay ang naapektuhan. Ti amo ni subong ang ila nga pabantayan sa subong, Bombo Pons. So far wala pa man ini sila may nabato nagikan sa mga barangay kiti ang sila mismo, Bombo Pons, naghatag naman reminders sa barangay sa duwa mismo ka mga barangays kung ano ila sini nga paghimuon kung may ara sila sa nga may nabatsagan nga abnormal, Bombo Pons, nga related dito sa Mount Canlaon. Sige layon mag-report ini sila sa CDRMO para at least na respondihan man ini sila. So prepara do Bombo Pons, nag-prepare na ini sila sa mask para sa ashfall, pero wala pa man gid ashfall nga subong nga Bombo Pons, no? Wala sang ashfall bangod nga wala man niya sang eruption nga nakatabo, Bombo Pons. Kaga posible nga lupok o kon na phreatic eruption ang posible nga magluntad sa Mount Canlaon, Bombo Pons. Iso naman na sa PBOX, Bombo Pons, amo man ang ila sini nga nakuha na mga impormasyon, Bombo Pons. So, kaya pa ni sa Alert Level 1 Japon? Yes. Gamonitor man ini sila yung Bombo Pons, no, kaya may duha ka mga barangays na maapektuhan kung mag-erupt o kung mayara sang phreatic eruption nga magluntad sa Mount Canlaon, Bombo Pons. Ang kuanin Bombo Carlang abo ni sa kung sa dalan ng semento danlog ni siya. Amo gigani delikado man ini Bombo Pons, no? Ang area man dara kadaan sang barangay Mailom kag barangay Ilihan, Bombo Pons. Medyo taas ang ginadiri siya nga parte sang Bago, Bombo Pons. Ara gid ini sila sa mambal na naton nga lagi diya nga part ya Bombo Pons. Danger zone gid, no? Oo, danger zone. Yes, pero kung Bombo Pons na magpasa ka, for example, sa area sa Mailom, simentado naman dira yung Bombo Pons, no? As lagi dito sa may babaw, simentado na. So, amo gini ang halungan pagit sa aton sini nga mga kauturan kung may araman gid sa ashfall. Pero ginapangabay nga hindi lang bala Bombo Pons, kiti dako gid niya nga kahalitan nga
kung ini mayara sa Ashkulo kung mag-irap magid ang Oo. bulkan Bombocons kay ti malamo man sa mga kasapatan dito, mga tanong, mga ti ang pumuluyo man bala Bombocons, no? So mo man ning ginapangabay nga maging alerto kag kamay pa nga hindi niya amo ni maglugtad ang ining eruption gid ang Bombocons. Ang Pero food ti packs ready na? Bombocons. Ang mga food packs nila naka-ready na da? Yes, sa Bombocons naman hindi sila yung mga food packs man nga ginapreparar para sa mga evacuees kung may magluntad ng gid ang Bombocons. So Bombocons mamatian nato ng payagikan kay Dr. Mary Jane Arquizo. In terms of monitoring, everyday manayang monitoring naton kag advisory halin sa FIVOX and also sa civil defense ang monitoring no since 2015 sige manayang aton nga monitoring, and at the same time in terms of preparation, so you have already attended the pre-disaster risk assessment together with the PDRRMO and with Governor Lacson kahapon, and in terms na preparedness naman niya sa Bago City na ano na nato na may mga preposition naman kami nga daan nga mga food and non-food items, and at the same time mga face mask na prepare naman na, and in terms naman niya sa population nga most likely to be affected, ang mga advisory na ginahatag naman na kagkabalunan na iya nga daan ang aton nga mga barangay to be affected kag i-review na lang namon ang amon nga contingency plan on Mount Canlaon. Yes, Doc. So, Doc, ano ni mga barangays ang maapektuhan, Doc? Ang aton nga high-risk barangay is Barangay Mailong at Barangay Ilihan. Okay. So, ara gina siya sa babaw gidapit kung malapit gid ini siya sa area sa Mount Canlaon, Doc. Oo, malapit gid. So, bali mga pilada ka population, Doc? Based sa population, mga 12,000 plus na ang aton nga mga affected population just in case. Yes, Doc. So, Doc, sa inyo, sini nga monitoring sa subong, Doc, alert level 1 sa gyapon, Doc, ang Mount Canlaon. Yes, according sa FIVOX yesterday, kay nag-share man ng FIVOX yesterday sa amon nga Hydra, so according sa FIVOX, may ara kita nga mga earthquakes, however, na observe, pero wala gas emission, meaning to say there must be something nga ara dira sa aton nga bulkan nga nagabara, and amo na ang napagwa nga statement ni Secretary Solidom nga there is a possibility for phreatic explosion. Kay wala man ta explosion as of now, ano lang gid ya ng earthquake lang gid nga na monitor, no, kag wala siya gas emission for how many days na. So muna siya nga kung magsiling tani nga may earthquake nga na ano kita na observe together with may nakita kita nga mga gas emissions, no, though hindi siya masyado ka-alarming, pero ang subong ang ano na nila kay wala may nakita nga emission, so a possibility nga there could be possibility nga may phreatic ang ang earthquakes na nang ginamonitor na siya sa mga monitoring devices ang pilot. Okay. Nga station na natin sa La Carlota, so based na siya sa explanation sa ato ni Engineer Kincha. Kung sa subong ko ipamakamuya, Doc, may nabaton nga mga information sa gikan sa mga barangay. Sa duha ka barangay? Wala pa. So, ang mga barangays nato niya, usually, nagaano gina sila kung nagapabalo gina sila ya kung may na batsyagan sila, kag may mga indigenous knowledge na sila balang, tinatawag nato ng indigenous na kung may ma-observe sila, parehos sa ang pag-iho sa mga pispis nga halin sa bukid or pagpanaog sa mga kasapatan na mga indigenous knowledge na. So far,
mga tawo sa barangay dati man na sila makakontak sa amon nga operation center just in case nga there is an emergency. Sa mga barangay naton most especially no nga malapit sa bulkan no barangay Mailom Anilihan, so ligmat kita kag i-prepare sa nga dana aton nga mga emergency go bag nato no. Although hindi man siya naka-alert level 1 man kita gyapon, pero everyday dapat we should make disaster preparedness a way of life no. Observe kit permi kag mga di kita tanan nga hindi lang hindi kita pa mapiligruhan sang sa mga explosion na isuga ni Mount Kadlaon. Okay, Bobo Carla ho. Yes. So mambapon sa mo to no ang pahayagikan kay Dr. Regine Ortizo Bombapons no di nagaprepara naman ini sila kag iga-orient nila sa liwat ang mga pumuluyo para at least nga ma-refresh bala Bombapons no ang mga ideas before nga na-share man sa katapos ng DRMO sa kagsang FIVOX Bombapons. So isa hon tani bi no kay ang La Carlota ti isa man na no sa mga posible nga maapektuhan sa dako no La Casillana, Moises Padilla, Bobo Carla. Yes, Bombapons no si karon man ini naton ang ibad pagig nga mga kabanmohanan kag syudad para at least nga maya kuha man naton sang impormasyon ko nang ila sini nga mga preparasyon regarding sa Mount Canlaon Bombapons. Okay. Yes, Bombapons naman ang report ikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat kay Bombo Carla may defensor. Ano nang gamit mo nga communication bumukim globe, no? Nga mo ning signal isang globe man. Do papit. No, sige, no? So balo ta makabanan sa ibang daw okay man. Sige lang, no? I-check nato na, no? Sa ato sa nga mga kabombo. Salamat kayo sa report ni Bombo Carla may defensor oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 54 minutos na. Nakaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Diri man sa ato sa nga pagalaga. So latest anay no diri makabanan sa kapatayon no ni former Japanese Prime Minister Shinzo Abe. So naghalad din sila mga bulak no ang mga pumuluyo dito sa Japan no in honor sa iya no as a longest serving Prime Minister sa pungsod Japan. Sige, rest in peace na lang niya no sa kay na Japanese Prime Minister Shinzo Abe nga kapila ka beses nga nagbalik-balik diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. Sige, naitong kita din mga balita sa pungsod Pilipinas. Anyway, nagka-communicate kita until now no sa kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Para sa bahin sang siningkuan bala no nang pagsinapol ang nagpatawag isa din sa plasyo sa Malacanang do governor ini ka mayors no sa bilog nga pungsod Pilipinas nga nagsupport bala sa bahin sa kandidatura ni President Bongbong Marcos no sa mga mayors ti ini ang gipangunahan ni Mayor ang mayor no sa Cebu City no pero galing unfortunately no sang patigan sang antigen test no si President Bongbong Marcos no ini ang nagpositive. So ay sa nakaatubang face to face no sa mga mayors and governors nga to subong sa palasyo sa Malacanang. Kay kaina ginanunsar ini ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles no nga nagpositive si President Marcos no. So automatic suno diri sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere no until now ay pag sa magin appoint no nga DOH Secretary ang Marcos administration. Suno sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere may 7 days nga isolation si President Marcos. So meaning hindi ni sanay makagwa no isolate ni sada sa plasyo sa Malacanang sa iyang room ti isa lang sa day no sa iya sa nga room ay separate ang pamilya niya no doon nga nag-tested positive ang iasawa tested negative negative si First Lady Liza Marcos kag iya duha ka mga kabataan
No? So may 7 ka adlaw nga isolation na mo ni Japon. No? After ngati ang iya sini nga symptoms sa ma-resolve, no? Kag pwede na sa iya makagwa ka makabalik na sa trabaho. Especially, no, ang face-to-face activities niya. Based sa current health protocols, no, siling de Berhere, kung ang sa ka persona is symptomatic, no? Kamay mga sintomas bla, no? Ang antigen shall be accurate already, no? Balde Berhere. But nonetheless, the antigen test is already enough to state that he is positive for the disease and he has these mild symptoms. No? So sa mga close contacts naman, isa da, no? Si Cruz Angles, ang PCO Secretary o Press Secretary, no? Sa kay President Marcos, no? Ti kasano mo lang sabi nagkuhan sa mga nag-take out ni sa kanyang sang Monday, Thursday, ti siya dahil automatic ang close contact, no? I-test may ini sila. Surti yan, tingupod ni Regiliani, First Lady Lisa Araneta, no? Marcos, ni negative. Pero ang ginalibugan talang sa ulo ta, mau grabe man eh. Until now, doon ginapakasantos na pa ang COVID. Ako daway naman kuya siling nga may pagpatigid nga, balong nga, threats ang COVID, pa Japon, subong, no? Nakalampuwas na tani, way tagani, mano, sang unang nga, matupad balay mo COVID, ang utod mo COVID, ang isa sa member sa pamilya mo na COVID positive. Oh, 'di ba? No? So, isa pa sa libugan sa ulo tas ang time sa kampanya, no? Thousands, hundreds of thousands katawong ginatubang ni President Marcos, Bongbong Marcos. Di wa man sa nag-positive, no? So, dira pa lang diyan makakonclude na kuya ang COVID hadlok magaling sa mga large crowd. Kung sa mga crowd gathering, hadlok maglis COVID. Ang gusto niya gali sa mga taga-may-gamay lang nga mga gatherings. No? So, imagine, diri sa Bacolod, pila ka mga president sa bus na nagkakadto di. No? Kaya nagkapatigayon sa People's Rally. Nga nag-aalalawas ang tao sa mga venue nila. Pati man ang aton nga mga local politicians diri. No? Kaya nagkakandak man sa mga rally nga nag-inawas-awas man. Oh, di why man now? Why man COVID daw? Oh, ito mo na katingalahan sininaton, no? Nga si COVID, hindi magali mag-atraka kung ara sa damo tao, kaya basi ma-suffocate man kuno sila. Dahil positive pa presidente, tati, 7 kadlaw, until next week, hindi pa na siya makapakita sa publiko. Although, ito hindi siya maka-face-to-face, pero pwede mo na sa Japon, maka-zoom. Mga meeting sa Zoom. Subong nga ma-meeting dito sa Malacanang, sa mga mayors, ka-governors, via Zoom ang mensahe ni President Marcos. Pabasan nato niya kaya medyo pasakaw-sakaw pa si Mayor Salvador Bading Escalante, no, sa siyudad sang Cadiz with regard sa sining nasambit iya makabaran nga event dito sa Palasyo sang Malacanang. Impunto alas 9 na, nagtak na sa gabi sa aton sa pagpalagad ng alang na sempo naton, Biyernes nga presentasyon petsa 8 sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Standby na kamo sa Santos ng Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino. Nagpapasalamat sa popodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaa sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,